Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. We listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Bacolod. Number one! Paradyo Bombo. Daily Gospel Reflections.
Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Maayong aga, hinigugma ko nga mga utod kay Kristo. Happy New Year sa aton tagpalamati sa sining aton programa adlaw-adlaw. Magpadayon kita sa pagpamalandong sang pulong sang Dios sa sining ikalima nga adlaw sang bagong tuig. Ang mga tawo nga nagalakat sa kadudulman nakakita sing dako nga kapawa. Nagapuyo sila sa duta sang mga landong, pero karon ang kapawa nagasilak sa ila. Subong man nga adlaw aton ginadumdum ang isa ka santo nga si San Juan Newman. Isa ka pari nga natawo sa Bohemia sang tuig 1811. Bisan bata pa siya, iya na nabatyagan ang pagtawag nga mangin pari. Apang sang tuig nga siya pagaordinahan sang obispo, nagmasakit siya. Didto siya ginordinahan sa New York, kag naghimo sang iya ministeryo sa Kaumhan. Nagsaka sa mga bukid sa pagbisita sa mga masakiton kag nagsaulog sang santos nga misa. Tungod sang iya handom nga napasakop sa komunidad, nangin isa siya ka redemptorist sang tuig 1840. Sang 1852, ginpili siya nga obispo sang Philadelphia. Namatay siya sang 1860, kag nangin nahauna nga Amerikano nga obispo to be canonized. Mga muyo kita. O Diyos, kapawa nga nagaiwag sang dalan sa mga pungsod, ihatag sa mga tao sa bugos nga duta ang malig-on nga paghidait, kag pasanagi ang amon mga tagipusoon sang kapawa nga imo ginhatag sa amon mga katigulangan, sa pagkilala sang imo anak nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Marcos, Kapitulo 6, versikulo 45, tubtob 52. Pagkatapos nga nabusog ang 5,000 nga mga tao, sa gilayon, ginpasakay ni Jesus ang iya mga gintutunan sa sakayan, kag ginpauna sila sa Betsaida, sa tabok sang linaw, samtang ginpapauli niya ang mga tawo. Sa tapos siya makapaalam sa iya mga gintutunan, nagkadto siya sa isa ka bakulod sa pagpangamuyo, sang pagkagabi ang sakayan yadto sa tunga sang linaw, samtang si Jesus isahanon lang sa takas. Nalantawan niya ang iya mga gintutunan nga nabudlayan sa pagbugsay kay sumpong ang hangin. Gani, sang alas 4 ang takna sang kaagahon, nag-apa si Jesus sa ila nga nagalakat sa ibabaw sang tubig. Ligaran lang niya sila kung tani, pero nakita nila siya nga nagalakat sa ibabaw sang tubig. Kag naghuna-huna nga bagat siya. Gani nagsinggit sila, bagat, kay sang pagkakita nila tanan sa iya, hinadlukan sila. Sa gilayon, si Jesus nagsiling sa ila, magpakaisog kamo, ako ini, hindi kamo magkahadlok. Dayon nagsakay siya upod sa ila, kag ang hangin nagkanay. Natingala gid sila, kay wala nila mahangpi ang kahulugan sang pagmuad sang tinapay, tungod kay nadulman pa ang ilang panghuna-huna. Mga utod, aton ginaabi-abi liwat si Sister Mary Edely H. Calupes, VVMC, nga magapaambit sa aton sang iya pagpamalandong sa aton Ebanghelyo sa sining adlaw. Maayong aga, kag welcome sa aton programa, Sister Eds. Maayong aga, Sister Ninya, kag sa tanan naton nga tagpalamati sa radyo, kag sa tanan nga nag-follow sa aton via live streaming, malipayon nga bagong tuig sa tanan. Ang Ebanghelyo sa sining adlaw, nagasaysay sang isa ka panghitabo, kung sa diin kaupod ni Jesus ang iya mga apostoles. Suno sa Ebanghelyo, matapos nila mapapauli ang mga tawo, nagkadto si Jesus sa awaaw nga lugar, sa diin nagaisahanon siya kag nangamuyo.
Si Jesus matapos siya maghimo sang misyon sa taga-adlaw, nagahatag siya sang tinion para sa iya kaugalingon, paagi sa pagpalayo sa mga tawo, kag maghatag sang tion upod sa iya amay, paagi sa pagpangamuyo. Isa kapatimaan kung ano kaimportante ang pagpangamuyo. Ini ginapakita mismo sang aton Ginoong Hesukristo. Kung kita nagakinahanglan sang kasanag sang aton pagdesisyon sa pangabuhi, kita nagapangamuyo. Kung kita nagamasakit ka nagakinahanglan kita sang madali nga pag-ayo, kita nagapangamuyo. Kung gusto nato ng aton pagpanglakaton hilway sa katalagman, kita nagapangamuyo. Kag ang aton pamatsyag indi maayo, tugas ang indi pagintindihanay sang aton katapo sang pamilya o kun isig katawo, kita nagapangamuyo. Kung kita magapasalamat sa tanan nga kaayuhan nga ginhatag sang Ginoo, kita nagapangamuyo. Ini pila lamang ka mga kahigayunan sa diin aton ginapaagi sa pagpangamuyo ang aton ginapangayo sang bulig o kon paghatag sa aton sang kalipay tungod kinasabat ang aton ginapangayo. Nagahatag man bala kita sang oras para sa pagpangamuyo pareho sa aton Ginoo sa ebanghelyo? Ano nga klase sang pangamuyo ang yara sa aton? Nagapangamuyo lang bala kita kung kita may ginapangayo? Suno kay Santa Teresa de Avila, ang pagpangadi isa ka pakig-abyan sa Ginoo. Kung may abyan kita, aton ginahatagan sang oras sa pag-istorya kag pakigbahin sa adlaw-adlaw nga panghitabo, kay gusto naton manginkabahin siya sa aton kabuhi. Amo man ini sa aton relasyon sa Ginoo. Ang pagpangadi amo ang alagyan nga mangin madalom ang aton relasyon sa Ginoo. Sa sini nga kahimtangan, sa diin indi naton makontrol ang panghitabo, may pandemya kag mga kalamidad nga asod-asod nga nagaabot sa aton tunga. Sa diin kita magakapyot para indi kita madula sa aton maayo nga pagpanimuot. Ayhan, mahimo naton ang tanan suno sa aton kusog kag ikasarang. Ayhan, aton masulbar ang tanan paagi sa aton ihibalo kag ikaalam. Sa sini nga mga sitwasyon, gintagaan kita sang kahigayunan sa pagpili kung bala pilio naton ang aton kaugalingon kag personal nga interes, o kung ihatad naton ini sa tiilan ni Jesus sa krus. Isa sa ginakuhaan naton sang kusog, amo ang pagsimba. Dira naton maeksperiensya ang pinakamataas nga klase sa pagpangadi. Dira naton mabatyagan ang wala angay kag takos nga paghigugma sa aton Ginoo. Sa pagpartisipar sa santos nga misa, magahatag sa aton sang paglaom, nga sa pihak sa mga pagtilaw sang pangabuhi, yara ang Ginoo kaupod naton. Yara siya nga naghatag sang iya kabuhi para sa aton tanan. Amo ang pagpakita sa mga apostoles kay Jesus nga nagalakat sa tubig, nga nagbatsyagid sila sang tuman nga kahadlok. Sang si Jesus nagapalapit sa ila, iya iniging pabakod ang ila kaugalingon paagi sa pagpakilala niya sa iya kaugalingon. Madamo sang unos kag pagtilaw ang nagaabot sa aton kabuhi. Sa bagay nga tuman man ang aton kahadlok. Mga hitabo kung sa diin, wala na ta kahibalo kung ano ang aton posible nga pagahimuon. Sang na-eksperyensya nato ng ginatawag nga lockdown, tuman ang aton kahadlok kung ano ang sunod nga matabo. Wala kita makapangaman, hindi kita preparado. Sa sini, ang hampak sang mabaskog nga hangin sang pagtilaw, aton gid na batyagan. Pero aton nakita si Jesus sa tunga naton, paagi sa imahin sa mga ministro sang aton simbahan, nga handa sa paggiya sa aton, kag mga opisyales sang aton gobyerno, nga handa sa pagbulig sa aton. Niyan, ang aton kahadlok, nabuslan sang pagsalig. Nga kinahanglan nga makaeksperyensya kita sang unos sa pangabuhi. Nga kinahanglan naton mabatyagan ang kahadlok, subong sa mga apostoles sa aton santos nga ebanghelyo. Ini tungod ipakita sa aton ang gahom sang Ginoo. Hindi lamang kita nagakabuhi para sa aton lamang. Iya gintugutan ini nga mga sitwasyon para makit-an naton kung ano gid kadalom ang aton pagtuo kag pagsalig sa Ginoo. Ang mabudlay nga sitwasyon nagadala sa aton pabalik sa Ginoo. Ilabi na gid kung sama-sami nagakalipat ta sa iya. Sa aton ebanghelyo, nakita ni Jesus ang unos. Sa bagay nga nagpalapit siya sa sakayan sang iya mga apostoles. Subong man sa aton, nakahibalugid siya sang aton mga naagyan. Ara siya nagaupod sa aton. Sa tion nga hindi naton siya mabatyagan,
Nagapakita siya sa madamo nga paagi sa paghatag sang kasiguruhan nga ara siya sa pagbulig sa aton. Ini nagapadalom sang aton relasyon sa aton Ginoo. Isa ka palatandaan sang aton pagkatawo nga mahadlok kita. Pero labaw sa aton kahadlok ang aton pagtuo kag pagsalig sa Ginoo. Gani sa sini nga ebanghelyo, ginapadumdum kita kung ano kaimportante ang pagpangamuyo. Sa tion nga nagadayaw kita sa Ginoo, kung nagapangayo kita sa kapatawaran sang aton mga sala, kung kita nagapasalamat sa tanan nga aton mga labaton, kag kung may buot kita nga pangayoon sa Ginoo. Initanan paagi sa aton pagpaubos, kabaghatag sang aton kaugalingon paagi sa pagpangamuyo. Ginapanumduman kita nga hindi kita magdula sang paglaom, nga hindi magahari ang kahadlok sa aton tagsa-tagsa katagipusoon, kundi pagabuslan sang kaisog kag pagsalig, kayang Ginoo ara sa tunga naton. Wala nagapabaya kung kita magsalig sang bugos naton nga kabuhi. Kabay pa. Mga abyan, tub-tub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-54-10771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla. Kabay nga ang paghidait ni Kristo, nga amo ang dalan, kamatuuran, kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa, kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang
Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high-quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risgo. Pagod, nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado. And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 30 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 Saga. May
Mayong aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas, syudad sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports, First Edition. Subong sa ato niya mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. Miyerkules subong kita nga adlaw banwa pet sa 5 kita sa bulan sang Enero tuig 2022. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ann Sindol Sorilla. Update naman ninyo kami no tubtob lasay isang takna subong yang aga sa pagdulong sa isa pinakamarga panguna mga mainit na balita local, national kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sa entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdurong sa mga balita sa inyo subong aga ang atong mga bombo patrol reporters sa field. Subong man atong mga bombo volunteers kag bombo correspondents. Sa nobala pila ka maragap pangunang mga balita nga ato niya nga tutukan sa subong iya nga aga mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan pila iya ka mga ragap pangunang mga balita no ato niya nga paghahatagan sa pagtamod subong sa sining Miyerkules naman iya nga edisyon sang aton iya nga palatuntunan. Sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, una kita iya mga kabiran sa pila iya ka mga regab panguna nga mga balita local. Apisar nga ti may kaso sa aton sa Western Visayas ang Omicron variant no. Wala man sang pagbag-o so far subong sa inbound travels naton seaport kag airport diriya sa aton sa may syudad sang Bacolod. Kag subong man sa dugang pa nga mga balita local nga ato niya nga tutukan kag ato niya nga diskusyonan sa subong iya nga aga no ang pamilya ibaloon tani ang pinaka-latest update sa ginpalukpan bala sang pulis no pamilya ti hindi na magpasaka sang kaso. Pero aton iya nga hibaloon kag subong man ari man niya ho sa didto sa may syudad sang Kabankalan ang ining amay nga ginpatay allegedly sa iya mismo kaugalingon nga bata no didto iya mga kabinan sa may Kabankalan ti ang tulaan niya ho ahay nagkalasapuan no sus ibalo nato niya ang pinaka-latest nga update. Kag sa balita pungsud nun si President Rodrigo Duterte, ginapabantayan ang quarantine, ang mga quarantine hotels. Subong man, no, ibalo naton pinaka-latest update, COVID-19 cases. Nagka 5,000 naman ni subong ho, Metro Manila, doon mo gining pinakasentro. Kag sa dugang pangabalita, ang DOTR nagapakig-angot man sa MMDA para ipatuman ang directive nga hindi pagwaon no, ang mga hindi bakunado. Mugid ni subong no, ti dapat striktuhan na igid no, ang mga unvaccinated pasigyapon ti ano pang ginahulat naton magpabakuna na kag subong man sa aton padugang nga mga balita no aton man iya nga tutukan hibaloon naton ang pinaka-latest update no kun diri sa aton sa Pilipinas nagapanalasa ang Omicron variant pero didto iya makabinan sa may Amerika no perti didto yang kaso no damo pa nagkalanabo no mga latest update subong sa Amerika kasi hindi naman maintindihan ang aton iyang tiyempo no aton iyang panahon tutukan tana kay mangin kaupod naton ang aton iyang Bombo international correspondent direkta iya mga kabinan sa Amerika si Ma'am Maricel Gamacorta. So sa liwata initanan ang aton iyang diskusyonan sa subong iyang aga samtang nagapangalagan kita dirigid lamang sa Miyerkules naman nga edisyon sa aton iyang palatuntunan sa Bombo Reports First Edition. Sa subong iyang aga no chikeron taman no ang aton iyang sitwasyon diri sa aton nga palibot sa syudad sang Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental ibaloon taman no ang report sang patrol ni Bombo Gracelyn Lobaton kay mayara iya sang sa bahin iya sang Negros Occidental Police Provincial Office ang ginatutukan ni sa karon kay man especially sang 2021 anong mga lugar diri sa aton nga may pinakabadamo gidya nga nakumpiskal sa illegal nga droga
kag ang mga plano pagid subong iya nga 2022 hibaloon naton sa pagpakigbahin man sang Negros Occidental Police Provincial Office o NOC PPO. So sa liwat ha, initanan ang ato nga diskusyonan samtang kita nagapangalagan sa subong iyang aga. Diri lamang sa Miyerkules nga edisyon sa ato nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Kung sa rin, nagdangat kita sa oras subong 35 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Sige, ato niya nga hibaloon, ato niya nga kamustahon, ang ato niya nga sitwasyon, diri sa ato niya nga palibot sa syudad sa Bacolod. Sining okay ba na ato niya nga tiyempo, no? Why problema, pero hibaloon ta kay basidugay-dugay magkatulo-tulo naman ang kalibutan. Checkero naton subong ato niya nga palibot sa syudad sa Bacolod, subong niya nga aga. Pet sa ano na kita, no? Kadasig lang sa ato niya mga inadlaw, pet sa 5 naman gani kita sa bulan sang Enero. It's January 5. 5 kaadlaw humalin sang nagbukas na kita sa tuig 2022. It's a brand new year para sa aton tanan. No? Sa piyak nga linya, si Bombo Grace Lobaton. Bombo Grace, maayong aga. Bomboan, maayong aga kag sa atong mga kabombo. Live kita sa Bomboan sa provincial capital no sang Negros Occidental kag kanami Bomboan ka-relaxing sang tiyempo sang huyop sang hangin no subong kaagahon no kag ara kita subong sa adlaw sang Miyerkules January 5, 2022 kadasig Bomboan no sa San-o lang nag New Year no or January 1, 2022 Bomboan. So Bomboan ato sa nga kalangitan mayugid kay kaklaro no kitanon ang mga bituon no kag ang iban gani ga form pa constellation Bomboan. So mayugid no para sa atong mga kauturan nga may mga plano sa sining adlaw especially mag-travel no hindi hassle tungod kay manami ang tiyempo labi na gid kung naga-travel sa Bomboan. Bomboan ang aton nga sitwasyon diri sa provincial capital. Bombo Grace, hindi magalumon ang kalangitan subong may mga bituon? Yes, Bomboan, positive hindi gid magalumon kag may mga bituon kita nga makita. So Bomboan, ang sitwasyon diri sa tubangan ko wala mayo sang tawo diri lang guro sa tuo nga bahin nakon may ara sa mga utod ta nga nagaobra sa BPO company no diri lapit sa provincial capital ang naghahanap pa pauli o kun istorya Bomboan no ang aton sini nga dalanon naman Bomboan ang hindi man masako kay tuman pa ka aga sang aton nga oras no kag karon siguro madamo-damo na ang magabiyahe especially weekdays pa no kag kabay pa nga mangin matawhay ang pag-travel sa atong mga kauturan diri sa syudad sa Bacolod Bomboan. Bomboan nakato kita sa aton nga balita no sa NOCPO o kun Negros Occidental Police Provincial Office ingko atas ang pahayaga na bahin sa illegal nga droga nga na-report sa bilog nga tuig sang 2021. So kung madumduman ta mera Bomboan sang masobra sa 37 or 37 milyones nga na-confiscate sa shabu pala na Bomboan no sa bilog nga 37 million. Yes, 37 million sobra. No? So Bomboan ang napanguna diri ang sa syudad sang Bago, no? Ang Bago City Police Station ang naka-record sang 16,054,684.40 pesos Bomboan. Again, 16,054,684.40 pesos Bomboan. So may kabugaton ina nga 2,360.98 grams no shabu nga nakonfiskar sa bilog nga tuig 2021 sa syudad na sang Bago. So Bomboan, ang sa marijuana naman niya wala sila sang na-record no sa Bago City na. Kag may ara sang 105 cases filed na bahin sa pag-engage no sa illegal nga droga. So Bomboan, ang number 2 diri ang syudad sang San Carlos no. May yara sang 1,084.97 grams. Again,
1,084.97 grams. Kag ang balor sini ara sa 7,377,789.20. Again, 7,377,789.20. While ang sa marijuana naman yung record sa siyudad sa San Carlos may ara sang 3,900 or 920.341 grams. Mamuan ang kabugaton sang marijuana. 3,920.341 grams. Kag may ara sang value nga 470,440.92. Again, 470,440.92 pesos. Kag ang kaso nga na-file sa pagbayolara sang RA 9165 o sa illegal nga droga, 255 cases bamboan sa siyudad sang San Carlos. Grabe. So number 1, giling Bago City, no? Yes, bamboan, no? So muli dapat nga tutukan man sang aside sa aton nga mga kapulisan ha, sa local government unit ya sang siyudad sang Bago mismo, kahit syempre i-evaluate nilang ilang kaugalingon, Bombo Grace, nga ang nanguna sila sa 2021 sa may pinakamadamo no nga nakumpiskar nga illegal nga droga. Ti may mga hari-hari das bago nga na ano nga kumbaga mga drogista, mga drug lord nga nagkaladakpan, Bombo Grace. Pambuan, wala pa kita sang record no sang nagkaladakpan kung inibala sila nagahari-hari gidra. Pero ang mga previous nga drug by bus operations pambuan sang aton nga Bago City Police Station ang nakadakop man sa pila ka mga high value individual. So ato nakuhaan man sa pahayag ang hepe no sang Bago City Police Station nga si Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong no na regarding sa sini nga na record nga as number 1 sila sa pag confiscate o kung pag-perform nila bala sa drug by bus operation nga damo sila sang na kompresor o kundako nga balor sang illegal nga droga kag para man sa community Bambuan ma-aware no kag ang mga tikang pagid nila para nga mahagan-hagan akag madula ang pag-engage sa illegal nga droga sa mga pumuluyo dira Bambuan sa anom no ka mga drug groups no before ang aton nga NOCPO ang naga-monitor gini mo sa ila so Bambuan 4 na ang na-neutralize, no? Bali, 2 na lang ang nabilin nga gina-monitor pagid, no? Subong. Kag ginapa-intensify, bambuan, ang aton sining mga kapulisan when it comes sa monitoring kag mga operations nila. Giname nila, Bombo Grace, kung sanday sinoning mga non-neutralized na mga well-known nga mga drogista? Yes, Bambuan, may arito sa ngalan nga ginhatag sa Negros Occidental Police Provincial Office pinaagi sa ila nga deputy spokesperson no. Ang pangalan Bambuan sang duha ka mga wala pa na neutralize no. Nabahin sa pag-trade ni sang illegal drugs amo ang Bugalon Drug Group kag Virtusio Drug Group Bambuan. Diin ni sila kuno Bombo Grace, diin ni sila nga bahin sang Negros. So Bambuan, wala pa kita information kung sa diin nga bahin, but ang supply Bambuan nga gikan bala or dako bala ang ginakuan nga supply sa illegal nga droga didto nayon sa bahin sang norte nga parte sang probinsya bala Bambuan sa San Carlos City. Kaya mo nang ginambal ang San Carlos City, ti syempre tabok niya sinaya, ano ni kani pagtawag Bombo Grace, oriental na. Yes, so dira ang ginambal nga ang entry bala. Posible dito halin no sa pihak nga sa tabok tapos sulod diri sa aton sa Negros. Yes, Bambuan, no, grabe nga penetration. Bisan gani nga amo na ning ginahimo sa atong mga kapulisan ang pagsulod sang illegal nga droga, especially dito sa siyudad sa San Carlos, makalusot pa Bambuan, no, makahingagaw pa kumbaga. So, ang iban diri Bambuan ang nagikan naman niya sa Metro Manila, no?
mga supply nga nagakadto diri sa aton. So amo pa ni mamuan ang dapat nga tutukan sang aton mga kapulisan no kay ang pagsulod dalawang buwan kung makasulod na ang illegal nga droga diri sa aton kadasig man sang pag lapta o kung pag-spread no. So kabay pa nga ang point of entry bala bantayan gid. Amo gani man. Ano ni gani, ang apat ni Bombo Grace, kang ining mga drug group, bala nga mga neutralize, and dahil sinon siya? Mabuan ng duha lang no ka mga grupo ang napangalanan. So wala pa kita pangalan sa apat. So pangayuan ta na mabuan sa mga names no sa aton nga no po. Pero maghambal kita nga na neutralize, ini sila na udtat na gid sila yasang operasyon. Yes, mabuan. So man naman ta mabuan may ara pag nga tawag nga Divinesha group no. Oo. Kag may napatay na ta. Kabahin na no, di ba? Oo, yes. Atong napatay to siya no? Yes, si Michael Divinegas siya mabuan. Oo, that was 2021 to. Last year to Bombo Grace. Yes, mabuan. Last year, ano pa, bag-up ako sa stasyon, no? Sa Mamoradyo, Bacolod. Tapos, ano ni gani pagtawag, di ba silay to siya, no? Dris Northern Negros? Yes, no. As far as I remember, mabuan do Silay City. Correct. Okay. Mamuan, naton nga pamatian no, ang pahayag sang Deputy Spokesperson sang Negros Occidental Police Provincial Office nga si Police Lieutenant Abigail Donasco. Ng mga drug groups na monitor natin, still sila pa din ang monitor hanggang ngayon. Based sa mga reports po natin, no, they are lying in the northern part of Negros kasi ito naman yung mga and some din is nanggagaling din sa Metro Manila no or sa Manila. But yun pa naman ang nailalagay sa reports natin. And yun po ma'am, despite the extra effort of our PRRD and ang efforts din naman ng PNP to lessen no, somehow naman nababawasan naman. And as I always say sa mga interviews, PNP is not a perfect organization. So meron talagang mga lapses. And what's important po ma'am is we're really trying our best na mabawasan and maubos. So hanggang ngayon po, we're still in a work in progress, kumbaga. Okay. Pero Bombo Grace, we are not saying ang Bago City, kung damo na nagkaladakpan, it could be nga mapisan ng gidang ga-perform, no? Ang mga otoridad naton dira kag hindi may kita gahambal nga kun waya sa may nagladakpan sa ibang lugar. It could be nga basi why man da may naga-perform mo, Bombo Grace? Yes, Bomboan, may ara ang mga may ara operations. bakas gidya mag-operate. Yes, Bomboan, may ara gituon mga bakas no nga ang aton balang mga units ang diri sa Bago City, Bomboan. Kumadumduman ta si Lieutenant Colonel Batos-Batusan na din mo ang ligad, ang hepe. So, kanami matuya sang iya Bomboan nga performance, no? Welcome sa mga operations, especially sa illegal drugs. So, ang muslan o kung nagbulo sa iya si Lieutenant Colonel Joe Malong, Bomboan, grabe man ang iya paghimakas. Kuha siya alin siya sa region, de Blas, spokesperson? Yes, Mabuan, spokesperson sa PRO6 Anay, no, si Police Lieutenant Colonel Malong. So, Mabuan, ang Bago City, no, ang nagamat-amat na gid when it comes sa mga programa na bahin sa pag-away bala sa illegal nga droga, no, kag ang ila sini nga mga operations, no, wala labot sa illegal nga droga ang madinalag-on gid siya. Okay. So amo na no. Ato nga pagpanghangkat for 2022 kaya balta na gani alin pa man kahapon no. Last term na ni few months, pila na lang, 6 months na lang si President Rodrigo Duterte, no? Matapos na ang iya anom katuig, pero sus ang problema sa legal nga droga do hindi gid gyapon maagwanta, no? Why unta? Pero in fairness man, sa aton nga makatapos ang kapulisan natin, why untat man ni sila pang likhot sa mga drogista. Importante ang mas maayo pag yung mga dalagko gid bala, inablang mapiang mo gito yung babaw kay kung diri ka lang ni dalom amo na perminaton ginambal no kung diri ka lang ni dalom ati mo magyapon balik-balik man sa gyapon
Yes, pambuan, mahinahinay ang pagtumod sa mga madagko, no, nga mga personalidad sa likod sang illegal nga droga. So pambuan aton bantayan, no, sa mga nabilin nga binulan sa aton nga presidente, no, kung magmangin madilalag-on pagid ang iya nga pag perform bala, no, kag pagtap na sang illegal nga droga pud man ang kapulisan kag aton man ibal-on ang mga kapalaran ta sa masunod naman nga administrasyon. Aha, okay, sige. Anyway, salamat gid, Bombo Grace. Yes, Pambuan, ini si Bombo Grace din Labaton, nag-report live sa provincial capital para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Grace Lindo Baton sa unang hugnat sa Balitang Gindulong sa aton subong yang aga, no, sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, mga 37 milyones, no, balor sa illegal nga droga nga nakumpiskar for the entire year na, no, ang ginasigilanunan naton. So kabalo man kita tanan nga syempre ang sirkulasyon, ang operation, ang illegal nga droga ara man gyapon nga exist sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. San Carlos City amo nang ginambal nga dira ginambal nagasulod, no, tapos ang panay to nagambal man niya halindriya sa aton kay halin naman ni sa Negros Occidental. Siyempre ang cycle ang gihos di ba ni maguntat kun ini mo matumod ang sa babaw ang nagasupply gid nagasulod gid sa illegal nga droga, no. So ining mga lugar nga pang mention just like Bago City nagtap siya sa pinakamadamo nga accomplishment. It could be nga hindi man kita makahambal nga dira gid damo gid kita madrugista or posible dira tipisan lang nga mag-operate ang ato ng mga otoridad mo, no? So that is why nga gina-challenge naman yung tagsa ka mga police stations, ang tagsa ka mga banwang, tagsa ka mga lugar nga to do better. Pagit kay kabalo kita mas may ma-accomplish pagit kita kung mas mangin matutom pagid kita, no? Sa aton iyang pag-away sa illegal nga droga. Ginasigilan na naton ang assessment for 2021 kay tiyan mo na pagka New Year ya pagka bag-ong tuig ano pagid ang mas maayo man, no? Ano pagid ang mas maayo naton nga tikang mas maayo naton nga himuon. Et imagine si President Rodrigo Duterte sa pagsulod niya sinido halos nagkaag buntan sa pagpungko niya bilang presidente sang pungsod Pilipinas. Ti halos magkaag man ang tanan kay ang number 1 nga kampanya bal niya in 3 to 6 months papason ko, no, ang illegal nga droga sa pungsod Pilipinas. Ugaling labutan 3 months, dalabutan 6 months, gambalang presidente ay hindi na gali Davao City. Kaya in fairness, sa Davao City, portek disiplinado itong mga tao, no? In fairness man sa iya. No? Pero hambal sa presidente niya, ay, hindi ni gali Davao City, nga pagkumpas ko mo na, sulbar gira yun. Dito nawawala ho, until now. Pero, bakit antaman, no? In fairness, ang performance man. Amo lang na galing, kung magtiningi-tingi, lang kita dress dalom ya, ati, amo lang na iya permi, madakpan, dugay-dugay, balik naman. Kung tanawon mo, sang una, no? Sang nagtukhang, sang pagkadamo-damo, mga sa tong tok-tokang nyo, mga drugista na, mga drug surrendery, no? Damos lang naggilinuwa, subong, mag-operate, ama subo dira, ati, ato sang una nga mga drug surrendery, ito, balik man gyapon. So balik-balik lang. At imambal kita nga why balasang sustainable kay in fairness man hindi man niya maaarapalan sang gobyerno kung sila lang. Imagine black damo na sa mga tiil nga nagkulauntay at ginambala mo ni allegedly mga drugista, no? Hindi man niya maarapalan sang gobyerno kung siya lang kinanglan ginayagyapon ang kooperasyon. Kung balik-balik ka man gyapon nga nagagamit sa illegal nga droga. That is why ining mga drogista, hindi tayo sila pagkabigon ng mga Robin Hood. No? Inablang matsyag mo, hero siya, kay gabulig siya. Gabulig siya sa inyo community, kay kaaluan sa iya, pero sa tuod lang. No? Balik doon mo bata mo, kay tibasi, no? In fairness, inablang maulikid kita sa mga kabataan, takay basi sila nga lugar, huwag kakabalo, sunod siya na mangin biktima. That is why hindi mo ni siya pwede nga katrataron nga Robin Hood. Sa subong, ginatutukan sa Department of Interior and Local Government, akong DILG, ang ulihi nga anong kabulan ni President Duterte sa pwesto, no? Meaning may 6 months na lang aton nga presidente,
Ti ang iya niya sa Japon niya ti, no? Kampanya sa anti-criminality, terrorism, COVID-19 response kag disaster preparedness. So, sa speech nga ginpahayag ni Secretary Eduardo Año, sa masunod nga anom kabulan, igapakita sang departamento kung paalo nila naplastar ang ilang cornerstone sa peace and order, safe public safety, kag good governance, ka resulta nagikan sa inisyatibo kaangay sang away kontra illegal drugs, criminality, insurgency, kag terrorism. Sa inyo nga pagtanaw sa mga kauturan ta, no? Review ta jutay. Do you think nangin madinalagon si President Rodrigo Duterte sa iyang kampanya sa illegal nga droga? Damo gid man ang nagkalapapas, no? Pero kabalo kita, damo nagkalauntay santiil, pero ato ya may hustisya ato tanan. I mean, syempre, no, di ba? Di mo niya pwede patso nang yung tao ya, i-riding yung tandem mo na lang siya kung drogista siya. Di mo niya pwede. Syempre, pagi tayo sa ato niya nga ginatawag sa justice system, sa ato niya nga kasuguan, di ba? So, amo na, do you think, no? Abe, comment, sa ato niya comment section, nangin madinalagon ang gobyerno ta sa karon sa kampanya sa illegal nga droga o mo lang nagyapon. No? Napahagan-hagan sa imo nga lugar, abi kung sa din kaga-star kay ti. Sa karon damo magyapon mga bypass operation may kakabalo sa ugsaran mo gliya may naga transactionanay na sa illegal nga droga. Ti syempre kun ara ka manotice mo gid na, no? Or mo lang gyapon, duway man gyapon hadlok mga tawo. Hala, balik-balik man gyapon, gamit man gyapon sa illegal nga droga. No? Sige, mapos kita iya mga kabanan for a while pagbalik ta. Hibaloon pa gid naton ang dugang pa nga balita. No? Bomboan, it's the system gid. The president wants, but who's around him tell. Okay, tsak man sir tide, no? Amo nang ginambalbala naton. Anon bala na tuod ya sa in fairness man. Kung why man sang kooperasyon, pwede man niya, hala, dakpon mo na siya nga dakpon. Pero kung pagwa sa prisuhan, balik gyapon sa illegal nga droga, no? Ati, why tamay mahimo? Kabahin na niya sang problema sa aton iya nga sosyudad, nga aton iya nga ginapangatubang. No? Sige, mapos kita iya mga kabinan for a while. Pagbalik sa aton nga pagpangalagad, dugang pa nga mga balita ang aton iya nga tutukan, ang aton iya nga diskusyonan sa Amerika, damo problema ato subong, no? Mayara to yang gulpin lang nagguluwa, nagululan nga mga isda sa Texas. Sa pinaka-latest subong ho, ang Virginia to naka-experiensya man sang winter storm, deporting nga traffic, and ang pagpanalasa sa Omicron variant, no? Kabalo man kita ang Amerika, ya powerful ni nga pungsod. Pero number one man nga may problema iya mga kabanan pag-abot iya sa COVID-19. Paanong pag-deal sa government? Diskusyonan naton ha, sa aton iya nga pagpangumpanumbalik kay maging kaupod naton iya mga kabanan ng aton iya nga bombo correspondent, direkta iya sa Amerika, si Ma'am Maricel Gamacorta. Dahil kita, stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sing insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral
disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon. Paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kung gabi, likawan ang mamasanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high-quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risgo. Pagud, nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iba pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Paradyo Bombo! Okay, sige. Balik na sa ato niya nga pala tuntunan. Dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition para ninyong kaupod Bombo Ansi Dolsorilla. Di ba naman ko sa inyo kaina, no? Kung
do you think sa inyo assessment sa kay President Rodrigo Duterte, no? Kung kamusta, nagkalapapas ni balang mga nabuin-buin na, nagkalapapas, kamusta ang kampanya sa illegal nga droga? Anong panilag nyo sa aton yung mga kauturan? Hambal ni Sir Joseph Malya. Mas nabuhinan, ma'am, ang mga abuso sa isig katawo. So kasubong sang dalanon kay wala pa si President Duterte, Libertad Public Market, tama ka damo adikon, subong wala man na naubos ang adikon, pero 70% ang mga napapad magdala sang o kalinong kagkataw haitas, hindi na damo ang okay. All right, sige, no? So para sa iya nabuhin-buhinan man, no? Ang baltublan ni Sir Tay naman niya sa sistema na bomboan na kainhon lang na sa presidente, no? Anyway, sige. Balik sa aton nga palatuntunan kadto tablanay sa Amerika kung ka-challenging subong sa aton diri sa Pilipinas kay sus ang Omicron variant, no? Especially ang naghalin man to bala sa Amerika atong naka-quarantine siya nagtakas, nagpalagyo siya sa quarantine facility, kay nagparty-party siya, at nagdala siya gilis ang Omicron variant, damo siya sa mga ginapanglatnan. Subong ang kaso naton sa Metro Manila. Pasalamat kita diri sa aton sa Western Visayas, Nubo. Ang kaso naton niya sa Metro Manila, balik na malinibo, subong pinakaletas 5,000 titungod ni sa ginahambal ang Omicron variant na naman. Pero speaking sang Amerika, diskusyonan naton kay ang Omicron to nagadamo naman diwat ila kaso kaya bigyan nato ng 2022 medyo tulotawhay na kita, no? Pero sa bugos nga kalibutan doon nagabalik-balik lang sa gyapon, subutan mo lang dumaya mangyayara lang na sa sistema nato nining kaso ni sang COVID nga ini, no? Sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. So luwas sina, no? So kahapon pilang kaso ta sa Bacolod, 8, no? 5 sa Negros Occidental, 48 sa Western Visayas, sunubo pa man gid, no? Ang ano lang sa aton, ang problema sa may Metro Manila kay subong ang pinaka-latest mga 5,000 na naman liwat, no? Libo-libo na naman liwat kay didto gid ang Omicron. Bawti kabay pa hindi lang magtambok naman diriya sa aton kay kabudlay. Although wala kita sang border control yung ginatawag. Diskusyonan ta anong ginahimo to sa Amerika kay a few days ago, dito sa Texas, nag-ulan isda, no? Subong naman niya ang Virginia, mayara naman kaka-eksperyensya naman sila sang ginatawag nga winter storm, no? And aside from that, ang Omicron variant, doon mo gining nagarampa dito. So, sa pihak nga linya, we will be having, again, ang aton nga Bombo International Correspondent, direkta iya sa Amerika, Ma'am Maricel Gama Corta. Ma'am, maayong aga, maayong hapon, no? Dira sa imo sa Amerika. Upod mo si Bomboan, again, no? Diri sa Bombo Radio Bacolod. Hello, good morning, Bomboan. Good morning sa tanan ng mga nagataga pamati. Yes, ma'am. Doka subong, no? Mas challenging ang pagbukas ng tuig 2022 dira sa inyo, ma'am. Kay pagbukas pa lang do kadamo na sang nagakalanabo sa Amerika. Unahon naton discuss ining Omicron variant. Do amugid ning damo naman kaso dira subong, ma'am? Yes, Bomboan. So nagrampa gid ang Omicron variant from Christmas to New Year. Grabe gid ang pag-surge. It's every day it's like a record breaking ang number of new cases, and actually from because may holiday backlogs ang testing, and totality sa bilog nga US, excluding ang 6 ka states nga wala nakahatag sa data as of for New Year's Day is 1.08 million new cases. Grabe. So that's very, very high. And there is a New Jersey man, 30,000 plus. It's very high, and makita gid namon ang surge mismo diri sa amon nga hospital. So, during our last interview, Christmas time, mga 50s ato. And as of yesterday, 165 out of 290 of our patients are COVID. It's really nag-skyrocket gid. Tulpi lang gid. Grabe, no? So meaning, sa mga estado sang Amerika, sobra 1 milyon ang kaso sa pagbukas lang na isang tuig, ma'am? For New Year's Day, because I think New Year's Day.
for New Year's Day nga data, I think because ang ano bala, damo sang mga laboratories nga nag-backlog tungod sang holiday and tungod sang travel kag gathering. So damo sa mga nagpa-test. And to be honest, Bambuan, that number is probably very, very low in comparison what's the reality because kadamo sang naga-test nga at home testing lang. Those are not included sa counting pa. Grabe, no? So, kumbaga, do ka post-holiday na nga surge, no? Post-holiday na nga resulta sang pagdamo sang kaso, ma'am? Everyone thinks so, Bambuan. And actually, this is probably not the peak yet. And that's the scary part. Kaya usually, you know, around this time, good man, even with 2020, November, December, because of Thanksgiving and then back-to-back nga Christmas and New Year holiday. So, expected gid nga nagataas ang cases because of travel and gatherings nga hindi gid malikawan. But this is very, very steep gid ang graph sang pag-increase sang COVID patients. And ang mga staff diri sa hospital, but gid ang pressure kag no? Supposedly, last time to ma'am, before ning New Year, before ning Christmas, do medyo nagawa, do okay na. Yes, though we thought that, we expected it nga mag-increase gid man, but not this much. And then, subong kadamo man sang staff, short staff gid ang hospital everywhere. And then sa una, ang amon nga COVID patients are confined in one floor. Maximum of 28 patients ang COVID unit. Subong, 4 ka floor puno na. 4 ka floor. Patients. Puro COVID na, ma'am. Yes, Bambuan. And the most concerning part is... Ang inyong hospital, ma'am, is amo ng John F. Kennedy? JFK, John F. Kennedy University Medical Center. We are we are part of a bigger network called Hackensack Meridian Health. So, Hackensack Meridian Health is composed of 13 hospitals. We are one of the hospitals. So, ginatali nila ang COVID patients daily for each network. So, of the 13, we are second as of yesterday na 165. Pero kung sa percentage, Bambuan, because ang amon capacity is mga 300 bed capacity lang kami. So, if you look at the numbers, but kung i-compare sa percentage, ang amon nga parang mother hospital is called Hackensack University Medical Center. They're over 500 beds. So, ang ilang nga numbers higher than us, but because nga mas dako sila, so percentage-wise, unfortunately, our hospital gid ang number 1 sa percentage-wise of COVID patients. Grabe, ma'am, no? So, sang una, before ni ang Christmas, ang holiday, sang una, mga duha lang ka-floor ang COVID patient. Isa lang gani. ka floor, Bambuan. Grabe. Confined lang na sa 5th floor. And then ang CCU, you know, kung ang sino mga kinanglan critical care unit, so nagina-transfer. But now, 4 ka floor ang puno sang COVID, and the most concerning part is 21 out of our 35 critical care patients are COVID. So that's very, very concerning, gid. So, tanan ni ma'am, because sang Omicron eh. That's what the belief is, Bambuan. It's the Omicron is way more contagious pa siya sang sa Delta and even from the original. Like they're saying as a visual graphic, for example, sa una ang original nga COVID patient, for example, ang one original patient for example maka-infect sang duha. Ang duha nga ina maka-infect sang duha pag so naga power of 2 kun sa math. Ang Delta is 1 patient can infect 5. And then ang each of the 5 can infect more 5. With the Omicron, ilang estimate 1 patient original alone can infect up to 10 or more. And then imagine, mas dasig siya. So, and then one of those 10 can infect even up to 10 or more man. Masupog pag rin Omicron. Yes, masupog siya, Bambuan. Ang ginastorya man nga part of the conversations because of the mutations ng sininga virus, so more efficient siya mag-replicate. So amo pa nga mas dasig maglaton. Ang gina-hope lang diri nga is not us
virulent or Oo. hindi bala mas deadly compare sang sa Delta. Sa Delta. So that's the hope. Otherwise, it's gonna be very, so many more deaths. So kabay pang hindi amo na. But ang problema sini because the sheer volume sang mga nagaka-apektuhan, even vaccinated, mostly even more so pag ang severity kon unvaccinated, but the sheer volume of the patients nga nagaka-apektuhan, and even the staff, and even reports of mga EMTs, emergency response teams, magtawag ka 911, gina-short na sila because their staff themselves are short, because also affected sa COVID. So it's not a good situation right now. Kay ma'am, no, kay ara ka dala sa hospital, di ba habal mo apat ka floor. Pero ni mga pasyente nga ni kung if ever kung Omicron man gid na siya, kalabanan ni si Ayla, ano ma'am, do okay man makasurvive man or may mga critical gid ya? So ang sa apat sa floor Bomboan, so they're by the way, ang gina-admit lang gid ni is severe. Kung for example, severe lang gina-admit sa hospital, kung mga mild or moderate, gina-manage ka lang, gina-try lang nga discharge from the ER pa lang. Hindi ka na gina-admit sa floor. So kung kinahanglan mo for example, oxygen, ginapadalaan ka lang oxygen, portable oxygen sa imong balay, if you need antibiotics, oral medications kung may pneumonia ka, but as long as moderate kag hindi severe gina-discharge. So ang gina-admit lang nga ini is ang severe nga kinahanglan gid care sa hospital. And so ang 4 floors so far, actually may extra pa, like in our floor is a stroke unit, may 5 pa kami nga nga positive man nga because they're COVID, and at the same time they're stroke patients, so ada sila sa floor sa stroke. But ang 4 ka floor nga designated nga do what we call medical surgical, so puno na, and then those are not critical. Ang critical so far now is 21, and that's out of the 35 nga critical CCU patients, CCU ICU patients. That's a very, very high percentage. Bomboan sang mga Christmas, siguro mga 5 to 6 ang naka-intubate and or needing critical care level nga severity. So now it's really more than 4 times. Grabe, no? So ang 4, by the way, ka floors nga na, pila na more or less ka patient, ma'am? Mga 28 to 30 Bomboan. Grabe, no? Plus may mga iban nga floors na may mga overflow pa gid. Like in our floor, may 5 kami. Nag-times 4 gid ka mo ya? Sobra pa? Yes, Bomban. Hopefully, we don't know yet where or when, when is the peak, but we just continue to pray because it's we've been through this. This is like now the 4th, 5th wave, and the morale, ang resiliency sa mga nurses is really stretched. It's almost at the breaking point naman. Oo, no? Kamo nga mga nurses dira, no? To imagine bala, pila na ni ma'am, duha nakitak tuig nga nagapakig-away sa COVID? Yes, Bomboan since 2020. So the peak gidiri mga March, April, May ang the peak. So it's so long, and ang hope lang ang projection man, so hopefully with the trend of sang pag-mutate sang sining virus nga, hopefully it will come to a point nga mag less and less siya nga deadly, and even though nga mas makalalaton, and maybe at some point ang like the projections even from the beginning na at some point kung lumahimo na bala nga flu nga we could just get a yearly vaccine na mas maging manageable na siya. As of now, ang muna kanina balta, ma'am, magluwas pa niya do kadamo challenge sa inyo sa Amerika, kay last time lagligad to sa Texas, nagulan man to ya isda, no? Tapos 'di ba, subong niya sa may Virginia naman, winter storm naman, Ma'am Maricel? Yes, Bomboan. Actually, isang kahapon, mandiri part of Jersey, sa amon nga part, central Jersey kami, so wala kami na nalabutan sang snow, but in the southern part of the Jersey man, even Washington DC, Virginia, dira nga area, so they got clobbered man sang snowstorm. The governor
declared the state of emergency sa South Jersey part because they got 12 to 16 inches of snow. And ang highway, part of the highway na nag-connect sa I-95 of all the states na gridlock. So, damo, unfortunately, sa mga motorists nga na stuck and dito na lang sila sa ilang mga salakyan sa highway, hindi na makalakat. It's like blizzard conditions. You cannot see, it's like white out ang kadamulon sang snow. Grabe, ma'am, no? Ano na siya? Pareho ni subong kay January, gakatabo man gid na, ma'am? Or do ka worst subong ang sitwasyon? Gakatabo, gina siya bumbuan. Actually, pero kung ikumparar balagani, this winter season, wala pa kami diri ka snow. Usually at this time, thanks to good Thanksgiving, naga-snow na siya and Christmas. So this, before yesterday nga, grabe ang tugnaw, we were just like 18 to 12 Fahrenheit. The day before, January 2, we were like in the 40s, 50s. So that's like a big drop. 20 to 30 degrees Fahrenheit ang drop. So if 32 Fahrenheit is 0 Celsius sa ice, so kahapon ang subong 12 to 18 lang. So it's really below zero ang temperature. Grabe, Naggulpigid katugnaw. Oo. So, and then, ang pag-ulan na, ma'am, by the way, insert ko na yung pag-ulan sa isda sa Texas, nagkakatabo man gid na siya, ma'am? It's the first time I've heard bumbuan sa news. Diri sa New Jersey, wala na natabo sa amon. I was listening to the news gani nga ba nila, the scientists have an explanation, naging dala sang sang storm or something, but it's the first time I've heard of this na natabo gid in recent times. Ay, grabe. Kadamo sa mga challenges kami diri sa Pilipinas, amo nang ginakangawan ang Omicron, kay ang Manila nagbalik naman sila liwat sa linibong kaso, although kaluyan man yang Western Visayas, ma'am. Pero ang isagid gani ito sa nabasulan, amo tong halinda bla sa Amerika nga nagparty-party, pato si party girl, bala, Ma'am Maricel, nga may dala siya gali nga Omicron variant. Yes, Bambuan, I've heard of that news also, so unfortunately, her actions lead to this very irresponsible gid. That's because ang Omicron is very very makalalaton gid siya do kasupog. So damo siya sang nahalitan. And we discussed this before because dere kun ikumpara siguro nadala niya siguro ang habit bala nga dere. Nga dere kun mag-positive ka, wala self-isolation ka lang ya. Wala sang imo sang may naga-tukbil or wala sang may naga-impose gid. It's more into self-isolation, self-responsibility. So halog ka tama dira. Halog ka tama kung i-compare bumbuan. And diri wala since the beginning wala diri sang government-owned quarantine facility. Everybody is home quarantine voluntarily, self mo lang na iya sa imo lang ang self-responsibility and accountability. So I'm glad man gani nga mas strict dira sa Philippines because ang ginapangamuyo kag ginapaminsa ko with the wave nga ini nga sa I cannot imagine this kung diri amo ni i-convert ni ang dagsa sa mga sang COVID with Omicron sa Philippines. I could not even imagine, and I don't wanna imagine. That is a scary thought because ma-overwhelmed gid bumbuan. And makita mo diri never isa subong nga nagkalatabo ang linya sa mga urgent care centers looking for home test kits nga nagkala sold out, wala ka gid sa makita because everybody is so desperate to test themselves to know kung nalatnan sila or hindi because of this skyrocket gid nga pag-surge. And ang linya sa mga urgent care centers tugnaw or nagatalitiya kalaba gid asa sagwa. We have not seen this even in the Delta wave before. Grabe, ma'am, no. Anyway, Ma'am Maricel, halong gid kamo dira especially si Ma'am Maricel gid-duty gid ni subong sa hospital, and mensahe mo, ma'am, sa pamilya mo diri sa Pilipinas? Mensahe ko lang bambuan sa inyo tanan, let's continue to pray
let's continue to enforce gid ang discipline and masking gid. I really believe in masking, and ang number one gid na nato nga tool and weapon against this is to get vaccinated and booster if qualified na, pag available na ang booster shots. And salamat gid, and let's pray for each other. Okay. Ma'am Maricel Gamacorta, ang aton nga Bombo International Correspondent, direkta sa New Jersey, USA. Ma'am, thank you so much. Maayong hapon dira sa imo. Salamat. Salamat sa inyo, Bomboan. God bless. God bless. Sige, salamat gid, no? So, amo na bala, no? Balikan tang Patrol Bombo Kim. Pero, grabe yung pagpanalasa sa Omicron variant dito ya sa Amerika. Imagine, ang ilang kaso halos sa hospital. Kay makahambal sina si Ma'am Maricel because isa siya ka-nurse sa hospital sa John F. Kennedy, no? Ang isa ka floors ang una, nag-apat na balik na naman liwat. Perti pa rin manglaton niya, no? Sa explanation man sa mga eksperto, ang Omicron. So, amo to bala? That's why nga mabalik ito yapon kay party girl to nga nag-party-party. Subungin man do ni President Rodrigo Duterte nga sa mga kapulisan nga bantayan ng mga hotels nga nagaserbe ni subong bilang quarantine facilities sa mga nagapauli bala nga mga Filipinos, no? Tuga ni sa gihapon again sining nag-viral nga babae nga palagyo siya kumbaga, no, sa kag nagbalik man, no, kung sa Tagalog tumakas no. So sa quarantine facility, sa quarantine hotel, nga halin siya sa Amerika, naga-quarantine pa siya. Kay again, amo na bala, kung naka-quarantine ka, halin ka sa Amerika, may 14 days ka na nga quarantine. So ika-5th day pa lang, nagwa na siya, nag-excite siya. Amo man yung natabo sa nagpauli sa aton yung ROF. Nag-quarantine to siya December 5. Nag-quarantine siya sa may sa Manila. So gintapos siya gid, in fairness sa iya pagpauli niya diri nagwa na to siya sa quarantine facility. Pagbalik niya diri amo lang to na re-swab siya. So nag-positive pero ang iya nga wife negative man. So amo na bala. So dapat ka-quarantine ni siya ti subong ho. At talaga ba siya nga nakagwa ka sa quarantine facility. Damo kuya kon connection. Tiyamakon mo na kung ano ka irresponsable. Tiyan mo na ang bali Ma'am Maricel, it could be nga nadala niya bala sa kaugalingon niyang party-party. Kaya mo na to sa Amerika, halog niya sa ila. That's why perting pagsakasang kaso. Wala na to sa ilaya. May isolation. Kita mo kayo, magaling yung mask. Wala lang. No? Di maski positibo ka kung hindi ka magpa-test, di ka manyak balo nga positive ka. So amo na dito. So maybe nadala niya na, no? Why siya balo nga Pilipinas na diriya, lain man ang aton nga protocol. No, so naghalit siya sa may mga hotel staff nga nagpositibo man sa Omicron, sa mga nakasalamuha, sa mga nakaupod niya, and mga friends niya, no, amo nang nahalitan to sang party girl. That is why subong sa social media sa ginabombardiyo siya, no? Amo na, no, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So ginpabantayan kaya mo gining ginatutukan kay ginahambal ni President Rodrigo Duterte nga dapat ginamando so sa mga quarantine facilities nga bantayan gid. So ginaaprobahan ni Department of Interior and Local Government Secretary Eduardo Año ang inyo sa presidente magbutang sang tagduha ka mga kapulisan nga magbantay sa quarantine hotel. Pagluwas sina yati dapat pinalidad niya mo ginahambal. No, sini kay party girl ni dapat pinalidad niya nga pangatubangon sini kag ang hotel facility man mismo. Balikan taan na yung patrol si Bombo Rain Cell pama sa piyak nga linya sa dugang pang mga balita. Bombo Rain, please go ahead. Live kita karon sa Atobang Plaza, likod naton Police Station 1 Bomboan. Dakop ang isa ka most wanted person sa Banwa sang Pontevedra, Negros Occidental. Ginkilala ni Bomboan ang suspetsado nga si Jinel Guillermo alias Mark Bautista, 33 anyos, kag nagapuyo ini sa Purok 7, Barangay Gintorilan, San Enrique,
Negros Occidental. Bumbuan sa idalom sang warrant of arrest kaging panaog ni Judge Noel Bilindog sa Regional Trial Court Branch 13 Lipa City nadakop ining si Jinel Guillermo sa kasong murder. Wala inisang bill bumbuan ang kaso nga murder ni Jinel Guillermo. Yes, Okay. bumbuan kadto na makita sa isa pa ka balita, no? Arestado kag dakop man ang isa ka most wanted person diri sa barangay Kasilayan, Murcia, Negros Kasilayan. Occidental. Ginkilala bumbuan ang suspitsado nga si Richel Inocencio o 47 anyos, babae ni siya bumbuan kag married, nagapuyo sa Sitio Overflow, Barangay Kasilayan, Murcia, Negros Occidental, Bumbuan. Ang kaso niya ni Bumbuan is qualified theft sa isyu ngaging papanaog ni Honorable Jovi A. Victoriano Dioso, presiding judge sang Branch 49, RTC, Bacolod, Bumbuan. Ini nga kaso ang may bill o kung pwede mapiansan Bumbuan sang 40,000 Bumbuan. Okay. Sige. So, Bombo Rain, antes ka magtakop, okay aton tiyempo. Wala man ga ulan, no? Yes, okay ang tiyempo naton Bumbuan, medyo mabulubog na lang kag madamo na ta sang mga kauturan nga nagapadulong kag nagasakay, no, para magakadto sa ilang ubrahan Bumbuan. Okay, sige. Salamat gid, Bombo Rain Selpama. Ini si Bombo Rain Selpama naga-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Rain Selpama, no, sa dugang iyang balita gidrong sa aton subong yang aga diri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Dugay-dugay yari naman ang aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas para sa aton iya nga pagpatigayon sang region-wide tie-up sa subong iya nga aga. Ang aton iya nga flagship station ang Bombo Radio Iloilo subong man aton mga sister stations ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Kalibo. Makaluluoy maning isa ka amay ni bala sa may syudad sang Kabankalan, no? Tulaan na lang sang masapuan ining namising siya so anom na ya kabulan ang nakaligad, no? 6 months ago dito iya sa Kabankalan, City Negros Occidental. Nag-ako ang may kaymuan sang krimen nga ang kaugalingon niya man lang iya nga bata. Imagine, no? Ang nagpatay sa iya sining amay kay suro diri kay Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz, hepe sang Kabankalan City Police Station. Ining biktima ginkilala ini siya, no, sa kay Leonardo Binigay, 50 years old, 50 anyos pa lang ning victim. Ang pagpahayag diri nga nakabaton sang tawag, no, ang kapulisan nga mayara sang nasapuan iya nga mga tulan na, no? Sa Purok Badyang, Barangay Kamingawan, Kabankalan City. Tinaybaruan nga 6 months na niya nga na-missing. Ang kaginapangita sa iyang pamilya, ining biktima, kay hinali lang siya, nadula siya, no? So, na-missing siya. So, 6 months ago, tubtob sa makutkutan sang pamilya, ang trapal kag nakilalaan nila mo may trapal, no, sang ginsigi nila pagkutkot didto na sa puwan ang kalansay, no, ining mga mga tulaan na mga bahin sang lawas sang ining 50 anyos nga amay. So ang pagpahayag dire sang utod iya sang biktima nga na-discover, no, sa nga amo ni siyang naka-discover iya mga kabinan sang bangkay kag ginako man sang bata sini 25 anyos pa lang iya bata kati nga may lamharon to ay pagani senior citizen 50 anyos pa lang ti ginako man sa iya nga bata nga si Michael Binigay nga 25 years old nga siya ang nagpatay sa iya amay pinaagi sa pagmartilyo sa ulo, no? So kay ang pagpahayag, no, sang sining suspetsado, no, sa pag-ako niya sang crime, sining krimen,
nadulaan sadto sang kwarta ang ila amay kag sila nga mag-ululutod ang ginpasibangdan nga nagkuha. Bangod sa kaakig, ginkastigo sini ang iya nga bata. Gani sang nakakita sang kahigayunan ang suspect kag nakauyat sang martilyo, gilayon man sini gin hanos sa ulo sang amay nga amuni ang gintunaan sang gilayon nga kamatayon. So kay man ti makitaan man gid, manakitaan sang crack bala sa ulo sang sining biktima kag kaupod man nga ginlubong ang martilyo. Amo to ang gingamit, no? Pero kadungan sa pag-confess ng bata sa krimen, gilayon man ining gindala sa hospital bangod nag-inom na niya sang pesticide na ahay. Nag-suicide man ining bata, no? Ginpatay niya may pero before siya gali nag-confess, nag-inom siya sa pesticide, meaning ano man siya, mas manginmatay man siya, no? Padayon ni siya subong ginabulong si Michael sa hospital. Ginahulat man kung napasaka man sang kaso ang pamilya kay mahimo parricide ning pangatubangon niya nga kaso. Iyari na ang ato mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Maayong aga sa liwat, Bomboan. Sa liwat, maayong aga man sa imo, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, sa mga balita na Mundrea sa may syudad sa Bacolod, sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, wala man sang pagbag-o sa amon sa gihapon sa protocol sa pagsulod riya sa aton sa amon sa may syudad sa Bacolod, no? Kag mangin sa probinsya sa Negros Occidental sa Bacolod, kay titungod na hibaluan bala naton, Bombo Lindsay, nga may ato bala ang naging positibo sa Omicron variant nga nagpadulong diri sa may syudad sa Bacolod ang 38 anyos nga ROF returning overseas Filipino. Sa pinaka-latest kundi ang pag-test sa iya liwat, nag-positive siya, so quarantine siya sa hotel sa 7 days. Kag ang ginahulat sang tilikdan nga adlaw nga resulta sang pag-swab sa iya nga asawa nga muning close contact niya, negatibo. Negatibo ya ang wife, pero nagaupod lang sila subong sa quarantine facility kay may paidalom sila sang 7 days nga pag-quarantine kay dira nakitaan nga because nga di bala ulihin na to nagpagwa mo sang resulta ang Genome Center nga nubo na gid man niya ang threshold na bala nga makalaton. That's why nga napamatud-an kaysa ang wife niya wala man gani nalatnan sang COVID. Negatibo man niya sa RT-PCR test. So kung mag-travel ka subong sa Bacolod, why pa man sa mga restrictions, nagahulat man ang Bacolod basi kung may mga mando halin sa Department of Health, halin sa National, kasunod ni sang kaso ni sang Omicron variant. Kag sa dugang panamon diri iyang balita, tulaanan niyang niho sang masapwa ng isa ka amay nga na missing, 6 na kabulan ang nakaligad. 50 anyos pa lang ni ang biktima, ginkilala kay Leonardo Binigay. 50 anyos. Ang suspetsado laman kay nakitaan siya ang mga tulaan na balak sa dira man na sa ila nga ugsaran sa iya nga utod. So gilayon man nga nag-ako ang suspect. Ang suspect ang iya man lang kaugalingon nga bata, 25 anyos. So nagtuad ining iya nga bata nga si Michael Binigay nga ang rason kung nga ginpatay niya, ginmartilyo niya sa ulong iya nga amay tungod nga ginsakit siya. Kay nadulaan before 6 months ago, nadulaan kwarta iya amay, silang ginpasirbangtan nga mag-ululutod. So ginsakit siya, tinakita siya opportunity, ginmartilyo niyang ulo sa iya nga amay, kaginlubong. No, kay napatay gilayon ti ginlubong ti antes, pero antes ni mag-confess ining 25 anyos no nga siya nagpatay siya amay, nag-attempt siya nga mag-suicide, nag-inom siya sang pesticide. So subong ginabulong siya sa hospital. Samtang sa dugang paginamon diri nga balita, tinag-arigluhanay naman nihong isa ka patrolman nga si Patrolman Jeric Panganiban nga nagpalupok sang iya armas kahapon sang aga sa St. Peter's Village sa Barangay Alihis, syudad sa Bacolod, kay nag-arigluhanay na isa sang pamilya ni sa pamilya Hokson nga ginareklamo siya diri kay nagatulod sang naaberya nga motorsiklo
sang iya nga abyan ang pulis sang hinali lang ang mga inigin singgitan sang may maglabay nga salakyan nga ginamaneho ni Archie Rex Huxon. Tigilayon nga ginlagas ni Pangaliban ang salakyan kagin palupok sini ang iya nga armas lutang bilang warning shot. Agod magpundo ko no ang ining kada pakilala siya pulis siya nga singgitan sila. Pero so far subong no nag-aregluhanay naman ining magtimbang iya nga bahin. Kag subong man sa lubang dugang namon nga balita tibag ulang man kita nakapagingangot sa aton nga Bombo international correspondent direkta sa Amerika si Ma'am Maricel Gamacorta kay di belang ginakangawaan naton amuning Omicron variant diri sa aton sa Pilipinas sa Metro Manila sa NCR alert level 3 gapanalasang Omicron linibo naman ang kaso ang Amerikaya subong niya ang ila kaso after sang holiday bala. Sobra 1 milyon na ang ila kaso after lang gid sang holiday Christmas kag New Year. And then sulo kay Ma'am Maricel kay gatrabaho siya sa John F. Kennedy sa hospital dito sa Amerika sa New Jersey. Sang una before ni sang holiday before magtakop ang 2021 ang ilang nga kaso sang COVID sa hospital nila isa lang naka-floor subong nag-apat. So meaning nag-apat ka pilo ang ilang nga kaso. So amuning ginakangawan subong no ang pagdagsa sang Omicron variant dito man sa Amerika. Magluwas pa ni sa winter storm sa Virginia, ligad to tong atong isda tubla dito sa Texas nga nag-ulan siya isda. So amo pagiting Omicron variant ginang ila sini nga ginakangawan dito. Amo ni so far mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod sa Bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo, Bombolense. Madamo nga salamat Bomboan, Bombo Radyo Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radyo Rojas. Welcome and good morning Rojas. Pinsik ang mayong aga, Bombo Radio Western Visayas nga mo mga balita sa syudad sang Rojas sa Bugos nga probinsya sang Capiz atulotawhay kami di sa mga patsanay kag mga aksidente patay gid pero sa karon no ang mamon diri mga balita ang Capiz State University ako ng Capso ang ara nasa 85% no sang ilang mga faculty kag staff ang fully vaccinated na samtang 75% naman sa ilang mga estudyante ang mga nabakunahan naman. Apang ginaplanuhan pa sa karon sang tagdumalahan sang Capso no sunod diri sa ilang presidente nga si Dr. Edita Alfon nga pagaplanuhan pa nila kung dayunon na gid or pagahiwato na gid ang limited face-to-face classes subong no nga quarters diri sa amon iya nga probinsya. Kay man may dabi no may pagsulundan no ang CHED may memorandum maging papanawag number 4012-2021 nga sa labton sang presidente sang isa ka universidad kung pagahiwaton ang face-to-face classes nga hindi bakunado ang mga estudyante kag mga manunudlo. So padayon nga ginapaalinton sang tagdumalahan sang Capso nga amo na no ang pagsulundan nga ilagid lamang nga ginasunod agud man ina sa protection kag sa sa seguridad sa mga estudyante kag mga manunudlo nga magabalik sa ini nga classes ang pagtulunan. Sa amon diri dugang nga mga balita, may-ari kami dire Bombo Radio Western Visayas nga mag-asawa no nga mga senior citizen. 72 anyos ang babayi, ang lalaki naman niya 74 anyos. Kahapon, nagpadulong sa Women Children Protection Desk o kung WCPD section sa Rojas Component City Police Station ang ining 72 anyos nga lola kay man ginapahayag nga tigin lampusan siya sa agtang o kung sa ulo man sang karwagan ni lolo. Man ang rason diri Bombo Radio Western Visayas ay nagapangimon si lolo no nagselos si lolo kay man nagagawa ining iyang asawa gud magbulat ti natabo ini sa may bahin sang barangay Dumulog sini nga syudad ti Paginambal barangay Dumulog coastal area ina siya ang panguna nagapanguna dira nga palangabuyanan ti ang pagpangisda, pagbulad, paghimo sang uga pero may nagagawa ining lola agod nga maga obra
ay ginaimunan siya ni Lolo kag amo na asang kahapon samtang nagakaon sang kalo-kalo ining si Lolo nga ginluto gani sang iya nga asawa ay may ginsugo lang tong gamay ay nagambal ang lola nga ti ginhugasan niya pang luwag ay amo to nakitaan diferensya why niya balagin lampo sa tong gingamitan sa pagluto nga karwagan sa ulo sang lola ti may ano gid may pilas gid napadulong sa WCPD section ginpanaog no gin-refer sa ilaya nga barangay justice kag nagpangayo naman sang pasensya si Lolo ay okay naman sila ano sining sila nga maga asawa ginpatawad naman ni Lola. Kag sa dugang paginamon diri nga balita Bombo Radio Western Visayas ang amon diri nga ano ho ang amon nga provincial government wala sa gihapon mapapasar ining 2022 annual budget. Ay man balaan man naton diri amon nga executive kag legislative department hindi gid mag kumbaga why gid nag-ayuhay kon na ang aligasyon man sang piyak may pamulitika ay aligasyon man sang isa ay niya pamulitika kundi ginasunod gid lamang nila ang ilang nga trabaho. Iya mo na nabantayan kung ano nang magkahinabo kay man nagreklamo na gid diri ang amon nga mga job orders kag contract of service sa Rojas Memorial Provincial Hospital nga duha na kabulan nga wala mas welduhan. So far, amo naman talagkuhan ng mga balita diri sa amon syudad kag bugas nga probinsya. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo nga salamat, Bombo Rita, Bombo Radyo Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome kag good morning, Bombo Radyo Western Visayas, Bombo Lindsay, mga naman naman amon diri nga mga balita sa Banwasan Kalibo, pagbilog na probinsya sa Aklan. May patigayon nga drug bypass operation kagabi no dito sa may mabarin yung Dagaw, Banwasan Kalibo, kung sa tingin, natigayon dito na ma-operate sa naton nga taga-provincial drug enforcement unit, upod ang taga-PD Aklan, arestado nila ang isa ka 22 anyos na lalaki na si Justin Valdez sa Torrefiel, kag ini residente sa may sitio hagakak para ni Baybay Banwasan Magato. Si isang information sa aton nga otoridad na-recover siyang posisyon kag control ang duha ka mga suspect, no? Kasi din ini ang kumaga duha na kabulan nga ginamonitor sila ini nga subject kag mo to natigayon nila nga mabaklan sang agency, no? Ang duha ka mga sachet kang ginasugid illegal nga droga ang shabu. Ang ina na persona sa baylo galing na sa 2,000 pesos na mark money, no? So, todo depensa naman, ang ginang subject, na kung sining ginang-insister niya, why ako gagamit sa illegal na droga, no? Sining ito kagabi, kag para sa iya, planted ang natabo. Sining man to sa aton niya, PDO Aklan, kay Police Lieutenant Colonel Frank Lanzade, sining niya, may araman niya body cameras, kag araman da ang presensya sa media, kag gabaran ni Council, kag araman da si Fiscal Gonzales. So, kung may muna nga ginasubit niya nga may nanabong nga planted, patigbato niya kung may ara kitman. Pinagpanugtong ato ng otoridad niya sa pagyapon way pagbangko, no? Padapadayon niya kung nagagamit sa nila droga, ulat-ulat na lang ninyo, no? Kaya hindi na naman dugay based sa itong PDO Aklan nga madakpan gid na sila tanan-tanan. Dahil sa dugang pagkita mo direct nga mga balita may nasa man to sa amon nga may Banwasang Madalag, partikular sa may barangay Kapangahan, Banwasang Madalag na kapuan na wala na sang kabuhi kag ara na sa state of decomposition. Ang ina nga patay nga lawas na kilala sa kaiserten Noel na dati 56 anyos kag residente sang nasambitan nga lugar. Based on those information inatan sa Tony Police Master Sergeant Rubino Donato, amo ng investigador sa Madalag Team, tingin niya, nagawa to ng sinasang tawag sa barangay officials sa inang barangay, kamo to may nakitaan nga patay nga lawas, kag gipakamay nilang gitawagan sa sopo, kag mo to gipulaw sa lugar, kag ipaidalom sa postmortem examination or ipadal sa autopsy para matumod, no, kung ano ang ginkamatay sa ina nga persona.
kan sa mundugan pagituloy nga balita klaro sa piso pag amo na provincial health office siyempre no nga away sa kamatuoran ni Atlan nasa alert level 3 kag may ara na Omicron variant. So ako na fake news naging klaro sa namon niya health department. Amo lang kay mga reporter ako sa mga balita diri sa amon sa Banwa San Calibo kag Ginoke sa probinsya sa Atlan. Back to you, Bumbolise. Madamo gid nga salamat Bombo Leonard Bombo Radyo Kalibo sa mga nagapanguna diri nga balita sa amon. Nagpagwa na ya sa Executive Order number 001 si Iloilo City Mayor Jerry Tranyas. May kaangtanan sa pagpaidalom sa syudad sa alert level 2 diri sa amon. Sandam naglang din pahanugutan ni Mayor Jerry Tranyas ang full capacity sa sulod sa mga public transportation, specifically sa mga dipampasahero nga jeep apanti sa subong. 70% ang maximum capacity, balik na kami sa daan sa public transportation. Kag pahanugutan ang public sale kag consumption sa mga alcohol, magluwas lang ya sa mga minor de edad. Bukas man sa gihapon ang mga esplanade, mga playgrounds kag mga plazas, kag full on-site capacity ang mga bangko apang 50% capacity na lang ang mahimo nga magtambong sa mga kasal, mga bunyag kag lubong, agod nga ti malikawan ang pagtipon-tipon, malikawan ang mass gathering. Sa entries ng travelers halin sa Negros Island, kung fully vaccinated, magpakita lang ya sa vaccination card o kung sang certification kung magkadto ka mo diri sa amon sa may syudad sang Iloilo. Kung partially vaccinated o kung unvaccinated man ikaw abi, mag-secure o kung dapat nga maipakita ikaw nga negative RT-PCR test result 72 hours antes ang petsa sang imo nga pagpadulong dari sa may syudad sang Iloilo kag mangina ang imo man nga ID. O kung RT-PCR sa tion sa pag-abot paagi siya sa may Uswag Molecular Laboratory. Para naman sa inbound travel kag mga sang returning overseas Filipinos o kung mga ROF, kung fully vaccinated dapat nga may ASPAS, travel coordination, permit kag RT-PCR test upon arrival kag quarantine. Para sa inbound travel sa mga apor nga magatinir sang hindi maglapaw sa 24 hours, kinahanglan niya ang travel permit, pinaagi sa ASPAS, government ID, confirmed travel kag confirmed travel sang itinerary. Kagti alang-alang na gid ang akon nga tiyempo, hindi ko na lang pagbalik sa inyo. Madamo gid nga salamat Bombo Radyo Bacolod, Rojas kag Kalibo. Sa liwata. Sige, ako salamat si Bombo. gid Bombo Radyo Western Visayas. Wani kita yung mga kabinamin nga tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Mary Divine Grace Quelio kag Bombo France Andrew Burgos. Sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress.
Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high-quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risgo. Pagod, nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacteria. We all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year. Happy
Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 2 minutos ang nabilin antes magabot ng takna alas 6 sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Pilipinas, mayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition isang DYWB Bombo Radio Bacolod. Adlaw sang Miyerkules, Enero 5, 2022. Kakaroon sa tanang mga Pangulong dinalaan sa top story of the day. Sa balita nasyonal, Presidente Rodrigo Duterte nagmando nga bantayan ng mga hotels nga nagaserbi bilang quarantine facilities sa mga OFW sagod nga wala sang makapalagyo. Pagtililipon sang madamo ang mga tao luyag ni Presidente Duterte nga isuspend. Sa mga nagapanguna nga balita lokal, protocol sa Bacolod sa mga returning residents kag nagagwa sa Bacolod, wala sang pagbago. Nabakunahan sa COVID vaccine sa Negros Occidental, nagdangat na sa 1.1 million. Regional Joint Security and Control Centers ng Western Visayas nagsapol na kahapon angot sa 2022 national and local elections. Amay sa kabankalan nga namising sa anong kabulan, kalabira na sang nasapuan, kaugalingon nga anak nagako nga siya ang nagpatay sa iya amay. Pulis ang ginreklamo nga nagpalupok sa Barangay Alihis kahapon kag pamilya nga nagreklamo nag-areglohanay na. Mayor Isko Moreno nag-inspeksyon sa bagong ospital ng Maynila nga mahimong gamiton bilang COVID facility o COVID quarantine facility. Sa mga nagapanguna nga balita national sa paggid ka petisyon batok sa kandidatura ni Anay Senador Bongbong Marcos ginbasura sang Commission on Elections. Petisyon angot sa ginadusong nga pagbukas liwat sang filing sang Certificate of Candidacy. Posible nga talakayon sa Commission on Elections. Secretary Francisco Duque kag Delphine Lorenzana naka-quarantine matapos ma-expose sa COVID positive. Sa mga nagapanguna nga balita international, World Health Organization nagpadam sa posible pagtuhaw sa mas makahalarit nga variant sang coronavirus. Balita sa negosyo, supply sang paracetamol ginakulang sa pila ka lugar sa Pilipinas. Balita sa hinampang Board of Governors ang Philippine Basketball Association gasapol subong adlaw angot sa pagka-postpone sa Governor's Cup. Balita sa entertainment, Miss Universe Philippines 2021 Beatrice Luigi Gomez na nagtagsang bulig sa mga survivors ng Typhoon Odette sa Cebu. Kag sa balitang espesyal, negosyante sa France nagtanom sang secret notes sa mga talaba agud mahapos matrack sa mga pulis pananglitan kawaton. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 1 minuto na ang nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Nga mo nga pag-abi-abi sa inyo, di man ka mga bahin sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa linisuan sang inyo mga radyo kag subong man sa mga nagapamati kag nagatana worldwide pagi sa Facebook Live, sa Facebook fan page, kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kag karon sa mga detalye na sang mga balita, kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo, Mary, Divine Grace, Moreno Coelho. Sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga mga balita sa top story of the day. Ginmanduan ni Presidente Rodrigo Duterte mga nagapatuman sang laying nga bantayan ng mga hotels nga nagaserbi bilang quarantine facility para sa returning Filipinos matapos nag-viral ang isa ka babae nag-skip sang iya quarantine matapos nagabot nagikan sa Estados Unidos. Sa iyo Talk to the People kagabi, nagapati si Duterte nga hindi masarangan sa mga hotel personnel nga mapunggan physically ang mga nagapamilit nga magwa sa quarantine kag mga pulis o kon gintala na nga government personnel lamang ang may otoridad nga mag-enforce ang quarantine. Sulo sa iya, wala sa otoridad o kon gahom ang mga hotel personnel kag ang mga makapauntat lamang sa mga magabayular ang mga government personnel nga nagginbutang sa hotel. Gani ginpropose ni Interior Secretary Eduardo Anyo nga magbutang sang duha ka mga pulis sa mga hotel sa ginagawit para sa quarantine agud nga magbantay. I think that the answer of the hotel is correct. They cannot be doing the police work for the government, itong mga hotel. We can maybe designate them, the hotel, but as to the enforcement, they cannot really enforce itong quarantine. Ang kabahin sa pagpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte.
Ginaduso naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang suspensyon sa mass gatherings, lakip ng tradisyonal nga traslasyon bangod sa pagsakas ng kaso ng COVID-19 sa pungsod. Sa Talk to the People briefing ni Duterte kagabi, ginpahig sini nga ang nasambit nga prosesyon ang tuman ka importante para sa Roman Catholic Church. Apang sa karon nagaapilar inisang ila ang pag-insyende kag pagtulok sa mas malapad nga kontekst sa ila nga liability sa mga pumuluyo kung hindi insakto nga ang mga tikang ang ila pagahimuon. Ang pahig ni Duterte ang santo sa mga sentimento sa nga Department of Health nga nagaduso man sa suspensyon sa annual procession sa tiyon sang Feast of the Black Nazarene. Suno kay Health Secretary Francisco Duque III, bangod sa padayon nga pagsakas sa kaso sa nagliligad nga mga inadlaw, nagapanawagan ang ahensya nga suspendihon anay ang mass gatherings lakip ng pagsaulog sang traslasyon. Suno sa iya, piliyon na lang anay nga makigbahin sa ilang mga puluyan agud malikawan ng paglaton kag pagpasa sa balatian. Una na ginanunsyar sang Quiapo Church nga magisirado ini humalin Enero 3 tubtob 6 sa tuig 2022 bangod sa pagsakas sa kaso sang COVID-19 sa pungsod. I am now appealing to you to forgo, cancel all physical gatherings, including the procession and the celebration of Mass sa church. Because marami sila, there are millions of devotees there. And you cannot just be complacent about the transmission of the disease. Nabatian liwat si Presidente Rodrigo Duterte. 5 minutos na nakaligad sa takda kada sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapangunang balita lokal. Ginkompirmar sang chairperson sang action team for non-OFW returning residents sa Bacolod City nga wala pa sang pagbago sa mga protocols sa tuwid sa mga nagasunod kanigagwa nga residente sa syudad sang Bacolod. Inapisar nga liwat nagpositibo sa virus ang isa ka overseas Filipino worker o OFW nga natagiban nagpositibo sa Omicron na variant. Apisar ngayon ang recovered na sang magpauli sa syudad. Sino kay Councilor Cindy Rojas, wala pa sa pagbago sa travel protocols. Kinagpabilin sa gihapon sa alert level 2 status sa syudad sa Bacolod. Patag sininga sa mga fully vaccinated individual nga magabiyahe balik sa Bacolod City. Nagapabilin nga vaccination card kag espas lang ang ginapangita sa nga requirements. Aminado naman si Rojas nga yara ang posibilidad nga maglain ang protocol in kaso maglalang sitwasyon sa COVID-19 infection sa syudad. Gani panumdum sila nga padayon lang ang pagsunod sa minimum health protocols. Sunod sa konsehal, dapat nga maghalong gidang tanan kag hindi magkampante bangod diyara na sa palibot ang Omicron. Nagapati niya kung padayon nga mangin masinulundan ng mga pumuli sa syudad, hindi naman magsaka ang kaso. Panugyan man ni Rojas sa mga nagapauli nga gikan sa abroad kag Manila nga magsunod gid sa ginapatuman nga quarantine protocols kag hindi mangin complacent. Patag sang konsehal nga wala na ginasugat pa ang mga Bacolod noon sa pag-abot sa mga airport kag seaports. Apang pasalig sini nga may team naman nga nahamtang sa lugar nga nagamonitor sa mga nagabot nga mga pasahero. Sa piyak nga bahin ginapakabayo naman nga manubo ang threshold sang virus nga liwat na detect sa OFW. Gani ini na ini makalaton ang asawa sini nga call center agent kag gaupod sini sa hotel isolation ang nagnegatibo naman sa RT-PCR test. Normal normal pa na niya. Okay pa ta so far. They are fully vaccinated. Then vaccines lang nila kagang ESPA. Base kung maglain ang aton cases, ang number of cases na kumagsaka, then we might change the protocol. So far, same pagyapon. Si Bacolod City Councilor Cindy Rojas ang chairperson sa action team for non-OFW returning residents sa Bacolod City. Nagdangat na sa 1.1 million ang nabakunahan sang at least the first dose ng COVID-19 vaccine sa Negros Occidental. Apang masobra 700,000 pang kinanglan lagson sa probinsya para malabot ang herd immunity sa Pebrero. Madumduman nga ang Negros Occidental ang may pinakamanubo nga porsyento sang nabakunahan sa Western Visayas sang Oktubre 2021. Kung sila nagpasalig si Governor Eugenio Jose Bong Lacson nga malabot ang sa probinsya ang 70% nga herd immunity sa Pebrero sini nga tuig. Naibaluan nga 1,821,370 ang 70% nga target population sa probinsya agud malabot ang herd immunity. Kag sa data as of January 2, tuig 2022, ang probinsya ang nakabakuna na sa 1,111,083 o 60.7% sang target. Sa karona, may 714,287 pa nga dapat mabakunahan ang probinsya. Agud nga malabot ang target nga herd immunity sa Pebrero. Sa piyang kabahin, may 8 naman ka mga local government units o LGU sa probinsya nga nakalapaw na sa ila target nga 70% sa populasyon. Ining ginalakipan sang 112.3% sa La Carlota City, 97.78% sa Murcia, 76.18% sa Sagay City, 75.82% sa Talisay City, 75.73% sa Cadiz City,
75.44% sa Victoria City, 75.29% sa Ibi Magalona kag 73.43% sa Pulo Pandan. Samtang ang mga banwas sa Calatrava, Moises Padilla, Toboso, Manapla, Kawayan, La Castellana, Isabela, Hidubaan, Hinigaran kag mga syudad sang San Carlos kag Sipalay ang wala pagyapon nakalabot sa 50% sang target. We're hoping for the best for everybody this 2022. Vaccination also continued. In fact, para na sa 1.1 million, at least one dose. As of today, sige pitagapon pang second doses. Booster shots are also being given. On request, ang ating vaccination teams go out and give booster shots as recommended by the UH, especially with this Omicron variant coming in. Nabatian sa Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Nagpahanumdum naman si Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz nga bisan wala pa sang kaso sa Omicron variant sa Negros Occidental, hindi gihapon dapat nga magakampante ang mga Negrosanon. Balantayan naman sunod sa Provincial Administrator ang unang duha ka semana sa 2022 pagod madamos ang pagtipon-tipon sa holiday season. Ginakangawan sunod diri nga mga pagtipon sa mga pumuluyo kangay sa mall kagiban pa nga public places sa mga resulta sa pagsaka sang kaso sa COVID-19. Sa karon nagadubo ang kaso sa probinsya kung sa din isa lang ka-COVID hospital gikan sa 3 ang nagapadaan sa pag-cater sang severe case sa COVID-19 kag isa lang ang COVID patient nga naka-admit sa Cadiz City District Hospital. Samtang mula naman sa karon sa naka-quarantine sa mga quarantine facilities sa Silay City kag Ibi Magalona kag mga doktor kag nurses nga assign diri ang gigabalik na sa normal nga hospital functions. Kahapon yara na lang sa 176 ang nablin nga aktibo nga kaso sa Negros Occidental. Nagpatigayon sa command conference kapon ng tanan ng mga regional directors ng Commission on Election o COMELEC kaupod sa mga opisyalis ng Armed Forces of the Philippines o AFP kag Philippine National Police o PNP natuloy sa preparasyon sa pag-umpisa sang election period kag pagpatuman sang election gun ban. Sunod kay COMELEC Region 6 Director Attorney Wilfredo J. Balisado, gin-emphasize sa meeting ang kadungan sa pag-umpisa sang election period. May patigayunon man nga formal launching sang gun ban agod mahibaluan man sa mga pumuluyo. Paig ni Balisado nga sumugod alas 12:01 sang Enero 9 nga umpisa sang election period. Magatukod naman sa COMELEC checkpoints sang PNP kag AFP sa nagkalain-laing nga lugar sa Biloga, Pilipinas. Sunod sa Regional Director, ang campaign period para sa national position nga ginalikipan sa nagapapili sa pagkasenador, presidente, vice-presidente kag mga party list ang nagaumpisa 90 days antes sa mismong eleksyon gani ini ang magasugod na sa Pebrero 8. Samtang ang campaign period naman sa bayan sa mga local candidates kangay sa nagapapili sa pagkagobernador, kongresista, alkalde, vice-alkalde kag konsihala mag-umpisa sa Marso 25. Sunod kay Balisado, nga duha ka checkpoint ang pinakamanubo nga mahimo patigayunon sa mga banwa o syudad kag magadepende ini sa kadabuon sang entry points sa local government unit o LGUs. Mahimo naman nga makapangayo sang permit to carry sa COMELEC ang mga individual nga sa ilan nature of profession gina-require ang armas. Apang ang mga ordinaryong individual ang ginadumilian na sa pagdala sini kag bisan pa ang mga kapulisan ang hindi man basta makapakita sa armas kung wala ang mga ini sa serbisyo kag wala naka-uniform. Ang mga high-risk individual ang mahimo naman nga maka-apply para sa security details. Apang pinaagi na lang sa mga private security group kag hindi na pwede ang PNP kag AFP bangod kinahanglan ang mga ini sa deployment. Hindi naman magdubo sa 6 katuig kapag kapreso ang nagahulat sa mga madakpan na nagalapas sa gun ban kag ini ang hindi subject sa provision. Total gun ban, ibig sabihin, only law enforcement agency, mga PNP, AFP, mga NBI, mga Coast Guard, saka people na bigyan ng authority ng COMELEC with valid license and permit to carry, dapat mag-apply sila so that during the election period, pwede pa rin sila makalala ng licensed firearms. Pero yung mga ordinary individuals, talagang suspended talaga yung pag-carry ng firearms. Nabatian si COMELEC Region 6 Director Attorney Wilfredo J. Balisado. 12 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 sa dugang balita lokal. Nagpanawagan ang Regional Director sa Commission on Elections o COMELEC Region 6 sa mga nagakandidato sa eleksyon nga paluson na mga campaign materials atis pa man ang campaign period kag dinakulaton nga ang COMELEC pa ang magapalos sa mga ini. Patag ni Attorney Wilfredo J. Balisado nga atis ang Pebrero 8 kag Marso 25 nga ang ginatawag nga pag-umpisa sa campaign period. Ang mga nagapapili ang ginatawag pala nga aspirants sa samtang mga opisyal nga kandidato lang ang mga ini sa pagdangat na sa campaign period. Ang campaign period para sa national positions ang magasugod Pebrero 8 samtang sa Marso 25 naman ang mga local positions. So kay Balisado, antes pa mahatagan sa notice ang COMELEC, mas may nga himuso na nga daan sang mga nagapapili ang ilang mga campaign materials antes pa man ang campaign period. Sa samtang kunini naman pagpalusod ang kaangay sang tarpaulins, posters, sa given pa ang campaign materials
Pilipinas. Ang Comelec mismo magapalos sa mga inikang makabig violasyon sa campaign rules. So kay balisado nga bisan ng mga Christmas greetings kapag tamiaw sang Happy New Year sa mga nagakandidato bisan pa wala nakabutang ang panugyan nga buto ng mga ini. Ang ginakabig nga illegal campaign materials gani pagapaluson man ang mga ini. Kabahin man diri ang mga endorsements sang produkto bisan pa mga billboards. Ginadumilya naman ang pagwa sa mga telebisyon sa mga artista nga nagapapili gani kunyara ang mga ini sa pelikula kon kaysa ginapatay na lang ang ilang karaktero kon naga-abroad. Hindi bagod nagahatag ang mga palagwaon sang bentaha sa mga nasabit ka persona batok sa mga kandidato nga hindi makita sa telebisyon o kon radyo. So kay balisado wala sa may ginlain sa rules ang pagpangampanya kun ipanggid sa nakaligid nga piniliay kag ang tinutuyo sang Comelec amo ang makapatuman sang patas nga playing field para sa tanan nga kandidato. Yung mga malaking tarpaulin dyan na sobra talagang laki, yung mga tarpaulin marami, talagang tatanggalin niya ng Comelec, coordination ng PNP at saka ng DPWH. Prior to that, bigyan muna natin sila ng notice na tanggalin nila para naman hindi na sayang, di ba? But then if hindi sila magtanggal, we will actually have it turned down. Si Comelec Region 6 Director Attorney Wilfredo J. Balisado. Nagapatigayan sa karon sang regular checkpoint ng Bacolod City Mobile Force Company kaupod ang social weapons and tactics sa konswata samtang naghilapit ng election period. Sa interview sa Bombo Radio kay BCMFC Head Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, sa karon wala man sila sang may na monitor nga malaing nga mga elemento o kon mga armado nga grupo, kag wala man sang major o kon significant nga mga events sa syudad. Nagpanugyan man si Pico sa mga pumuluyo nga wala sang dapat ika-alarma. Bangod normal lamang kag regular ang checkpoint nga ila ginapatigayon. Nagapatigayan man sila sa mga oplan sita, bangod magasugod na sa Enero 9 ang election period. Sunod sa iya, yara sa 30 to 40 ka mga personnels ang ila gina-deploy sa mga simultaneous checkpoints. Kaginapatigayon sa mga borders sa namtang sa Banga Ruins, Barangay Tabunana, Barangay Mansilingan kag Purok Lampirong, Barangay 2. Sunod diriya, may ginbutang nga advance command post sa Purok Lampirong kag nakastay put ini 24/7 agud malikawan ang mga insidente nga nagakatabo dire. Ang aton ka ginakandak subong is a regular checkpoint na so ka ginakandak sa Bacolod City Mobile Force Company headed by your force commander Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Kini siyang aton ginapatigayon is already a preparation para sa May 9 national and local election. Napatian si BCMFC Head Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Tulaan na lang sang masapwan ng isa ka amay nga nadula 6 kabulan na ang nakaligad sa syudad sang Kabangkalan, Negros Occidental samtang nag-ako naman ang may kaymuan sang krimen nga kaugalingon sini nga anak. Sulod kay Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz, hepe sang Kabangkalan City Police Station, ang biktima ang kilala kay Leonardo Benigay, 50 anyos. Payag sang hepe nga nakabato ng mga inisang tawag nga may nasapwan nga kalansay sa Purok, Badyang, Barangay Kamingawan, Kabangkalan City. Naibaluan nga 6 kabulan na ginapangita sa pamilyang biktima matapos sina nilalangan na dula. Tubtob sa makutkutan sa pamilya ang kangay nga trapal kag sang ginsigang pagkutkot dito na kag nasapwan ang kalansay. Payag pa sang utod sang biktima nga si Victor Benigay nga kasunod sa pagkadiskubre sa bangkay ginilman nga nagako ang bata sinigin kilala kay Michael Benigay, 25 anyos nga siyang nagpatay sa iya tatay pagi sa pagmartilyo sa iya nga ulo. So kay Cruz ginapayag sa suspetsado nga nadulaan sadto sang kwartang ila amay kag sila ang magulutod ang ginapasibangdan nga mong nagkuha. Bangod sa kaagig ginkastigo sini ang iya nga bata gani sa nakakita sang kay ginanang suspetsado kag nakakapot sang martilyo nga ginman sini ginhano sa ulo sang amay nga gintunan sang gilayon nga kamatayon. Nakitaan man sang crack sa bagol sang biktima kag kaupod nga ginlubong ang martilyo. Apang kadungan sa pagkonfess ang bata sa krimen, ginman ini nga gindala sa ospital bangod na una na ini nga nag-inom sang pesticide. Sa karon pa din pa ginabulong si Michael Benigay sa ospital. Sa karon ginahulat pa sang kapulisan kag kun magapasaka sang kaso ang pamilya sa biktima batok sang iya nga anak. Sulod kay Cruz, parricide ang mahimo pangatubangon nga kaso sang sospetsado. Nagkonto si Michael Benigay kasi ang nagpatay gintok nga sang martilyo sa ulo sang si Mike Miguel. May nadula na kwarta ning father kag silang ginpasibangdan kag ginkastigo sila. Dito na natabo na impitagorong isa na siyang suspect ang nakachance nakakita sa martilyo. Ano tong ginmartilyo niya dayon sa ulo. Ang iya father hanggang sa napatay. Si Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz ang hepe sang Kabangkalan City Police Station. Nag-ariglohan na ni si Patrolman Jeric Panganiban
nga nagpalupok sa armas kahapon sang aga sa St. Peter's Village sa Barangay Lihis, syudad sa Bacolod. Kagang pamilya Hukson nga nagreklamo diriya. Padumduman nga nagatulod sa nga naabriya nga motorsiklo ang iyang abyan nga pulis. Asang hinali na lang ang mga iningagin singgitan sang maglabay ang salakyan nga ginamaneho ni Archie Rex Hukson. Gilay naman nga gilagas ni panganiban ang salakyan kag ginpalupok sini ang iarmas. O kung ang iarmas lutang bilang warning shot agud mapapundo ang mga ini kag magpakilala nga siya ang isa ka pulis. Nagtuga naman ini sa kakulba ilabi ni sa mga kabataan nga sakay sa salakyan. Bangod siniya, gilayon nga nagpablatter sa Bacolod Police Station 7 si Hukson batok sa pulis nga na-assign sa Bacolod Police Station 9. So kay Police Captain Elmer Bonilla, Station Commander sa Bacolod Police Station 7, nagpangayo na sa pasaylo si panganiban sa pamilya Hukson kag kasubong man nga nagpangayo naman sa pasaylong pamilya sa pulis. Patag sang hepe nga ang insidente ang tugal lang sang hindi paghangpanay. Apisar nga na atras na sa pagsaka sang kaso ang pamilya. Patag ni Bonilla nga magapadayon gihapon ang ila pag-imbestigar nga may kangtanan sa nangin conduct sang pulis. Kag ini ang mahimo magapangatubang gihapon sa kaso administratibo. Ginpaidalom naman sa ballistic examination ang armas lutang nga gingamit sa pagpalupok. Samtang si Patrolman Panganiban ang ginpaidalom naman sa paraffin testing. Suno kay Bonilla, magapadayon ang pag-imbestigar bangod kinahanglan man sa Bacolod Police Station 7 nga mag-report sa PNP headquarters ng development sa kaso. Hindi na siya magkaso ang complainant sa misunderstanding yung pangalang nakapot mo sa pulis yan. Signahan siya gawin kayo. Sabi nga dinotis ang headquarters ang iyas ka pero hindi niya sa amon nga masin kami sa investigation report regarding sa conduct. Nabatihan si Police Captain Elmer Bonilla, ang Station Commander sa Police Station 7. Kag sa katapusan na nga balita lokal, arestado ng isa ka tricycle driver sa drug bypass operation ng Giparigayon sa Bacolod Police Station 4 sa Purok Magnolia, Barangay 7, Bacolod City kahapon sang hapon. Sa impormasyon nga nakuha sa Bombo Radio, ginkilalang suspetsado kay Edwin Javier, residente sa nasabit nga lugar. Nakuha sa paginakop ang 4 ka sachets sa suspected shabu nga nagabugat sang 3 ka gramos kag may estimated market value nga 20,400 pesos. Sa karon nakahulong si Javier sa Bacolod Police Station 4 kada tala na magapagdubang sang kaso kapag lapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 20 minutos lang nakaligad sa tak ng alas 6 aga. Bantayan sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views Morning Edition. Mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita national, international, kagiban pa diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% Paradyo Bombo! 21 minutos nang nakaligad sa tak ng si Zaga. Paday ka bang nagapamati, nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon, kaupod ninyo. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary, Divine Grace, Moreno Coelho. Sa dugang pa nga mga balita, ginpayag ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso nga nagahanda ang city government sang Manila sang dugang nga quarantine facilities nakip na ang new hospital ng Maynila in kaso nga magpadayon sa pagsaka ang kaso sang COVID-19 infections sa nagdigad nga semana. So kay Moreno, ginapanumdum sini nga patukuran sang emergency room kay iban pa nga kwarto ang pwede pang quarantine. Inagin pahig ni Moreno samtang ginapangunahan ng Manila City official sa inspeksyon sa bagong hospital ng Maynila Medical Center bilang kabahin sa preparasyon para sa dugang quarantine facilities. Samtang nagatur ini sa mga dako nga may inlabi sa bago tukod nga hospital. Ginkuha ni Moreno ang ining oportunidad dagon nga diskusyonan ang posibilidad sa pagtransform sa bahin sa hospital bilang posible nga
COVID-19 quarantine facility. Na-amaze man si Moreno kung ano kadako ang moderno ang bagong hospital, labi na ang emergency room kag kung paano ginahimo ang construction sa mga involvado sa proyekto. So kay Engineer Andres, ang emergency room sang bago tukod nga hospital ng Maynila ang mas dako man o kung mas dako sang sa Asian Hospital sa Alabang kag may floor area nga 29,951 square meters. Ang 10-story hospital ang ginalauman nga makapatigayan sang soft opening subong nga bulan sang Enero. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 23 minutos lang nakaligid sa tak ng alas 6 haga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita national. Ginanunsya sang Commission on Elections sang Martes nga ginbasurang isa pagid ka petisyon bato kay presidential aspirant kaganay Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So kay Comelec spokesperson James Jimenez, ang petisyon nga ginfile ni Tiburcio Marcos ang gindinay sang komisyon. So kay Jimenez, ang petisyon ang gindismiss atin sang bagong tuig. Ang petisyon ni Tiburcio Marcos ang nagadusos nga isa ka impostor si Bongbong Marcos kaga matutod nga nagapaligya sang ini nga identity ang nagtaliwan na sa itong 1975. Apisar ginansya na ni Jimenez nga ginbasura ng petisyon, wala pa nakapagwas ang kopya ang Comelec sang desisyon. Sa karon, so kay Jimenez mayera sang isa ka petisyon nga nagadusos sa pagkanselar sang Certificate of Candidacy sa pagkapresidente ni Marcos, samtang apat naman ka disqualification cases batok sa senador nga sa karon pending pa sa Comelec. Sa Disyembre 16 naging basura man sa Comelec ang petisyon ni ginfile ni Danilo Lihay-Lihay nga nagaduso nga deklarar si Marcos bilang isa ka nuisance candidate. Posible nga pag-istoryahan sa Commission on Elections ang petisyon ngayon file sa isa ka PDP laban faction. Nga nagaduso sa reopening sang filings ng Certificate of Candidacy sa NBank session sinisubo nga bulan o kung sinisubo nga adlaw. Suno kay Comelec spokesperson James Jimenez. Suno kay Jimenez, ang motion ang ginfile sa PDP laban group nga ginapamunuan ni Energy Secretary Alfonso Cuse. Ang iga-refer sa Commission NBank nga amo ang magadesisyon kung ila paggabatunon ang mga pangabay nga nakabutang sa petisyon. Suno sa iya, pagkatapos ng NBank subo nga adlaw, makaangkon sila sa impormasyon kung ano ang matabo sa motion nga liwat nga pagpabukas sa COC filing. Sang December 31, 2021, nag-file sa petisyon ng Cuse-led faction nga nagaduso sa reopening sa COC filing subong man sa postponement sa printing sa mga ballot sa bangod dapat nga hatagan sang dugang nga tion ang mga partido nga magdesisyon kung sinong ilang nga i-failed sa 2022 elections. Naibaluan nga ang PDP laban ang wala sang kandidato sa pagka-presidente sa palaabuton nga eleksyon. Ginanunsya nanday Sanday Health Secretary Francisco Duque III kay Defense Secretary Delfino Rosana nga sila ang nun sa naka-quarantine matapos na expose sa COVID-19 cases. So kay Duque na-expose din sa isa niya ka staff nga nagpositibo sa COVID-19 sang Biyernes. Sa tukas ang report sa Talk to the People ni Presidente Rodrigo Duterte kagabi, ginpakigbahin sa DOH Secretary nga siya ang naka-quarantine matapos nga na-expose sa staff nga nagpositibo sang Biyernes. So sa iya magapaidalom mini sa test sa mga adlaw kag nagalaw mini nga negatibo lamang ang resulta. Siya ang igapaidalom naman sa quarantine tubtob sa Enero 8 samtang naka-quarantine man si Lorenzana matapos sa 4 ka miyembro sa iya pamilya ang nagpositibo sa virus. Madumduman nga sang tinaliktan nga Nobyembre kag Abril tuig 2021 nagpositibo man si Lorenzana sa COVID samtang nakarekord ang pusod kahapon sang 5,434 kadugang COVID-19 infections gani nagdangat na kabugusan nga tali sa 2,861,119. Para sa katapusan nga balita nasyonal, sa liwat nga pagsaka sa mga kasos ng COVID-19 sa pagsulod sa bagong tuig, ginanunsya ni Presidential Aspirant Vice President Leni Robredo nga padayon ang mga tikang sang iya opisina agud makabulig sa mga Pilipino nga napiktuan sa COVID-19. Suno kay VP Leni, magapadayon ang bayanihan i-konsulta kung siniina sa nga makapanawag kag libre nga magpakonsulta sa doktora. Dapat lamang nga pangitaon ng bayanihan i-konsulta sa Facebook kag pwede makagamit sa free data para diriya. Suno kay VP Leni, magabalik sini nga si Mana ang SwabCab nga naghatag sa testing support sa mga komunidad nga may mataas nga COVID-19 transmission kag infection rates agud mapungga ng paglaptas sa balatian. Pila sa mga lugar nga naserbihan sang SwabCab, sang ini ang nagsugod sang nagligad nga tuig amo ang Malabon, Quezon City, Marikina, Ibos, Tugigaraw kag Naga. Nagpanawagan man si VP Leni nga maghalong ang tanan kag padayon nga magsunod sa mga health protocols agud makalikaw sa paglaton sa balatian. Suno kay VP Leni, dapat nga maghalong para sa mga pinalangga sa kabuhi. Suno pa sa iya, hindi man mahapos ang sitwasyon na kahibalo ini ang malapuwasan kung magabuligay ang tanan. Sa isa ka Facebook post kahapon sa okon January 4, ginpakigbayan ni VP Leni nga nagkaupdanay na sila nga mag-iloy bangod nag-ayon na nagikan sa COVID-19 kag dengue ang ikaduwa nga bata nga si
Trisha. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 27 minutos lang nakaligad sa tak na kada 6 sa aga. Padang ka mga nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita international. Ang pagsakas ang kaso sa Omicron na variant sa COVID-19 sa pungsod, ang posible nga makapadugang sa risgo sa pagtuhaw sa mas dako o kung mas bago kag mas makahalalit nga variant sa World Health Organization sa Europa. Apisar nga madasig ang paglaptas ng Omicron sa bilog nga kalibutan, nakakakita nga hindi maayo ang severe ang epekto sini. Apang sino kay WHO Senior Emergencies Officer Catherine Smallwood, ang nagadamo nga infection rate ang posible nga makangkol sang opposite nga epekto. Sino kay Smallwood, samtang nagalaptang Omicron nagatransmit o kung nagatransmit ni kay nagareplicate kag posible nga makatugas ang bago na naman nga variant. So saya makabig nga lethal ang Omicron kung sa diin makatugay ni sa kamatay na pisar nga hindi mas severe kaangay sa Delta. Apang posible nga may makagwa o kung magwa nga bago nga variant nagikan diri. Ang Europa ang nakarehestro na sa masobra 100 million COVID-19 cases uban sa nagsugod ng pandemic kag masobra sa 5 million kabago nga kaso sa nagligad nga simana sa 2021. Para sa katapusan nga balita international, sa Stockholm, Sweden, nagpositibo sa COVID-19 ang hari kag reyna sa Sweden nga sa suno sa Swedish Royal Court. Sa statement sang court, ang royal couple nga sa King Carl XVI Gustaf, 75 years old, kag Queen Sylvia, 78 years old, ang nagpositibo sa COVID-19 sang Lunes ng gabi. Lunsay vaccinated sang 3 ka doses ang royal couple, kag nagsuprer sang mild nga sintomas. Apang maayo naman ang pamatyagan. Naibaluan nga padayon nga nagasaka ang coronavirus infection rates sa nagliligan nga simana sa Sweden. Sang December 30, nakarecord ang Nordic country sang all-time high nga 11,507 COVID-19 cases. Wala naman natapikan sang virus ng iban pang mga miyembro sang royal family sa Sweden. Sang Marso tuig 2021, nagpositibo man sang COVID-19 si Crown Princess Victoria kag Prince Daniel, samtang natapikan naman sang virus ng Prince Carl Philip kag Princess Sofia sang 2020. Para sa atong nga balita sa negosyo, ginpayag sang Pharmaceutical and Healthcare Association of the Philippines o CONPAP nga maiyara sang temporary shortage siya sa pila ka mga brands sang paracetamol sa pila ka mga area sa pungsod. Ining ginpahayag sa pharmaceutical group matapos ang statement sang Department of Health nga may nagakaigong ang supply sang anti-flu pill sa pungsod. Sunod sa PAPA, bangod sa nagataas nga kaso sang Omicron variant kag nagadamo man ang mga nagamalasakit sa nagkalain-laing nga rason, naga-eksperyensya sila sang temporary shortage sa pila ka mga brands ng paracetamol sa pila ka mga lugar. Sunod sa PHAP, available ang paracetamol sa nakalain-laing nga dosage forms kag kusog o kon kusog, mga kombinasyon o combination products kag sa idalom sa nakalain-laing nga brands. Available man sunod sa grupo ang analgesics nga alternatibo bangod sufisyente ang ilang supply sinisanto sila inventory. Una na nga nagapilar ang Department of Health sa publiko nga hindi pag-i-hoard ang mga bulong kag hindi mag-panic buying bago nagapakig-angot man sila sa iban nga mga ahensya kaangay sa Department of Trade and Industry kag Food and Drug Administration sa pagsiguro sa supply sa mga bulong nga kabahin sa COVID-19 response. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylo nga 50 pesos and 98 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 53 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 37 pesos and 67 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may baylo nga 13 pesos and 58 centavos. Kag ang isa ka euro may baylo nga 57 pesos and 60 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded na gabalor sa 58 pesos and 90 centavos. Tubtob 59 pesos and 25 centavos. Ang premium na gabalor sa 59 pesos and 90 centavos. Tubtob 60 pesos and 25 centavos. Kag ang diesel na gabalor sa 47 pesos and 40 centavos. Tubtob 49 pesos and 26 centavos. Para sa aton nga sports news, natala na nga magtipon para sa isa ka special meeting ang Board of Governors ng Philippine Basketball Association subong adlaw tuoy sa mga tikang sang liga para sa 2021 Governors Cup. Ngayon na nga ginpostpone kadungan sang pagpaydalom sang National Capital Region sa Alert Level 3. Suno kay PBA Commissioner Willie Marshall, natala na ang meeting alas 3 ng hapon kung sila nagapanugod o kung magapanugod liwata sa import-flavored conference sa pinakaluwas nga pamaagi. Suno kay Marshall, ila pag-istoryahan kung ano ang pinakamaayo kag pinaka-safe para sa liga. Pagkatapos ng meeting, magapakig-angot man sila sa Games and Amusement Board. Kinalakip sa mga posibleng options sang liga, suno kay Marshall amo ang pagpatigay sa isa pagid ka bubble o kung ang pag-postpone sang Governors Cup sang duwa pagid ka semana samtang nagasaka ang kaso sang COVID-19 sa pungsod. Sang Lunes,
Nagpagwa sang advisory ang PBA nga naga-postpone sa games nga natalana para sa sini nga semana. Tungtong makapagwa sang mando ang GABA. Magluwas sa GABA, kinanglanon man sang liga ang approval ng gikan sa local government units agod makapadayon sa hampang. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga kagkaron sa tinaman nga showbiz news. Nagpalabot sang relief aid si Beatriz Luigi Gomez sa mga biktima sang Typhoon Odette sa Compostela, Cebu. Sang Martes, ginpakigbahin ni Miss Universe Philippines 2021 title holder ang mga litrato samtang ini nagapak sang nagapanagtag sa mga packages sa Instagram. Ginpaig ni Beatriz nga nakalabot na sila sa mga malayo nga bahin sang Compostela, Cebu nga tuman nga napektuhan ni Typhoon Odette. Ilabi na ang mga wala nakabaton sang bisan ano nga assistance bangod sa kabulay sa pag-access sang ilang nga lugar. Gindugang man sini nga nakanselar ini sang kadlawan sang iya lola Yaga pagi sa pagpamutos kag pagpanagtag sang 300 ka packs sang relief goods sa bulig ni Sir Jesse, Mama Ping, Ate Louie kag iban pa nga ila furry assistance nga sa Chabi kag Choco. Gin pasalamatan man ni Beatriz sa mga donors kag nagamit sang hashtag nga #bangon Sugbuanon kag #mabuhi ka Cebu. Una na gipayag sang beauty queen nga napektuhan sang bagyo ang ilang pamilya sa Cebu kag nag-Christmas sila nga wala sang tubig kag kuryente. Sunod sa National Disasters Reduction and Management Council kon NDRRMC officials, nakahalit si Odette sa kabugusan nga 3,567,588 ka mga persona o kon 918,877 ka mga pamilya sa 5,674 ka mga kabaranggayan. Para sa aton nga Bombo Health News, mas madasig nga makalato ng Omicron variant sang COVID-19 sa mga vaccinated nga mga persona sang sa Delta variant. Sunod sa isa kapagtulunan sa Denmark nga gin-publish sang nagligad nga semana. Naibaluan nga mas nangin makalalato ng virus mungod sa nagkalain-lain nga rason kangay sang kadugayon sa pagtiner sini sa hangin, abilidad sini nga magpilit sa mga cells o kung pag-evade sini sa immune system sang lawas. Sang tunga-tunga sang Disyembre, ginibistagahan ang malapit na 12,000 ka mga panimalay sa Denmark kag nakitaan sa mga scientists nga ang Omicron ang mas makalalaton sang 2.7 to 3.7 ka beses kung ikumparar sa Delta variant. Ang nasambit nga pagtuon ng gipatigayon sa mga researchers sa University of Copenhagen, State Statistics Denmark kag Staten sa Serum Institute o kon SSI, mas makalalato ng virus mangod mas mahapos sini ma-evade ang immunity nga nakuha na gikan sa vaccines. 70% sa mga Danes ang fully vaccinated kung sa rin malapit 48% ang nakabaton sa ikatatlo nga booster shot o kon boosted shoot o kung nakitaan man sang pagtuon nga ang mga booster vaccinated nga mga persona ang mas may manubo nga tsansa nga makatransmit sang virus. Apisar nga mas makalalato ng Omicron sang to sa pagtuon, mas mild naman ikumparar sa Delta variant. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 35 minutos lang nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga kagkaron sa ato na nga balitang espesyal. Kung ikaw ang nagnegosyo sang talaba, paano mo bala madakop sa tiyon nga may magpangawat sini? Nakapinsa sa solusyon ng isa ka French shellfish farmer sa Louisette, Southern France. Ang ini ang ginkawatan sang 3 ka tonelada nga talaba. Nagbutang sang shellfish farmer o kon ang shellfish farmer nga si Christophe Ginota sang secret note sa sulod sang shell sang talaba agad nga makabulig sa mga kapulisan sa pag-track down sa mga kawatan. Sumugod sang ginhimo ini sang 60 anyos sang 2016 paig sini nga wala na sang nagpangawat sang talaba sa iya nga farm. Tuman kamahal ang mga talaba sa France kung sa rin sa Chez Francois restaurant sa Central Paris. Ang isa ka dish sang 6 ka high-grade oyster na gabalor sang 24 euros o kung mas sobra sa 1,300 pesos. Apat lang ina kabilog. Mas nga o kung 6 ka high-grade oyster ang unod mas nagadako naman ang demand zini sa mga festive period nga muman ang pinakamasako nga tion para sa mga kawatan. Ang shellfish ang ginapadako sa mga cages nga nakatouch sa metal frame pagi sa wire sagod nga hindi madala sang balod. Samtang mga kawatan naman ang masami nga nagasakay sa mga sakayang pandagat agod nga i-harvest ang mga produkto para masolusyonan ang kinawatay nagakuha sang mga wala unod nga talaba si Ginota. Kag ginasudan ni sang gamay nga nakabaruron nga note kag ang ginaglue kag ginabalik sa sang farmer sa cage. Ang papel na nagapahayag naman sang makabukas diri
diri nga nadagan nila ang kaangay sa ilang nga bugat nga kabugaton sa talaba. Kay ginaimbitaran mga ini nga i-claim ang ilang nga price. Ang mga nag-claim sang price sa ginapamangkot naman kon sa dinila na bakalang talaba. Gani kun wala ini nagikan sa supplies ni Ginota. Gilayon naman ini nga maga-contact sang kapulisan agud masundan ang mga kawatan. Ginsulod man sa iban pa nga mga producers sa lugar ang kaangay nga inisyatibo. Sa karon wala sa pasang may naka-claim sang price gikan kay Ginota. Apang may pila naman ka mga naka-claim sa iban nga mga farms. May pila naman ka mga kahiganan nga ang mga prize winners ang nabaligyan sang ginkawat katalaba nga ginman ginpakig-angot sa mga kapulisan. Bangod sa paglabta sa kangay nga pamaagi sa French Interior Ministry, ang anay 19 ka makawatan sang talaba sa lugar sa atong 2017 ang nadula na sang 2020. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 38 minutos ang nakaligad sa takna nga 6 aga. Kakaroon sa ito naman nga lakat sang panahon. Ang northeast monsoon ang nag-aapekto sa Luzon ng Visayas sa maka-eksperyensya sang umon niya kalangitan nga may pagulan tugas ang easterlies. Sunod sa pag-asa, mahimo nga ma-eksperyensyahan ang pagbaha kag landslides at yun nga magtayo na ng pagtupas ang madamol nga ulan. Kasarangan tubtub makusog ang paghilip sang hangin sa damihan na sidangan. Ang baybay na may mahinay tubtub mamadlos nga pagbalod. Ang Metro Manila kag nabilin nga bayan sang Luzon ang maka-eksperyensya sa magulugal umon nga kahawan nga may manipis nga pagulan dala sang northeast monsoon. Sa ato naman ang tansang temperatura sa Metro Manila, 23 to 31 degrees Celsius. 2% ang chances ang pag-ulan. Ang hangin ay may kapasugod na 5 kilometros kada oras, partly cloudy. Sa Baguio, 13 to 22 degrees Celsius ang atad sa temperatura. May 2% nga chances ang pag-ulan. Ang hangin may kapasugod nga 3 km per hour, mostly cloudy. Sa Tacloban, 24 to 28 degrees Celsius ang atad sang temperatura, 17% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin may kapasugon nga 5 km per hour, mostly cloudy. Sa Cotabato, 24 to 32 degrees Celsius ang atad sang temperatura. May 2% ka tsansa sang pagulan. Ang hangin may kapasugon nga 6 km per hour, mostly cloudy. Kag diri sa syudad sang Bacolod, 23 to 29 degrees Celsius ang atad sang temperatura, 5% ang chances ang pagulan. Ang hangin may kapasugon nga 14 km per hour, partly cloudy. Ang adlaw na butlak la 6:22 subugid lamang nga aga kag magatunod la 5:40 karon sa kahaponanon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 40 minutos ang nakaligad sa taknang 6 sa aga. Inyo na batian ang mga balita nga gindulog sa inyo sa Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong adlaw sa Miyerkules, Enero 5, 2022. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kagami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Cuello para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Kaag sa ito nga Bombo News Analysis ang padala sa isa kamokod nga tagpalamati sa Bombo Radio Bacolod. Inang basa ni Bombo Daniel Ecciones kag ini ang may tigulo Omicron. Kabalaka ang mahimo nga aton mabatyagan sa sining tuig 2022 nga bag-o pa lang ginsuguran. Tungod ang coronavirus nga makatalagam, liwat naman nga nagtigbaliw, madamo na ang nalatnan. Bisan nga ang mga katawhan ang nabakunahan, hindi sa gyapon makasalbar sa Omicron nga variant. Europa kag Amerika ang nagkarankaran, ginatos kalibo sa isa lang kaadlaw ang nagkalalatnan. Sa Pilipinas, Omicron ang nakasulod naman. Ambot kun nga wala ini na punggan. Apisan nga gobyerno may ideya naman, paghugot sa mga airport ang ginpawalaan. Mayara pa gani nga nagpositibo. Sa ginatiniran nga hotel siya ang naka-iskapo. Nag-intra sa pagtililipon apisar nga siya ang dapat yara sa kwarantina. Kay kuno madamo ang koneksyon, gani siya ang nakagwa. Diri nagapakita nga nanginhalog kita sa mga pagsulundan nga ginatigana. Gani kun ang gobyerno magpawala, hindi kita makatibawas sa sini nga pandemya. Ang inyong panguna-una ay pananawan naging padala ni Narciso Jacinto sang Silay City, Negros Occidental.
Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another buhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Talaba. Sinubala ang hindi maganahan magkaon sang talaba. Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 10 minutos ang nabilin antes ng alas 7 saga. Welcome din sa pagkapangalagad sa Bombo Report Second Edition. Adlaw sa Miyerkules sa Petsa 5 sa bulan sa Enero sa mga tig 2022. Labing unang adlaw sa Miyerkules sa labing unang naman ang bulan sa mga year 2022. Sabong aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Pupunta kita asala sa siyate ang atak na sabong aga sa pagdulong sa inyo sang dugang mga balita lokal. Mga nabalaga sa aton mga police station sa diri sa maya syudad sang Bacolod, kalakipan na sa maya probinsya sang Negros Occidental. Sang tinalikdan na gid lamang nga tuig 2021 sang bulan na sang Setyembre, may ginabawian na sang kabuhi nga isa ka grade 10 student dira sa may Banwa sang San Enrique Banwa, kaga ginapahayag nga siya ang napatay abang man sa may hazing kon initiation rights sa ginasudlan ng Fraternity Banwa. Ining lalaki nga grade 10 student ang napatay pagkatapos nga siya ang nagasaulog sa iyang kadlawan, iyang 18th birthday. Awang ko naman sining mga injuries nga iyang naagom. In fact, pila man nato kadlaw kag nadiskubrihan sang iyang mga ginikanan nga mayara ini siya sang mga lagob kag mga kapilasan ay labi na sa iya sining lower extremities o kana sa iyang paa. Kay paidalo madri sa may hazing sang mga nauna na balangan nakasulod sa may Fraternity Banwa. Dira sa may barangay Gintorilan, kaga ining biktima ang estudyante sa may Doña Hortensia Salas Benedicto National High School sa may nasambit man nga syudad. Tinalikdan na sa nga bulan na sang Desyembre may ginapagwa nga mandamiento de aresto ang isa ka korte adiri sa ato na sa may Negros Occidental para na sa mga sospetsado sa ginaaligar hazing dira sa may Banwa sang San Enrique. Kung nabalikan naton na why naman sang iban nga insidente sang hazing na record dira sa may nasambit nga syudad, maglawas sining na record dira sa may barangay Gintorilan.
Kagay ba na pa nga mga naaresto pinagi sa pag-serbes ang ato ng mga kapolisan sa mandamiento de aresto. I-check nato na sa naglain-lain ng bahin sa probinsya with the Bombo Grace Lynn Lobaton. Bombo Grace report. Come in. Bombo Erlin, as confirmed mag-ulanggid sa Deputy Chief of Police sa San Enrique PNP nga si Police Lieutenant Sammy Gasataya, Bombo Erlin, nga ining 3 ka mga arestado pinaagi sa pag-issue sang warrant of arrest sa kaso nga hazing ang gid sila gid no? Yes, oo. Positive gid Bombo Erlin nagpatay sa sininga 18 anyos so kung napatigayan sang initiation rights pinaagi man Bombo Erlin sa hazing, no? Pag ini sila Merlin, ang masunod, si John Ray Hermosillas, nagaedad sang 19 anyos, single kag estudyante pa, Merlin. Okay. So, kaduha, si Neil John Villarde, nagaedad sang 25 anyos, married kag SLT bet collector. Kag ang isa pang Merlin, amo si Rex C. Kamagen ba si STL na? STL ba guro bang Merlin no nagsala lang sa pag-type. Okay. Merlin si Rexy Dailusan. Ang ikatatlo, si Rexy Dailusan nagaedad sa 30 anyos, ini siya unemployed kag tanan sila bang Merlin mga residente sang barangay Ginturilan, San Enrique. So same barangay lang gid yan no? Meaning taga-dira gid ang mga suspects. Yes, Bombo Erlin, no? Kay according man sa pag-interview ta, as we remember, Bombo Erlin, taga barangay Ginturilan, sining 3 ka mga suspect, Bombo Erlin, no? Kag ang warrant of arrest, Bombo Erlin, ang na-issue sa December 6, 2021 by 6th Judicial Region, Branch 62, no? Kag medyo madugay-dugay, Bombo Erlin, ang pag-aresto ini sa ila, kag subong ara na sila sa Costilla sa San Enrique PNP. At least may ragida diri sang masampulan na bala because ang violation ni nila Bombo Grace mayroon nabikita sang anti-hazing law diri sa may Pilipinas medyo mas mapulupinta sa ini Republic Act 11053 or ang anti-hazing law. So, amo ning isa gid sa mga ginadoso kay man nagligad na to may pila man ka mga biktima bala sang hazing diri sa ato sa may syudad sang Bacolod. So, ginadoso nila nga kun pwede mas mapabug-at pagid bala ang silot. Yes, Merlin, as you mentioned, no, ang violation sang 3 nga ini, Section 3 relation to Section 14 RA number 11053 anti-hazing law kag wala ini siya sang bail, Merlin. Okay, so this a lesson para sa mga kauturan na naton magluwas nga kita nagpanawagan nila binan sa mga pamatan-o na wala kay sila gina ang masami nagakainganyo Bombo Grace kay syempre sa mga high school, college, andra na siya ang fraternity. Kung na pwede pa man lang hindi magsulod, mayo nga hindi na lang din magsulod. O ka ng sudlan nila, hindi mga service-oriented bala? Kag accredited or ining recognized sang eskwelahan or sang university. Pero actually sa mga high school ni gang-gang lang na niya Bombo Grace. Yes, Merlin, kag ang ilang mga biktima tama pagka-inosente, no? Kag kumano naman ta ika-18 to mo, birthday ato, Merlin, sang natabo ang pag-hazing. Sige, ibalikan tala na karon na dira sa Maya San Enrique because this is a good development, Mamo Grace? Yes, Merlin, no? Kudos sa mga kapulisan ta dira sa San Enrique PNP. So, Merlin, among ina mga balita nagikan sa patrol, ini si Bombo Grace din Lobaton, nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Madamong salamat kay Bombo Grace Lobaton. So, ginapagwa sang 6th Judicial Region or sang Regional Trial Court ang ining mandamiento de aresto bato ka diri sa 3 man ka mga residente dira sa may barangay Ginturilan.
Sa may banwa sang San Enrique, nga mo ni ang ginapahayag sila ang nagkastigo or nagpaidalo madri sa hazing sining grade 10 student sang nagligad nga Setyembre 9, Setyembre 9, tuig 2021. Pagkatapos siya ang nag-agom sang madamo nga mga injuries kay actually blindfold ini siya mo. Kay nagatambong nga pamanagani dari ang ining mga suspetsado sa may 18th birthday sang sining biktima. Kaga ginapahayag ato sa mga ginikanan ng dogen hagad bala ang sining bata. Manog alauna na. So, igo nakabalik kapag sunod na nga adlaw pero way man nagpanugid sa ilang siyang ginahazing. Kaya man gina mga kabataan nga mga nagasulod dari sa mga fraternity, mga ginapaidalo sa initiation or rites, amo man ang ilang sikreto. Amo man ang pagtago nila. So kung pwede pa man lang sa mga ginikanan na drama, remind na gina mga kabataan nga hindi na lang gina magasulod dari. Ilabi na kunyara pa lang sa high school. Bangod wala sang high school nga nag-recognize sa mga fraternity kag mga sorority. Kung nabuo, tayara na sa may kolehiyo, but kung pwede pa man lang, pilion na ito mga service-oriented, ba lang ang mga fraternities kag mga sororities. Kaya kung sila ang recognized sa Office of the Student Affairs, gina-supervise na ang ilang mga initiation rights. To make sure nga wala dira sang sakitanay, wala dira sang hirap or sarap. Wala sang hirap o sarap sa sining mga nagasulod dira sa may fraternity o kon sa sorority. Pero kung ikaw man liya, matutom ka man lang niya sa imo nga pagtuon, hindi na nato ni kinahanglan mga fraternity o kon mga sorority. Kaya iba na dira rason na nila nagasulod sa may fraternity kay para kung may sa may matabang, kung may sa magabuli sa ila or may dangpan bala. Pero kung actually kung naisog kaya why na yasang kinagla na pa nga may iba na pa nga maapin sa imo. Kag-eskwela lang kita sa hosto kaya kung mabuot man lang kita nga estudyante, why man sa mga tandog sa aton. Mayo lang kaya mayara sang mga nasampulan na actually pending man ang trial sa ila sining kaso depende na dara sa mga ebidensya nga mapresentar sang kampo sang prosecution kung bala ining tatlo ka mga suspetsado dara sa alegar hazing sa may banwa sang San Enrique ang guilty diri sa may violation sang anti-hazing law nga ginapasaka sang aton nga mga kapolisan kag pamilya man sa ning biktima dira sa may barangay Gintorilan banwa sang San Enrique ang violation sang Republic Act 11053 o kon ang anti-hazing law kaya tatlo na diri ang mga suspetsado. Makaligad ang pilaman ka bulan banwa at least mayroon na sang naserbihan sang mandamiento de arresto bato ka diri sining mga suspects ang nagpatay or nag-hazing sining grade 10 student nga nagresulta gid sa iyang kamatayon. So, may pila lang diri naglikad banto ka mga reminders ang aton mga kapolisan para sa mga parents kaga sa mga school administrators kaga sa mga principal. Pero kung muning mga ganggang man lang ayawan na ka monitor ang mga principal kaya ginawa lang nila yung ganyan katago. Magluwas lang niya sa mga colleges and universities na nasiling nga recognize na niya mga fraternity kag mga sorority. Sige, impunto alas 7 na, yaren na ang Bombo Network News. Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSN, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition, ikalima na sa buwan ng Enero 2022 sa ulo ng ating mga balita. Pangulong Rodrigo Duterte niutos na ang pagtatalaga ng mga pulis sa mga quarantine facilities. Ang Pangulo pinakakansela ang pagsasagawa muna ng mga religious gatherings kagaya ng traslasyon dahil pa rin sa pagkalat ng Omicron variant.
Abangan mamaya sa ating international news pagbibigay ng mga booster shot sa lahat ng tao sa buong mundo sa loob ng isang taon, hindi magagawa ayon yan sa isang eksperto. At sa Commission on Elections ay ibinasura ho yung isang petisyon laban kay dating Senador Bongbong Marcos. NCR-LGU's security personnel magsagawa ng Vax Card spot check sa Metro Manila kasunod ng direktibang huwag munang palabasin ang mga hindi bakunado ng COVID-19 vaccine. Ama, pinatay at inilibing ng kanyang sariling anak yung sospek nagtangkaring magpakamatay matapos daw umamin sa naturang krimen. At sa ating sports balita, Pinoy pole vaulter EJ Ubiena handang harapin ang kaso ng patafa. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Umakyat na sa 16 ang bilang ho ng mga lugar sa National Capital Region o NCR na nasa ilalim ng granular lockdown dahil pa rin sa COVID-19. Ayon sa ulat, sinabi ng Philippine National Police na umaabot na sa 16 ang mga naka-lockdown na lugar sa Metro Manila noong araw ng Lunes mula sa isang lugar lamang noong araw ng Linggo. 14 sa mga lugar na natukoy na naka-lockdown ay matatagpuan sa northern part ng Metro Manila na sinusundan ng tig-isa naman sa Maynila at southern Metro Manila area. Sinabi ng PNP na 20 kabahayan o 57 katao ang apektado ng naturang lockdown. 26 na pulis at 41 force multiplier naman ang nagbabantay ngayon sa mga lugar na naka-lockdown. 7 iba pang mga area, 6 sa Mimaropa at 1 sa Cordillera ang isinailalim din sa granular lockdown dahil sa pagdami ng mga kaso ng COVID-19 na nakakaapekto sa 7 kabahayan at higit pa. Sinabi ng PNP na 3,794 katao ang nahuli sa Metro Manila dahil naman sa mga pagbaliwala sa minimum public health standards. Na unang araw ho na ipinatupad ang alert level number 3 dito sa rehiyon. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, si Pangulong Duterte iniutos ang pagtatalaga ng mga pulis sa mga quarantine facilities gaya yan ng mga hotel at pinakakansilan niya ang pagsagawa naman ng religious gatherings gaya ng traslasyon dahil sa Omicron variant. May karagdagang detalye si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Jane, Bombo Dennis, kagabi nga ay muling nagkaroon ng Talk the People o yung pagharap ni Pangulong Duterte sa publiko ugnay sa pagtugon ng gobyerno sa COVID-19 sa harap na rin ng banta ng Omicron variant kung saan patuloy nga ang tumataas ang bilang ng COVID-19 cases sa bansa at dahil nga sa mas nakakahawa na naturang variant. Ito, at natalakay din ni Pangulong Duterte yung nangyari yung tinatawag na poblacion girl o yung tumakas na nasa quarantine hotel sa Verjaya Hotel sa Makati City at ito ay galing sa US at nagkalat ng Omicron variant. At dahil dito ay sinabi ng Pangulo na nais niya na ang mismong mga law enforcers, mga PNP ang magpapatupad na ng paggigpit o gabantay sa mga OFWs na naka-quarantine sa mga hotel o kaya ay yung mga designated quarantine facilities ng bansa. At sinabi ng Pangulo na talagang hindi naman maaring diktahan o kaya ay control yung mga hotel officers, hotel owners para bantayan yung mga naka-check-in sa kanilang mga hotel dahil wala daw ito sa kanilang responsibilidad. At tais niya na mismo ang mga polis na magtalaga at least 2 yung gusto niya na magbantay na polis sa mga quarantine hotels para hindi raw makalabas yung mga ika nga ay masaway, mga suwail na naka-quarantine. Bombo Dennis, Bombo Jane. Mangingatin yung bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. Much as we would like really to control even going after itong mga suwail, hindi natin kayang pantayan talaga. What I would propose to do is this. I think that the answer of the hotel is correct. They cannot be
doing the police work of in so many gamut of issues there. They cannot physically, they cannot stop. They have no authority nor the power. Ang makapahinto lang sa kanila, yung government personnel place put in there in the hotel to work in the matter of placing people under quarantine. It has to be a government personnel or employee. Ngayon, what I propose for government to do is we have yet to see this si Secretary Anyo. Sir, kaya mo maglagay ng pulis sa mga hotels na ginagamit ng quarantine ng gobyerno? 2 pulis in 2 ships para dyan lang. Yes, sir, Mr. President. Nag-usap na po kami ni Chief Philippine National Police General Carlos tungkol po dito. At naghanda na po sila. Okay. So kayo namala sa enforcement. Opo. Bombo Raymond. Yung bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. At maliban dyan ay dumalo rin Bombo Dennis Pombuchenyo, ilang mga eksperto, kagaya ni Dr. Wong at yun din sa legal issues, itong si Justice Secretary Menardo Guevara at si Chief Secretary Salvador Medjaldea. At marami yung mga tinanakay dyan. Pero isa pa na binigyan din ng Pangulo, yung pag-iwas ng mga super spreader events. At dito nga ay hinikayat niya ang simbahang Katolika, siyempre dahil ito yung marami naman nagkaroon ng mga religious activities. Lalo na ito, yung inaasahan natin na traslasyon ng Poong Nazareno ngayong Enero, Bombo Dennis, at kanyang hinikayat yung simbahan, yung mga pari, mga obispo na i-forgo o kaya i-cancela muna itong pagsagawa ng tradisyonal na traslasyon ng ating mga kababayan, yung mga deboto ng itim na Nazareno. At maliban dyan ay gusto rin niya na maging yung mga ibang mga tinatawag na religious activities, mga misa at ilan pang mga okasyon ay wag muna isagawa habang mainit pa at narito pa yung Omicron variant para daw maiwasan yung pagkalat pa, pagkahawa-hawa ng ating mga kababayan. Lalo pat pag nandyan na yan, ay wala ng kontrol yung mga dumadalo, mga deboto sa tinatawag natin na traslasyon ng Black Nazarene o yung itim na Nazareno. Muli, na itong bahagi ng pahayag pa ni Pangulong Duterte. Kagaya ng problema, I'd like maybe the priests or the bishops are listening. The government does not impose the rules now. It does not really it does not have the character of an imposition, but rather a request from government for everybody to follow the guidelines set to prevent the widespread again of the super spreader that they have mentioned, Dr. Wong. I apologize in advance. And I beg your full understanding of what we have discussed every talk to the people. We have stressed that our job is really to come up with critical decisions to protect public health and public safety. Kung nakinig ang Roman Catholic Church, I am now appealing to you to forgo and cancel all physical gatherings
including the procession and the celebration of Mass sa church. Because marami yan sila. There are millions of devotees there. And you cannot just be complacent about the transmission of the disease. Yan yung bahagi pa ng pahayag ni Pangulong Duterte kagabi at inabot yan ng mahigit 2 oras simula mga 10:30 kagabi, Bombo Dennis. At meron pang part 2. So abangan natin mamaya, hinintay natin yung advice kung mga alas 9 uli ngayong umaga ipapalabas yung part 2 ng Talk to the People ni Pangulong Duterte. Pero more sa pag-report naman yan ng mga cabinet secretaries kaugnay sa mga sitwasyon sa COVID-19 at yung mga ginagawa ng gobyerno kaugnay para malabanan ang pagkalat pa rito. Bombo Dennis, Bombo Jane. Okay. Bombo Raymond, isang punto lang yung nais kong malaman ngayon. Ano? May nababanaagan ba na posibleng mag-release ng ayuda yung Pangulo para sa yung maramihan uli kagaya dati nung nagkaroon ng mataas na alerto lalo na dito sa Metro Manila area? Bombo Raymond. Well, kagabi doon sa naganap na pagpupulong, Bombo Dennis, wala pang nababanggit. So wala munang aasahan yung ating mga kabayan na mga mapektuhan yung nasa tinatawag na granular lockdown na mga ayuda, maliban na lamang siyempre yung mga concerned LGUs yung magbibigay ng tulong. Pero yung gaya dati na mga lockdown tapos merong binibigay na mga ayuda sa mga manggagawa at yung mga apektadong mga residente ay wala pang pinag-usapan, bumutin. Siguro ay tingnan natin, abangan natin kung kinakailangan pa ba yan at kung meron bang pondo para rito, Bombo Dennis. Sige. Maraming salamat, Bombo Raymond. Okay, so back to you, Bombo Dennis, Bombo Jane. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy pa rin ho tayo sa ating mga balita. At nais ko munang batiin ng isang magandang umaga yung ating mga mami, mga nanay, mga daddy, mga tatay. Ayun, good morning po sa inyo. Sila ho yung palaging nakikinig ho sa atin. Magandang araw po sa inyo sa ating Facebook Live at sa ating YouTube channel. Alam nyo ba na habang lumalaki po ang inyong anak ay nagbabago rin ang vitamins na kanyang kailangan? Ang tuloy-tuloy niyang paglaki ay dapat suportahan ang tuloy-tuloy din na pag-inom ng Cherry Pearl. May tamang vitamins para kay anak ano man ang kanyang edad. Simulan with Cherry Pearl Drops habang baby at ituloy sa Cherry Pearl Forte at Cherry Pearl Syrup for Kids. Pagka teenager na ho sila, meron naman hong Cherry Pearl PGM Capsules. Tandaan, huwag itigil ang vitamins para tama at makatulong sa pagtangkad o tamang pagtangkad kasama ng proper diet at exercise. Cherry Pearl, tangkad sagad. Mahalagang paalala, ang Cherry Pearl ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Bombo International News. Inihayag ng isang nangungunang eksperto na tumulong sa paggawa ng bakuna sa Oxford AstraZeneca COVID-19 ang pagbibigay sa lahat ng tao sa mundo ng mga booster shot ng maraming beses sa isang taon ay hindi magagawa. Sinabi ni Oxford Vaccine Group and head of the UK's Committee on Vaccination and Immunization Director Professor Andrew Pollard na hindi mabakunahan ang buong mundo tuwing 4 hanggang 6 na buwan. Anya, hindi ito sustainable o abot kaya. Binigyan din ni Pollard na kailangang i-target sa bakunahan ang mga vulnerable individuals sa halip na magbigay ng mga doses sa lahat ng may edad na 12 anyos pataas. Higit pang data ang kailangan upang matiyak kung kailan at gaano kadalas ang mga vulnerable ay mangailangan ng karagdagang doses. Sinabi rin nito na naisip niya na kailangan ng karagdagang ebidensya bago mag-alok ng pang-4 na COVID-19 booster shot sa mga tao sa United Kingdom na kasalukuyang naglalabas sa mga pangatlong shot sa mga healthy people na nag-edad 18 anyos pataas at mga taong nasa at risk na nag-edad naman sa 16 anyos pataas. Sa isang hiwalay na panayam, binanggit din ni Pollard ang nakakasilaw na hindi pagkakapantay-pantay na mapaglulunsad ng bakuna sa buong mundo. Anya, wala pang 10% na mga tao sa mga bansang mababa ang kita ang nagkaroon pa ng kanilang unang dose. Kaya ang
ang buong ideya ng regular na pang-apat na dose sa buong mundo, tinawag nito na hindi pa magkatwiran. Sa mga balita muli dito sa Pilipinas, nagsasagawa pa ng malalimang pagsisiyasat ang Criminal Investigation and Detection Group o CIDG kung mayroong naganap talagang bayaran doon sa mga hotel matapos na makalabas ang mga individual sa kanilang mandatory quarantine. Sinabi ni Police Major General Albert Ferro ng CIDG na nangangala pa sila ng ebidensya sa aligasyon ni Gwyneth Chua na binayaran niya ang mga hotel personnel at iba pang mga otoridad para makatakas sa quarantine pagdating sa bansa mula huyan sa Estados Unidos. Naharap kasi itong si Chua ngayon sa kaso dyan sa Prosecutor's Office ng Makati City dahil sa paglabag sa mandatory reporting of notifiable diseases and health events of public health concern. Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation. Makakausap po natin ang ilang opisyal dyan sa DILG kaugnay ho dun sa mga hakbang. Ngayong nasa alert level number 3 ang ating bansa, dito partikular sa sentro ng kalakalan, ang Metro Manila area. And of course, extended na ho yan doon pa sa mga karatig na lugar. Kaya ho kinakailangan ng maayos at masusing gabay para ho sa mga gagampanan ng ating hong mga lokal na gobyerno sa panahon po ng alert level number 3. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, pinabulaanan ni Dr. Edsel Salvania, miyembro ng Department of Health Technical Advisory Group, ang rumors ng pagkakaroon ng trangkaso ay magiging dahilan upang makakuha ng positibong resulta ng RT-PCR test. Ay nasabing usapin ay tila nagsimulang kumalat pagkatapos maglabas ng advisory ang U.S. Centers for Disease Control and Prevention tungkol sa desisyon nitong ihinto ang paggamit ng CDC 2019 Novel Coronavirus Real-Time RT-PCR Diagnostic Panel pagkatapos ng Desyembre 31 taong 2021. Ang advisory ay orihinal na inilabas noong Hulyo 21. Ngunit ang mga kamakailang artikulo ng balita ay nagkamali ng interpretasyon sa dahilan kung bakit ito ay tinigil, kung saan sinasabi ng ilan na ang nasabing test ay nakakalito sa COVID-19 virus sa trangkaso, kaya nagbigay ng maling positibong resulta. Ayon kay Salvania, ito ay na-misinterpret na nagsasabing ang U.S. Centers for Disease Control and Prevention ay tumitigil na sa paggamit ng lumang RT-PCR test dahil may mga bago at mas mahusay na mga testing na magagamit. Tinawag pa niya na fake news ang rumor na kapag nagkatrangkaso ka, ikaw ay positibo na si COVID-19. Anya, inalis nila ang pagsusuri dahil pinapalitan nila ito ng ibang test. At hindi ito pinapawalang bisa ang anumang pagsusuri sa PCR para sa COVID-19. Muling iginit nito na lahat ng RT-PCR test na ginamit sa Pilipinas ay maaasahan at hindi malito ang COVID-19 sa karaniwang trangkaso. Samantala, ibinasura ng Commission on Elections ang isang petisyon laban sa kumakandidato sa pagkapangulo na si dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kinumpirma ni COMELEC spokesman James Jimenez na kanilang ibinasura noon pang Disyembre ng nakalipas na taon ng petisyon na inihain ng independent presidential aspirant din na si Tiburcio Marcos. Nakasad kasi sa petisyon nito ang pagkwestiyon sa tunay na pagkatao ng dating senador kung saan sinasabi niya na ang tunay na Marcos Jr. ay pumanaw na raw noong taong 1975. Magugunit ang unang ibinasura na rin ng COMELEC ang petisyon ng tumatakbo rin sa pagkapangulo na si Danilo Lihay-Lihay na nagpapakansila sa Certificate of Candidacy nitong si Marcos Jr. Sa muling pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 pagpasok ng bagong taon, inanunsyo ni Presidential Aspirant Vice President Leni Robredo ang patuloy na pagkilos ng kanyang tanggapan para makatulong sa mga kababayan nating apektado ng COVID-19. Ayon pa kay Vice President Leni, patuloy ang bayanihan i-konsulta kung saan maraming tumawag at libreng magpakonsulta sa doktor. Hanapin lang ang bayanihan i-konsulta sa Facebook at maaaring gumamit ng free data para dito. Sinabi rin ni Vice President Leni magbabalik ngayong linggo ang SwabCob na nagbibigay ng testing support sa mga komunidad na may mataas na COVID-19 transmission at infection rates upang mapigilan ang pagkalat ng sakit.
Samantala, nag-self-quarantine muna itong si Senator Panfiloping Lacson, isa rin sa mga tumatakbo sa pagkapangulo matapos makasalamuhan nito ang kanyang anak na una nang nagpositibo sa COVID-19. Ayon sa senador, na sumasailalim ito sa COVID-19 testing at malalaman daw ang resulta ngayong araw. Kanya ring inabisuhan ang kanyang mga nakasalamuha na sumailalim na rin sa self-isolation. Pinayuhan na rin nito ang mga mamamayan na sundin ang basic health protocols at isinusulong ang malawakang mass testing, contact tracing, pati na ang booster shots. Sa dagdag pang balita, ikinababahala naman ni three-term senator at ngayon ay House Deputy Speaker Loren Legarda ang biglaang pagtaas ng mga naitatalang kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Matatandang kahapon mga kabombo, mahigit 5,000 ang reported additional COVID-19 cases. Kumpara ho ito doon sa 400 mahigit lamang noong Disyembre 28. Nakaraang monitoring ho yan ng Department of Health. Muling nanawagan si dating Senador Legarda na maigting na sundin ang health and safety protocols na nakatalaga. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, patuloy ho ang pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 na naitatala kada araw. Mas mataas na naman ang naidagdag na bilang ng mga kaso sa daily record. At ito ay pumapalo mga kabombo sa 5,434. Mas mataas ito kumpara sa 4,000 mahigit lamang nitong nakalipas na araw. Kaya ho, yung mga active cases ngayon ay pumalo na sa 29,809 habang yung total cases sa Pilipinas ay 2,861,119. Ang mga gumaling naman ay 611 ang nadagdag. Kaya ho, meron na tayong total recovered patients na 2,779,706. At yung panibagong naitalang nasawi ay umaabot naman ho sa 18. Kaya meron na tayong total number of deaths na 51,604 sa monitoring ng Department of Health. Sa buong mundo mga kabombo, mga ka-Star Nation ay umaabot ho mga kabombo sa 294.9 million. Halos 295 million na ang infected ng COVID-19. Yung mga mild cases na natukoy ay nasa 33.5 million habang yung mga severe o critical condition ay nasa 92,000 mahigit. Ang mga nasawi ay nasa 5,471,750 na ang nairehistro po ng WHO habang yung mga recovered patients ay nasa 255.9 million mahigit ang kanilang naitala mula ho ng unang araw na nakadetect ng COVID-19 sa Wuhan City, dyan sa bansang China. Sa mga bansa naman na mataas pa rin ang kaso ng COVID-19, nangunguna pa rin sa listahan ang Estados Unidos. Meron ho silang 57.7 million mahigit na infected ng COVID-19. Ang new cases ho kasi sa kanila, tumaas na naman dahil ito'y pumapalo ng 379,985. Yung new number of deaths ay 1,338. Kaya meron na silang total number of fatalities na 850,670 habang yung recovered patients ay 41,833 o 41,833,809 ang nai-record dun ho sa Estados Unidos. Samantala naman, ilang LGU sa NCR nagpasa ng ordinansa sa paghihigpit sa mga hindi bakunadong mamamayan. May pagulat si Bombo Jovino Galang. Nagpasa ng kanya-kanyang ordinansa ang iba't ibang local government unit na naglilimita sa galaw ng mga hindi pa bakunadong individual laban sa COVID-19. Nanguna dito ang San Juan at Quezon City kung saan papayagan lamang ang mga tao na makapasok sa mga malls kapag may bibilhin ng mga essential goods at para maka-access ng mga basic services. Binalaan din ni San Juan City Mayor Francis Zamora ang mga establishmento na magpapapasok ng hindi bakunadong tao ay kanila itong ipapasara. Ilang LGU naman ang nagsabing dapat tingnan mabuti ang mga vaccination card. Binibigyan naman ni Quezon City Mayor Joy Belmonte ng 1 buwan ang mga manggagawa na kumpletuhin ang kanilang bakuna. Isinama naman ng Caloocan City Government
ang paglimita ng galaw ng mga wala pang second dose, habang sa bayan naman ng Pateros ay nililimitahan ang mga paggalaw, subalit hindi rin nila i-require ang pagsusuot ng face mask. May ilang LGU din na pagbabawalang makapasok sa kanilang City Hall ang mga hindi pa bakunadong individual. Una nang nagkasundo ang mga Metro Manila mayors na pagbawalang lumabas ang mga hindi bakunadong mamamayan nila. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 25 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Abangan din mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, papasyalan natin yung ilang mga lugar na may mga lockdown ano? At gayon din yung mga paghihigpit na dahil dito sa alert level number 3 na umiiral. Gayon din yung mga lugar ho dyan na nasa labas ng Metro Manila pero nasa alert level 3 status. Simula ho kasi ngayong araw ay may mga lugar na nadagdag doon sa mga nasa ilalim ng alert level number 3. Samantala, hindi bababa sa 40 sa loob ng 241 na mga empleyado ng Metro Rail Transit Line 3 ang naitalang positibo umano sa COVID-19 matapos silang sumailalim sa antigen test noong araw ng Lunes. Ang mga tauhan ng tren ay sasailalim naman sa quarantine confirmatory swab test at ilalabas sa mga susunod na araw. Sa bilang ng mga nahawaan ng mga tauhan ng Riles ay nasa 25 ang nakatalaga ho sa MRT3 depot at 15 naman yung nagtatrabaho po sa main line. Sisimula na ang ng pamunuan ng MRT3 yung kanilang voluntaryo na pagsusuri sa antigen para ho sa mga pasahero sa susunod na linggo. Ayon kay DOTR Assistant Secretary Goddess Hope Libiran, pinagsasama-sama pa rin ng Department of Transportation ng data sa mga tauhan na nagpupositibo sa COVID-19 sa Light Rail Transit Line 2 o yung LRT2 at Philippine National Railways para mailabas ho yung ulat na kabuuan para ho sa mga ito. Nauna nang sinabi ni Light Rail Manila Corporation o LRMC spokesman Jacqueline Gorospe na wala sa mga tauhan na sumailalim sa antigen test bilang bahagi nga ng pang-araw-araw na pagsusuri sa kalusugan ng LRT1 ang naitalang positibo sa virus simula ho nung araw ng Lunes. Samantala, hindi naman bababa sa 20 tauhan ng PNR ang pinauwi nung araw ho ng Lunes, partikular ho nung umaga pa lang, matapos silang maitalang infected o positibo sa COVID-19 sa pamamagitan ng antigen test. Gayunman, ang mga kaso ho na ganito ay sasailalim sa confirmatory test. Bukas naman ang gobyerno na gawing mas abot kangayang presyo ng mga COVID-19 test kits. Kasunod ito sa naging panawagan ni Senator Risa Ontiveros na dapat maging libre na at madaling matagpuan ang mga COVID-19 testing sa Metro Manila at karatig na probinsya ng Bulacan, Cavite at Rizal na nasa stricter alert level 3 dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19. Una na rin inatasan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Department of Health na mag-implementa ng price range ng mga RT-PCR testing para matiyak na magkaroon ng pantay na healthcare services ang mga Pilipino. Noong Setyembre ay inilagay ng Department of Health ang price cap sa 2,800 pesos. Para yan sa plate-based at 2,450 pesos para sa gene expert ng public laboratories. Habang ang testing naman sa private laboratories ay nasa 3,360 sa plate-based at 2,940 pesos para naman sa gene expert tests. Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, 29 na minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Isasara muna ng National Kidney and Transplant Institute o yung NKTI ang kanilang outpatient services simula ho yan sa Enero 7. Kaya ho para sa mga pupunta doon at may balak ho na sumailalim sa ilang test ay kinakailangan ho na makipag-coordinate muna. Mas mainam, tawagan muna yung mga tanggapan ng mga doktor upang matiyak ho na pasok pa rin sila doon sa kinakailangan
na serbisyo. At kasunod ito ho ng patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19. Hindi naman nila binanggit kung kailan ito magbabalik. Paglilinaw din nila na nasa desisyon na rin ng mga doktor kung kanilang itutuloy pa ang mga operasyon ng kanilang mga private outpatient clinics. Lahat anya ng mga consultations ay isasagawa pansamantala sa telehealth services o sa pamamagitan muna ng online upang maiwasan ang close contact lalo na't dumarami ang kaso ng COVID-19. Mamaya kukuha tayo ng karagdagang update kaugnay sa balita ng NCR-LGU. Security personnel magtutulungan para magsagawa yan ng Vax Card spot check sa Metro Manila. Kasunod po yan ang direktibang huwag munang palabasin ang mga hindi bakunado ng COVID-19 vaccine. Pero samantala muna, Bombo Danis. Kapwa naka-quarantine, Bombo Jane, matapos na magkaroon ng exposure. Itong sina Department of Health Secretary Francisco Duque III at National Defense Secretary o Department of National Defense Secretary Delphine Lorenzana. Yan ay makalipas na ma-expose sa COVID-19 cases. At sinabi nga ni Duque na nakasalamuhan nito ang isa sa kanyang staff na nagpositibo sa COVID-19 noong Disyembre 31. Nakatakda itong sumailalim sa COVID-19 test sa araw ho na ito at kung magne-negatibo ay posibleng hanggang Enero 8 o kaya naman ay adjust na lamang ho ito sumailalim sa quarantine. Habang si Lorenzana naman ay nakasalamuhan nito ang 4 na kasamahan doon sa kanilang bahay na naitala din ho itong positibo sa COVID-19, yung kanyang mga kasambahay. Kaya ho ay minabuti na mag-quarantine muna. Magugunitang si Lorenzana ay nagpositibo sa COVID noon hong Abril ng nakalipas na taon at muli ho itong nagpositibo sa naturang sakit noong buwan ng Nobyembre ng taong 2021. Abangan mamaya sa ating sports balita, Pinoy pole vaulter EJ Obiena handang harapin ang kaso ng patafa. Yan at iba pang mga balita, susunod na. Guys, it's me, Donnie. Wacko Donnie. Huwag niyo na tanong kung bakit. Basta try niyo na ang Dunkin' Wacko Bucket. That's 15 Choco Wacko Munchkins with 10 Premium and 15 Classic Munchkins for $3.49. At may dozen Classics with Mini Wacko Bucket din for $2.99. Wacko sa Choco Wacko? Mag Dunkin' Wacko Bucket like me. Wacko Donnie, Dunkin' Donnie. See posters for details. Promo runs from December 28 to January 31, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 131128 Series of 2021. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Oras natin mga kabombo, mga Kastar Nation, 33 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga. At sa pagkakataong ito, kuha muna tayo ng update dun ho sa bahagi ng Caraga region. Makikikumusta tayo dun sa kalagayan ng mga bata, lalo na't yung sitwasyon ho nila doon. Okay, bago ho yan mga kabombo, kapiling na ho natin sa linya ng komunikasyon si DILG Undersecretary Jonathan Malaya. Kumustahin muna natin yung hakbang ng gobyerno hinggil ho dito sa pagtataas sa alert level number 3 at implementasyon na rin hanggang doon sa mga karating na lugar. Magandang umaga po sa inyo, Yusek. Si Bombo Dennis po ito, together with me si Bombo Jane Buna. Good morning, Yusek Malaya. Yes, good morning Bombo Dennis at good morning Bombo Jane at sa lahat po ng taga-subaybay. Magandang umaga po. Unang-una, Yusek, nais ho naming alamin yung mga direktiba sa panig ho ng DILG para ho dito sa implementasyon ng alert level number 3. May pagkakaiba ho ba ito doon sa mga nakaraang paghihigpit? Dahil dati, last year, ECQ, GCQ, and etc. So ngayon ho, yung alert level number 3, papaano ho ba ang talagang magiging gabay ng ating mga kababayan sa implementasyon ho nito? Well, more or less pareho lang po ito doon sa alert level 3 na last year din ay na-experience na natin. Ang pinaka-basic po dito na kailangan alalahanin ng ating mga kababayan ay karamihan sa mga activities at mga operational capacity ng mga negosyo ay nasa 30% lamang. May additional 10% nga lang kung may safety seal.
and another 50% naman sa mga outdoor activities. Yan po ang kailangan maalala ng ating mga kababayan. Pangalawa po ay kung may pagbabago man, no, ito yung para sa unvaccinated. Pero ito po sa unvaccinated, hindi po ito part ng Alert Level 3. Ito po ay parte ng naging rekomendasyon ng MMDA, mga Metro Manila Mayors, no, na kontrolin natin yung paggalaw ng mga hindi bakunado dahil unang-una sila yung pag nagkasakit ay na-hospital. Sila yung nagiging severe. At pangalawa, pag nagkasakit sila, pupunuin nila ang mga hospital natin, no? At magkakaroon tayo ng problema sa healthcare system natin. So, para maprotektahan ng ating mga ospital at mga healthcare facilities, ay minumungkahi ng mga mayors na kontrolin yung paggalaw ng mga unvaccinated. Ngunit para po ito ay ma-implement, kailangan ipasa ng mga kanya-kanyang sanggunian ng iba't ibang mga LGU dito sa Metro Manila yung kanilang karampatang ordinansa, no? At pag may ordinansa na po yan, meron pong penalties na maliwanag at pwede na po nating simulang i-implement dito sa Metro Manila. Okay. How about yung mga kondisyones, halimbawa, yung mga essential naman, meron din hubang leeway, may mga malinaw na direktiba naman doon sa ating mga law enforcer para at least may gabay ho sila doon sa mga valid reasons naman na Yusek? Yes, ito po kasing Alert Level 3 ay nangyari na last year kung maalala nyo, no? Nag-shift tayo sa Alert Level system last year at nanggaling na tayo sa Alert Level 4 tapos naging 3 and 2. So itong ating mga kapulisan, alam na po nila yung sistema natin at nakalathala naman po excuse me, yung guidelines natin on the Alert Level system sa official gazette at sa mga ahensya ng gobyerno, sa mga website ng mga ahensya ng gobyerno. Yusek, yung travel naman, dahil may mga natukoy na rin ho, Alert Level number 3, pwede pa rin naman yung biyahe-biyahe. Pero may mga report ho na pumapasok dito sa amin, may mga bihikulo pa rin na talagang hindi na o-observe ho yung minimum na o yung tamang bilang lamang na mga pupwedeng isakay. So paano ho yung monitoring dito, Yusek? May mga checkpoint ba na nakatalaga ngayon unlike nung mga nakalipas na panahon na medyo naging maluwag, lalo na ho dyan sa may area papuntang Bulacan at yung mga palabas ho ng Metro Manila and papasok na rin yung mga pumapasok ng umaga, madaling araw, Yusek? Yung checkpoint po kasi parte po kasi itong ating granular lockdown system. Ng ating pangmalakihang lockdown. Wala na nga po tayo sa ganong sistema, no? Granular na lang po tayo, pinakamaliit, doon na tayo nagla-lockdown. So sistema po natin ngayon ay alert level na lamang. At tama po kayo, yung intrazonal at interzonal travel ay pinapayagan na natin, no? So wala pa po tayong checkpoints sa ngayon. Kasi nga wala na yung mga bubble na yon, wala na po yun. Parte po yun ng lumang sistema natin, nasa alert level system na po tayo. Ang sistema po ngayon ay yung para sa public transportation, meron po mga LTO enforcers, LTFRB enforcers, at kasama na rin po ang mga ating kapulisan. Sila po ang naatasan ng ating pamahalaan na i-enforce itong 70% na capacity ng mga public utility vehicles. At dito po humihingi din kami ng tulong sa mga local government units dahil wala naman po tayong ganung kadaming mga enforcers, no, na babantayan 24 hours itong mga pampublikong sasakyan na ito. So minomobilize po natin lahat, the LTO, the LTFRB, kahit po ang PNP, no, para ma-enforce naman sa public transportation itong ating 70% capacity requirement. With your indulgence, Yusek Malaya, si Bombo Jane Bunang, aking katandem, ay may katanungan din po. Alright, Yusek, muli magandang umaga po sa inyo. Yusek, yung direktiba po na hindi palalabasin yung mga unvaccinated, hanggang kailan po yan? Hanggang mabakunahan sila o hanggang matapos po ang ilalim sa Metro Manila sa Alert Level 3? Pag sila po ay nabakunahan na, of course, hindi na sila covered nung restriction. So they can now do what the vaccinated can do, no? So isa po ito sa mga strategiya natin para magpabakuna na sila. Yan ang pinaka
importante kasi lumalabas sa datos, 80% ng mga nasa ICU, mga hindi bakunado. So pag nabakunahan na sila, wala na silang problema. Ngayon, hanggang kailan, antayin po natin yung mga ordinansa na ipapasa ng ng iba't ibang mga local government units kung ano yung period na magiging effective ito kasi wala po nakasaad doon sa ating MMDA resolution kung hanggang kailan ito. So I think doon natin malalaman pag naipasa na yung mga ordinansa at yung mga karampatang penalties. Doon ba, Yusek, pagka sinabing vaccinated, initial o kahit isang bakuna pa lang o dapat fully vaccinated? Yan ho ba yung tinutukoy, Yusek? Dahil may mga eksperto sa bakuna na nagsasabi na yung mga single dose pa lang ay may tuturing pa rin silang parang hindi pa rin bakunado. So papaano ho yung pagtingin dito ng ating mga otoridad, Yusek? Ang alam ko po, isang dose is already okay. Kasi nga may protection na rin naman, pero syempre mas maganda na dalawa, na dalawang dose para full protection. Kasi baka mamaya magpa-vaccinate lang ng isa for compliance purposes tapos hindi na pala susunod dun sa pangalawa. So I think one dose is enough, pero mas maganda kung dalawang dose for purposes of the implementation of this ordinance. Okay. Yusek, maiba lamang ako. Yung tungkol naman doon sa mga naka-quarantine, talagang umagaw ho ng pansin during later part ng holiday season. Yun hong mga party-party, yung mga tumatakas pala dito sa mga quarantine facilities. So, sa ngayon ho, matapos yung mga direktiba ng Pangulo at yung mga initial na pag-uusap ng mga opisyal ng gabinete, ano na ho ngayon yung mga measures, mga hakbang na ginagawa, lalo na ho sa panig dahil kayo ho yung nakakasaklaw din sa PNP, mga law enforcement bodies, Yusek? Okay. Kagabi po sa Talk to the Nation ng ating Pangulo ay nagbigay siya ng bagong direktiba sa DILG kasi bago po itong Talk to the People, ang naging kautusan ni Secretary Anyo ay maggawa ng surprise inspection ang ating mga kapulisan sa mga quarantine facilities. So hiningi na po namin yung listahan ng lahat ng quarantine facilities natin kasama yung mga listahan ng mga taong nandun sa Bureau of Quarantine. At nagsimula na po kahapon yung pag-iikot ng ating kapulisan, surprise inspection sa mga iba't ibang quarantine hotels sa buong bansa. Pero kagabi, nagbigay po ng kautusan si Pangulo kay Secretary Ed Anyo na magtalaga na ng pulis na naka-assign sa bawat quarantine hotel. Okay? So, kung dati walang pulis doon, yung hotel lamang, mga security guard, iba na po magiging sistema ngayon. By order of the President, nagkakaroon na po ng isang pulis, 24 hours na naka-assign doon sa bawat quarantine hotel natin para po masiguro na hindi na natin, wala nang makakatakas sa kanilang quarantine sa kahit saan mga quarantine facility sa bansa. Isa pa sa pinag-aaralan natin, Bombo Dennis, ay kung kailangan samahan din ng mga taga-airport papunta sa hotel, yung mga magka-quarantine. Kasi yung mga OFWs natin, binabas natin yan from the airport to the hotel. So, mas nababantayan natin. Pero yung mga returning overseas Filipinos, kung ang hotel ang sumusundo sa kanila from the airport going to the hotel, kung minsan doon nga nagkakaroon ng problema dahil may sabwatan. So kailangan din nating tingnan yung transportation from the airport to the hotel kasi baka dito tayo matakasan, So yan ang mga bagay na pinag-aaralan natin ngayon para maging airtight ang quarantine system natin sa bansa. Okay. With that, maraming salamat po sa mga impormasyong ibinahagi sa umagang ito, Undersecretary Jonathan Malaya. Maraming salamat din po at mabuhay kayo. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, natin hong nakausap ang tagapagsalita ng Department of Interior and Local Government, si Undersecretary Jonathan Malaya. Bombo Jane? Sa ating pagpapatuloy, drawings ng mga batang biktima ni Bagyong Odette sa Dinagat Island sumasalamin sa kanilang damdamin sa isinagawang Mental Health and Psychosocial Support Program. May detalye ang Bombo Radio Butuan.
Sunod-sunod ang isinagawang mental health psychosocial support program sa Dinagat Island sa province upang malaman ang kondisyon ng pag-iisip ng mga bata at doon sa isla matapos na rin sila gahagupitin ng bagyong Odette. Kahapon, ang mga doktor mula sa Southern Philippines Medical Center ay nagpunta sa Dinagat Island para magbigay ng psychosocial support sa mga kabataan at pati na rin sa mga senior citizens upang matutukan ang kanilang mental health sa ganitong panahon. Sa panig ng mga bata, nalaman ang kanilang mga nararamdaman at ang kanilang nasa isipan matapos ang bagyo sa pamamagitan ng kanilang mga drawings bilang bahagi ng post-typhoon therapy. Samantala, nangangailangan naman ngayon ng 3 billion pesos ang Department of Education, Caraga, upang muling maibalik sa dati ang nasira nilang mga paaralan nang sumalanta ang bagyong Odette. Ayon kay DepEd Caraga spokesperson Peter Tixon, umabot sa 835 na mga classroom ang totally damaged, samantala nasa 1,319 naman ang mga partially damaged. Sa kabila nito, itutuloy pa rin ang limitadong face-to-face classes sa mga apektadong lugar kung maganda na ang sitwasyon at kalagayan ng mga apektadong pamilya, habang nagpapatuloy pa rin ang kanilang localized approach at daily monitoring sa mga apektadong lugar nitong rehiyon. Okay, Bombo Kevin, unang-una, itanong ko muna, yung lokasyon, yung kinalalagyan, mukhang maganda na yung panahon. The past days kasi ng mga reports ninyo ay binabaha yung area pa rin ng Caraga dahil dito sa shear line na umiiral. Bombo Kevin, kumusta ngayon? So sa ngayon, Bombo Dennis, maganda yung panahon. Pero sa mga magdamag o kaya sa magdamag naman, yung mga pag-ulan na nararanasan dito sa Caraga Region, dito sa Butuan City may mga pag-ulan na nararanasan kami kagabi at kahapon nga may mga pagbaha pa rin na itatala dito sa area ng Agusan del Norte, pati na rin dun sa Surigao City dahil nitong shear line at yung northeast monsoon na nakaka-apekto ngayon dito sa amin. Okay. Bombo Kevin, dun ba sa mga lugar na severely affected, may malino na bang direktiba? Kasi nakalipas na mga araw, hindi nire-recommenda na bumalik yung mga kababayan natin. How about ngayon? May deklarasyon na ba na permanente na hindi na pwedeng tirhan yung mga danger zone na tinukoy na grabe talaga yung naging epekto ng bagyong Odette at yung sunod-sunod pa ng mga pagbaha after that Typhoon Odette? So patuloy pa rin yung assessment, Bombo Dennis, kasi halos wala namang nakaligtas na mga lugar kahit sabihin na nasa danger zone yung ating mga kababayan, ang yung iba naman wala pang mapaglagyan o saan sila ipupunta kung ilalagay kaya sila sa mga relocation areas ng ating gobyerno. Kaya so far, bumabalik pa rin yung ating mga kababayan, yung sa mga nasa baybayin, nasa mga baybayin at yung mga landslide prone areas, pati na rin yung mga nababahaan pa rin sa ngayon. Kaya walang humpay pa rin pag bumaha, evacuate naman ulit yung ating mga kababayan, Bombo Dennis. Sige. Maraming salamat, Bombo Kevin, at mag-ingat pa rin kayo dyan. Mula dito sa himpilan ng Bombo Radio Butuan, para sa Bombo Network News, Bombo Kevin Linaak. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, alamin mo naman natin yung sitwasyon sa paglilibot ng ating Bombo News Team kaugnay ho dun sa mga paghihigpit na dito sa Alert Level number 3, yung implementasyon, lalo na yung mga LGU. Alamin natin sa pag-uulat ni Bombo Gerald Ulep. Yes, Bombo Dennis, so far dito sa pag-ikot natin dito sa Manila, sa Pasay City at ilang bahagi ng Makati City ay hindi pa na ipatutupad itong direktiba nga ng mga Metro Manila mayors na huwag munang palabasin itong mga hindi pa bakunado dahil mayroon pang dapat gawing draft at kailangang bumuo pa ng ordinansa itong mga local government units para sa pagpapatupad ng bagong protocol. At
ayon nga kay MMDA Chair Benhur Abalos, mabilis lamang daw itong maipatutupad dahil mayroon na silang template. Mabilis lang nila itong gawin. Pero hiniling ngayon ng MMDA sa lahat ng mga residente ng National Capital Region na laging magdala ng identification card, ID, maging ang kanilang COVID-19 vaccination card saan man sila pumunta. So yung sa ating pagtatanong-tanong kanina, Bombo Dennis, sa mga nagbibisikleta dito sa may Pasay City area, meron naman silang dala-dalang identification card palagi, maging itong kanilang mga vaccination card. At ito nga yung kasing direktiba ngayon ng ating mga otoridad ay magsasagawa sila ng spot check dito sa mga pumapasyal, yung mga residente na nakikita dito sa public places para malaman kung mayroon silang vaccination card, kung fully vaccinated na sila or hindi. Kung maalala nga, nagkasundo itong mga Metro Manila mayors na sa ilalim nga ng Alert Level 3 dito sa NCR. Ipagbabawal munang lumabas itong mga hindi bakunado. Ito ay para maiwasan na mabilis ang pagkalat kung mayroon mga kumakalat na Omicron variant. Sinabi pa ni Abalos na magtutulungan ng PNP, baging itong mga local government authorities, baging ng mga security personnel ng mga business establishments sa isasagawang spot check para malaman kung otorisado nga ba silang lumabas ngayong nasa alert level 3 pa itong National Capital Region, Bombo Denny. Okay, maraming salamat, Bombo Gerald. At live mula pa rin dito sa Pasay City, Bombo Gerald di ulit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Yung mga caravan dyan sa Iloilo City kaugnay dito sa nalalapit na eleksyon ay may mga direktiba ho na itigil na rin muna ito dahil sa pangamba sa Omicron variant ng COVID-19. May report ang Bombo Radio Iloilo. Pansamantalang ititigil ang lahat ng caravan sa Iloilo City kaugnay sa May 2022 elections. Nasa alert level 2 ang lungsod, ngunit sinabi ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas na mas hihigpitan ang restrictions dahil sa Omicron variant threat at sa inaasahang surge sa kaso ng COVID-19. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Treñas, sinabi nito na mas hinigpitan na ang pagbantay ng border sa lungsod dahil hindi na sigurado kung sino ang positibo sa virus. Noong nakaraang taon, nakapag-caravan si presidential aspirant Leni Robredo sa lungsod. Gayon din ang mga supporters ni former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nakapag-caravan din ang iba pang presidential aspirants katulad ni Senator Ping Lacson at Manila Mayor Isko Moreno. Una nang ipinahayag ang posibilidad ng pagbisita ni Bongbong sa lungsod bago ang Dinagyang Festival 2022. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Chia May Chua para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo. Bombo! Ama, pinatay at nilibing ng sariling anak. Ang sospek naman nagtangkang magpakamatay matapos umamin sa krimen. May karagdagang pag-uulat ang Bombo Radio Bacolod. Buto na lang na matagpuan ng isang ama na nawala 6 na buwan nang nakararaan sa lungsod ng Kabangkalan, Negros Occidental habang umamin naman sa krimen ng sarili nitong anak. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz, hepe sa Kabangkalan City Police Station, ang biktimang kinilala kay Leonardo Binigay, 50 anyos. Payag ng hepe na nakatanggap ang mga ito ng tawag na may natagpuang kalansay sa Purok Badyang, Barangay Kamingawan, Kabangkalan City. Napag-alaman na 6 na buwan nang pinaghahanap ng pamilya ang biktima matapos na ito ay bigla na lang nawala, hanggang sa may kaanak ito na nakakita ng damit sa lupa na agad din na hinukay hanggang makuha ang mga buto. Ayon sa kapatid ng biktima na si Victor Binigay, matapos na mahanap ang bangkay, agad din na umamin ang anak nito na si Michael Binigay. 25 anyos na siya ang pumatay sa sariling ama sa pamamagitan ng pagmartilyo sa ulo nito. Ayon kay Cruz, payag ng sospek na nawala ng pera ang kanilang ama at silang magkakapatid ang pinaghihinalaan nitong nagnakaw. Dahil sa galit, binugbog umano ang magkakapatid pati na ang kanilang ina. Kaya nang nakahanap ng pagkakataon ng sospek at nakahanap ng martilyo, agad naman itong pinukpok ang ulo ng ama hanggang sa nawalan ng buhay. Agad nitong inilibing ang ama kasama na ang ginamit na martilyo. Ngunit matapos umamin sa kasalanan at nadali na sana sa Kabangkalan City Police Station, agad ding sinugod sa ospital ang sospek dahil nauna na itong uminom ng pesticide. Sa ngayon, inaantay naman ng mga kapulisan kung magsasampa ng kaso ang pamilya
pamilya ng biktima laban sa kanyang anak. Ayon kay Cruz, maaaring humarap sa kasong parricide ang suspect. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Bacolod. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Zaldi Foro II para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo International News. Nakahanap pa ng mas maraming ebidensya ang World Health Organization ang Omicron coronavirus variant ay labis na naapektuhan nito ang upper respiratory tract. Pero may katamtamang sintomas ito kumpara sa naunang Delta variant. Sinabi ni WHO Incident Manager Abdi Mohammed na maraming mga lumabas na pag-aaral na ang target talaga ng Omicron ay ang taas na bahagi ng katawan ng tao. Ang mabilis at mataas na pagkakahawa ng nasabing variant ay magre-resulta sa pagiging dominante nito sa ilang linggo sa maraming lugar na siyang malaking banta sa lugar kung saan marami ang hindi pa nababakunahan. Masyado pa anyang maaga para irekomenda na kailangan ang bakuna laban sa Omicron. Bombo Sports News. Nalungkot pero hindi raw nasurpresa ang Filipino Olympian pole vaulter na si EJ Obiena sa naging desisyon ng Philippine Athletics Track and Field Association o PATAFA na tanggalin siya sa national team at sampahan pa ng kaukulang kaso. Sinabi nito na tila guminhawa na ang kanyang pakiramdam dahil alam niya na kakasuhan siya at handa nitong harapin naman ang naturang reklamo na isasampa laban sa kanya. Umaasa si EJ na magkakaroon siya ng pantay na pagtrato sa korte at para matapos na rin ang walang basihan niya na paghahanap ng butas laban sa kanya. Patuloy na iginigiit nito na naayos na lahat ang mga bayarin na kanyang kinakailangang bayaran sa kanyang coach at ito ay isinagawa sa prosesong legal sa pamamaraan na ipinapayagan ng ating batas. Labis lamang ito na nalulungkot dahil maging ang pangalan ng kanyang coach na si Vitaly Petrov at gayon din ang advisor na si Jim Lafferty ay nadamay na rin sa nasabing akusasyon ng PATAFA. Dagdag pa nito na nakatanggap siya ng pagtitiyak mula sa Philippine Olympic Committee na sasabak pa rin siya sa mga torneo sa ibang bansa. Bombo Foreign Exchange Update. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, para sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, ang isang US dollar ay may katumbas ngayon na 50 pesos 98 centavos at ang Singaporean dollar ay meron namang katumbas na 37 pesos and 67 centavos. Ang Hong Kong dollar, 6 pesos and 53 centavos. Ang euro, mga kabombo, ay 57 pesos 60 centavos. At ang Saudi Arabian Rial ay 13 pesos and 58 centavos. Batay huyan sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nag-anyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito po ang prayer of thanksgiving and generosity. Lord, in this time of great need, we plead you for your mercy for those who suffer the effects of Typhoon Odette, as we thank you for the many who were spared from its destructive powers. Up to now, many people are afraid. Many are anxious, fearing their loved ones are among the dead and fearing for their future and safety. Those who are injured and ill cry for relief. Those who have lost their homes and their livelihood cry out in anguish. Comfort them and give them hope. Console their hearts and ease their pain. Lord, may we who are granted your shield and protection be given a pure heart to help them, to know what to do, and to have the compassion, fortitude, and creativity to do it. Move us to respond now to the urgent needs that cannot wait. Steady us to be there in the future as the victims of this disaster try to rebuild their lives. Give us the grace of generosity in our prayers and our contributions. We are all brothers and sisters. We are the work of your hands.
Receive the dead into your love. Comfort the survivors with the power and protection of your peace. May we love as you love, and may we all find peace in this tumultuous world. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Muli narito ang ating mga naging headlines. Si Pangulong Duterte iniutos na ang pagtatalaga ng mga pulis sa mga quarantine facilities. Ang Pangulo ay pinakakansela muna ang pagsasagawa ng religious gatherings kagaya ng traslasyon dahil naman sa pangamba sa Omicron variant. Sa international news, pagbibigay ng mga booster shots sa lahat ng tao sa buong mundo sa loob ng isang taon, hindi magagawa ayon yan sa isang eksperto. Ang COMELEC naman ay binasura ang isa pang petisyon laban kay dating Senador Bongbong Marcos. NCRLGU security personnel magsagawa ng VaxCard spot check sa Metro Manila kasunod ng direktibang huwag munang palabasin ang mga hindi bakunado ng COVID-19 vaccine. Sa ating police report, ama pinatay at inilibing ng sariling anak yung suspect nagtangkaring magpatiwakal matapos na umamin sa naturang krimen. At sa ating sports balita, Pinoy pole vaulter EJ Obiena handa nang harapin ang kaso ng patafa. Para sa karagdagang balita at impormasyon, maaaring maglagawan sa www.bomboradio.com. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 5 minutos sa nakaligad sa takna ang alas 8 sa agad. Welcome dali sa pagkapangalagad sa Bombohanay Big Time, adlaw sang Miyerkules, petsa 5 sa bulan sang Enero sa mga tiga 2022. Labing unang adlaw sang Miyerkules, labing una man ang bulan sa mga year 2022. Ato na pag-welcome sa aton mga suking mga taga-palamati diri sa maya syudad sang Bacolod, sa probinsya sang Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog ba ng Western Visayas. Sa mga bahin na sang kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live, kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome diri sa pagkapangalagad sang Bombohanay Big Time. Sabong aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Pumunta na kita hasta alas 9:30 ang takna sa mga aga. Sa magdulong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pong sura sa bangman, mga balita sa matagal sang inampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa bangman, mga tubig ko ang mangin sentro sa aton nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Ang ato ng mga kapolisan diri sa may Western Visayas nakahanda na nga magasunod sa nga mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga dapat magbutang sa taga-duwa ka mga pulis sa mga hotel nga nagaserbe bilang quarantine facilities para nga hindi na masulit ang natabo dito sa may Metro Manila kung sila nakagwa si Poblacion Girl. Ato balang OFW nga nagagikan sa may Estados Unidos nga siya ang
palagyo sa sining nga hotel nga nagaserbe bilang nga quarantine facility kag nag-party. Kani silingan sa nga presidente kagabi di man ato na mabasol ang mga hotel kaya hindi nila mapunggan ang mga nagatener dera. So hindi man na mapasa sa nga gobyerno ang obligasyon sa enforcement sa nga layi kundi nga ginamanuan na diri ang mga kapolisan nga maga-deploy sa nga taga-duha ka mga pulis sa mga ginaparteneser nga mga quarantine facilities. Ilabin na sa mga hotel. Ibalota na karon sa report ni Bombo France Andrew Burgos nagikan na sa Police Regional Office 6. Sa iba na pa nga mga balita lokal, iba na to na karon na kaya ginakalipaya sa nga pamilya sa nga biktima sining hazing dira sa maya barangay Ginaturilan na Banwa sa nga San Enrique nga nadakpan na pagi diri sa pagserbe sa nga mandamiento de arresto ining nga 3 ka mga sospetsado sining hazing nga natabo sa nga Setyembre tuig 2021. Isa-isaw na to na karon nga background sa nga 3 ka mga persona nga ginapasakaan sa nga kaso nga violation sa nga anti-hazing law kag ginapagwa sa nga korte ang warrant of arrest sa nga nagligad nga bulan sa nga Disyembre. Sanga sinigin na pagwa ko na ginaserbe sa nga nga mga kapulisan na dira sa maya Banwa sa nga San Enrique ang ining warrant of arrest sa bato kadri sa 3 nga mga akusado. Ibalota na karon sa report ni Bombo Gracelyn na Lobaton. Bacolod City Police Office may raman sa reminder sa mga kapulisan na kasunod sa sining reklamo kahapon na bato ka sa kaya patrolman na Jerica Panganiban. Ka-assign na dira sa maya Bacolod Police Station na 9 kag nagareglohanay naman na sila sa pamilya Hokson nga mo ni ang nagreklamo sa iya dira sa maya Bacolod Police Station na 7. Hindi pa rin siya galayon na maka-report sa duty kaya magapaydalo mapadre sa maya investigation sa kaso administratibo ngaya nga ginapangatuwang kaya bisan na pang whiny nag-file na lang sa reklamo ang pamilya Hokson sa pagpalupok ni Panganiban sang makaduwa ka beses meron sa gyapon sang administrative case nagahandle sang Internal Affairs Service o kon na iya sang PNP. Ibalota na karon sa report ni Bombo Rain sa La Pama. Sa mga balita nasyonal, ang Department of the Interior and the Local Government may raman na diri sa panumdum kadungan na sa pag-file kahapon sa Criminal Investigation and Detection Group sa complaint bato kadiri sining returning Filipino halina sa Estados Unidos nga nag-upod diri sa maya party apisar pa nga siya ang nagakwarantina sa hotel Contani. Kalaki pa man diri sa mga ginapasakaan sa kaso before sa may Makati Prosecutor's Office ang 8 kay ba na pakalakip na ang mga ginikanan sining ni Miss Chua ako na ginabansagan sa mga bilang poblasyon girl. Presidente Rodrigo Duterte nagapanawagan man sa may simbahan nga kung pwede ipaiway lang anay ang nakaandan nga traslasyon sa mga tuig 2022 para malikawan na diri ang ining mga super spreader events o kung ang ining mga mass gathering kay dinato na sinima po naman ni Banwa linibo kag milyon ang nagatambong diri sa maya traslasyon sa ito mga Nazareno. Samtang Health Secretary Francisco Duque III ang nagapahayag ang iyarikitagyapon sa high risk sa COVID-19 bangod man sa nagadabo na naman ang kaso sa COVID-19. That is why ginapanawagan na diri nga kung pwede magpabakuna gid subong ang ining pila ka mga ginapatuman ang mga establishment or sa mga establishmento nga may yara sang no vaccination, no entry policy ang nagduso man sa mga Pilipino nga magpatublo ka na sang bakuna. Sila nga gani kagabi sa nga to ng presidente dapat nga magpabakuna kay kung hindi bahala na kamo ang balis ng presidente. Why sa matabang sa inyo bisan magkalamatay ba na kamo. Sa mga nga daan nayari na naman ang ining Omicron na variant nga mas madasig siya kag mas madamo ang malatnan. Sa mga balita international, ang
ang pharmaceutical firm ang Pfizer ang mag-supply sa dugang pang 10 million ka mga COVID-19 pills dito sa may Estados Unidos. Sa linya gani kay nani Bombo correspondent Maricel Camakurta, subong mo naman yung pagatimbo o na naman sang kaso sang COVID-19 dito sa may Estados Unidos. Kaganagadugang na naman ang mga admitted, although sa Estados Unidos ang ini mga mild lang mga sintomas home quarantine lang kag mapaayo ka lang sa balay. Kung malala ganyan ginabatyag mo tiyan mo ng pag-atender mo sa may ospital. Speaking sa nga pagdamo sang Omicron variant sang coronavirus, ang Britanya subong nagapangatubang na naman sang hospital crisis. Kaya ni sila maganubo banwa sa 200,000 ang mga nagapositibo. Naginalantawan na ni base kung na kalima na ni kung na kaapat sa nga wave sang COVID-19 kung ng World Health Organization paganis ning pamangkoton o kung ang pahambalon mayara sang possibility kuno nga mayara na naman sa panibago na naman nga variant nga magatuhaw. Ano naman ay hani nga variant magasunod sa Omicron? Sige, kagiban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible maggaluntad samtang galaga pangalagad ang bombohanay big time. Philippine Standard Time, 13 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Sa Talk to the People ni President Rodrigo Duterte kagabi, isa dari sa mga gintalakay sa aton nga Chief Executive ang ining insidente nga nag-viral kasunod sining pagwa sang isa ka babayi returning Filipino from the United States of America nga nag-skip sa iyang quarantine kag nagwa sa hotel nagupoda dito sa isa man ka party sa Metro Manila. Subong mayroon na diri sang complaint nga gin-file ang Criminal Investigation and Detection Group batok diri sa kay Poblacion Girl. Kalakip na ang 8 kaiban pa including ang iyang mga ginikanan. Sa pag-breach diri sa may quarantine protocol sa ato ng gobyerno and gin-file sa Makati City Prosecutor's Office kahapon nga adlaw. Siling nga diri sa aton nga presidente. Hindi naton sila mapilit ang mga hotel. Ang hindi naton pwedeng ipasa sa ila kung ano ang katungdanan nga iyan na yung responsibilidad sa gobyerno. Kaangay sining pagpugong physically sa kung sino man na dira nga mga nagatener sa may hotel, abisar pa nga nagaserbe na sila bilang quarantine facilities. Actually, kung nagatener ka sa hotel, may privacy kaya gani eh. So, hindi man basol lang gid ang mga hotel kung somehow naludsan sila. Because nakagwa to si Poblacion Girl, si Chua, Miss Chua. Tisiling niya, husto man yung mga management sa mga hotel, hindi ba naton pwedeng harangan, ops, hindi ka pwede magwa. Kung pwede, siling dari sa ngaton nga presidente, ka-Interior Secretary Eduardo Anyo, kung pwede pa man lang mabutang kita dira, mayraman kita siguro isang bastante pang puwersa sang mga kapolisan, at least wisan paano may magasita, kag may makapugong, kag makaibalo ang ining mga Pilipino nga nagka-quarantine na dira banwa nga mayra sa mga nagabantay ng mga pulis. Kay man ang iban, para ni kay Chua, Poblacion Girl, saan ni mayara ko yung correction? Tisiling ganin ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat. May isa pa gito ka OFW, nga nagpa-massage pa to siya, nga yara siya naka-quarantine tani. Di ko positibo, kadira karon ko din nadalahig pa to yung mga nag-massage. So, esperte pang pambugal niya, gin-post siya pa sa may Facebook. Ang protocol labi ko nagikan sa luwasang pungsod pag-abot sa Ninoy Aquino International Airport. Meron na nga daan sang taga-owang magasugate. Kag na determinar na
kung sa din ikaw nga hotel magatender and after few days, igapay dalom ka sa swab test. After 10 days, pwede ka na makapauli sa imo sining destination kung ikaw ang negatibo. So ining si Chua, nagwa siya ka nag-party to siya sa may Makati. That is why nga siya ang ginbasakaan kahapon sang complaint. Si Gwyneth Anna Chua nga ang siling sang hotel adri hindi man mo na biya mapunggan. Kag hindi mo man gid monitor kay kada mo man sila sing iban nga mga trabaho and mismo nga aton sa nga presidente siya man ang nag-acknowledge sang kamatuoran nga hindi man gid mapunggan sa mga hotel. So ining si Chua kahapon gin-filean sang complaint violation of the Republic Act number 11332 o kanang mandatory reporting of notifiable diseases and health events of Public Health Concern Act. Siling sa ngaton nga presidente kadungan sa nga talk to the people kinanglad gid nato na dira ibutang ang personal o kanang empleyado gid sang gobyerno. So what I proposed for the government to do who have yet to see this Secretary Anyo. So siya yung maglalagay kaya tayo ng mga pulis sa mga hotel na ginagamit na quarantine ng gobyerno para hindi man naton sila mapasa sa ila ang obligasyon nga iyaman gid dapat sa gobyerno. So at least duha siguro ka mga pulis pwede na. And naistorya naman ni Secretary Eduardo Anyo si PNP Chief Leonardo Carlos nga nagpahayag nga tihanda naman sila nga magbantay sa mga hotel nga nagaserbe bilang quarantine facilities. Balikan nato ng kabahin isang talk to the people ni President Rodrigo Duterte kagabi Banwa. We can maybe designate them, the hotel, but as to the enforcement, they cannot really enforce itong quarantine. And hindi sila you are delegating a governmental procedure imposed by government. So hindi natin masali na I mean to the extent that would be doing or abandoning really our supervisory power to the private person or entity. We cannot really, it would not be legally correct to go after the hotel owners or the managers there, or whoever is attending to the needs of the people that are inside the hotel because of quarantine reasons. We cannot transfer the power now of even stopping if they would want to, if they would insist to go out, the hotel owners or whoever is working there cannot be tasked of or placing the burden of enforcing the rules about quarantine because only government can enforce it, and we have not even to the extent of delegating them the powers to stop them physically. So that would be a messy thing to do. And we would run, I said, a file in so many gamut of issues there. They cannot physically, they cannot stop. They have no authority nor the power. Ang makapahinto lang sa kanila, yung government personnel put in there in the hotel to work in the matter of placing people under quarantine. It has to be a government personnel or employee. Ngayon, what I propose for government to do is we have yet to see this si Secretary Anyo. Sir, kaya mo maglagay ng pulis sa mga hotels na ginagamit ng quarantine ng gobyerno? Dalawang pulis in two shifts.
para dyan lang. Yes, sir, Mr. President. Nag-usap na po kami ni Chief Philippine National Police General Carlos tungkol po dito. At naghanda na po sila. Okay. So kayo namala sa enforcement. Opo. Well, kung mga health authorities, mga empleyado, they can. Because now they are really working upon the orders of the Secretary of Health. Kung ganon. Pero kung itong mga hotel employees, or owners for that matter, they cannot be in a position legally to stop a person from doing his thing. Okay, so amo ning kabahin sang pahayagan ni President Rodrigo Duterte sa iyang talk to the people kagabi kag te preparado naman na diri ang ato nga mga kapolisan as confirmed by PNP Chief Police General Leonardo Carlos. Kaya ang ining mga kauturan nata kon kaisa basikon na doon anad sila bala sa ginalinan nila hindi gina mo na yaka istrikto so adriya sa ato na tilain naman ang pagsulundan kag preparado na ang ato ng mga kapolisan sa may Western Visayas sa pagsunod sa ning mando ni President Rodrigo Duterte nga ang ining mga nakakwarantina dira. It's either susunod sang 10 days or another 7 days. Depende ko na sila ang mag-positibo. Mayara sila sang pagkataha pa man bala. Ang mayo lang gidadiri kay at least nagida mo ng kadamo ang mga nag-commentera sini nga nag-eskapo sila bala. Ang pag-upod dira sa mga piano ko na pag-party-party makahulat agad na kung na matapos ang imo sa niya quarantine. Kaya actually pwede mo na ganit panumduman at tinong kabulo bakasyon lang ko din nanay. Kanalin na sa maya trabaho ti medyo pula pa huway lang danay sa hotel kaya libre man ang pagkaon dira alin sa aga hasta sa gabi. Preparado na ang aton mga kapolisan na din sa may Western Visayas sa piyak kalinya sa report Bomb of France sa Andrew Burgos. Come in. Overly matapos isa naman ika-issue, no? Especially sa may national na bayan dito sa NCR Bomb Orlin o kung sa Kupan sa Luzon area nga matapos naman ang isa ka OFW o nagikan de Bomb Orlin sa ibang nga pungsod, no? Especially sa Estados Unidos ang nagpauli diri sa aton sa pungsod because nga kabalo kita ang Estados Unidos isa ini sa mga pungsod nga dumay mga cases kinsa nga bago ni nga variant kamo ni Omicron no pagdo dito Bomb Orlin latnagon gito mga kaso subong no kaya nagasaka man tong kaso so ang ina nga personalidad nagpauli diri sa pungsod pero galing Bomb Orlin may mga pagsulundan kita dapat yang sundo, no? Especially kung ikaw nakika sa mga kapungsuran nga sa may mga cases kitang panibagong variant kamong Omicron. Mo din mag-quarantine. Pero galing mo, Borlin, dito ako ini nga problema sa naging dala sa siling na nalagyo, no? O kung nag-breach bala mo, Borlin, sa quarantine facility, no? Sa isa ka hotel dito sa syudad sang Makati, no? So, di mo, Borlin, ang rason sa mga kauturan nato dito sa Luzon area ando siya ni Subong Borlin ang ginabastol kay because nga nagdangat liwat sa alert level 3 which is isa man ni sa may mataas man nga size ang quarantine restrictions dito sa may pungsod sa may Luzon area Borlin pero ginabantayan na Borlin kag as of now ti padayon ng investigation ginapatigan ni na Borlin no nga may mga investigation ni ang kapulisan kag anga sa bayan sang si IDG Borlin na nungod sa kay Gwyneth Chua bala Borlin, no? So kay siya ni ang gikilala nga personalidad nga nalagyo sa isa ka hotel, no? Dito sa may Makati City, Borlin. Ginapadayon pa siya pang ginapangita, no? Kay ang iyan nga mga himata Borlin, do kaupo din nagdumay pila pag ito mga personalidad ni Borlin ang iyan nga gipang no? Ang iyan nga gipang na siling nga COVID-19 Borlin. May mga kaso man ni Borlin nga possible nga pasaka sa iya. Nagbayula siya Borlin sang RA 1133 bla no o mandatory reporting of notifiable diseases and health events sa sila nga Public Health Concern Act Borlin. Gina-check pa ini actually sang otoridad kung ano pagiging possible nga mga cases nga
saka sa iya, no? Kay nadumduman sa nato Bombolin last year nga nag-mention si Presidente Duterte nga basta ikaw gani nga personalidad nga COVID-19 positive, kag kung ikaw ang nagdaway din nagsunod sa mga quarantine protocols, may mga kaso ka nga isang murder gani kung Bombolin to ginistoryahan is pasaka nga kaso sa individual nga nag-breach ng quarantine protocol, no? Pero Bombolin, so dito sa national nga bahin investigaran ini. Pero sa ato niya sa lokal, no, especially sa Western Visayas, ang aton diri Bombolin masilinggan nato niya kumpiyansa diri nga mga makapulisan, no. Di man kita siling diri nga do amo ginabi ka damo bi ang mga pasaway o damo bi nga mga individual nga nag-breach bi sa ila nga quarantine facility o kung naglalabag sa mga pagsulundan dira Bombolin. So no, sa Police Regional Office, especially sa pagpamaba nila nga sa kay Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, Bombolin gaano sila ang sakong ano matong natabo Bombolin sa national na bahin, dire sa aton kung ano ang mando sa presidente, sila man mismo yung Bombolin na makasunod, no? Kaya kung ano ning inay ang mga ano ning dapat tutukan, kag especially sa pagbantay sa mga personalidad na ratis po sa quarantine facility, padayon din sila Bombolin kay kung tanaw nato 24/7 kinatay ang mga kapulisan naton sa pagbantay, no, kung sino dapat posible nga marilagyo o kung magpasa na sila ng mga quarantine facility Bombolin. Pero si ni sa Lieutenant Police Lieutenant Colonel Arnel Soles bala Bombolin, so siya gaano sila mo, no? Ga todo bantay sila kay since last year bala ako pagsulod sa na sila ng pandemya, buhay na sila Bombolin may record ng mga nagalapas bala, no? O kung may mga nalagyo sa mga quarantine facility diri sa aton sa Western Visayas, no? Kaya gawa diri sa aton na Bombo Andro, no? Yes. Actually, amo ning labing una so far, halin na sang 2020 nga mayara balaya sang naggwa ang ginalantawa diri nga basiko na ginatolerate man bala sang staff sa mga hotel. Kaya di man pwede nga ni kadra maglabay sa desk bala sa dalom or sa may gwardiya abi. Ang ini mga hotel nga nagaserbe bilang quarantine facility, wala na nadaya iban nga nagatener Bombo Andrew. So tanan lang gid returning Filipinos, returning overseas Filipinos nga dira sila ginadala sa OWA apan pag-abot nila sa may naiya. Di may mga pwede mo gid siya masita. Kay nga tanan nga mga nagatener dira under quarantine mo. Wala sang iban nga mga clients nila abi. Yes. Abang Bombolin, no, kay biskan diri bala sa aton sa local kay may mga nakabati magkita din nga naka-experience man bisang quarantine ni Bombolin, no. Pagsulod mo niya sa hotel, ang may mga receptionist ginayamo nga nagatubang sa imo or hindi man siling naton bala Bombolin nga mga receptionist kay do mga ano sila gani mga volunteer nurses bala nga nakasuksok sa PPEs nga nagabantay dira mismo sa entrance ng hotel, sila na dahil Bombolin sa form na posible mga pilapan, no? And then after that Bombolin, may staff nga dira sa hotel, no, nga magadulong sa imo nga nakasuksok man sa PPE nga magadulong sa inyo nga sa kwarto, and then pagsulod nyo sa inyo nga mga kwarto, hindi na madadal Bombolin makagawa mo, no? So dira lang kami mismo sa inyo nga mga rooms as long as na matapos kung pila ka adlaw ang imo nga quarantine, no? So tingali nga dako nga pamangkot kung ano ning natabo Bombolin dito sa may Berjaya Hotel, no? Sa may Makati sa kay Winnet Chua ni Bombolin. Kaya muna nga sa kapulisan, siling ni Sir Solis sa Bombolin niya, pasalamat kita diri sa may Western Visayas kay duway kita may mga reported nga mga incidents kanay sina kay sa ilan nga mga observation no sa pila ka mga quarantine facilities nga nasa sa rehiyon naton ko sa pila ka mga probinsyahanan diri sa atong Bombolin. So far ti ang kapulisan niya do aray sila Bombolin sa presensya ang ilang presensya, no, ara ni mismo sa mga quarantine facilities even do nga tuod manubo na atong alert level, but still ang pagbantay kag ang tutok sa mga kapulisan when comes sa COVID-19 pandemic Bombolin, sige sila gihapon, no? Sunod lang gintan sila mismo kung anong mando sa regional office ng atong mga kapulisan, kag mismo kung ano ang duga pagig mga direktiba from the national office o kung head office sa Philippine National Police Bombolin. Okay, sige. Yes, Bombolin, may dugang diri sa atong nga payag kag impormasyon ang tagpamabas ng Police Regional Office nga si Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Kung amo sila sir, no, ang matabo nga may mga individual na magtakas no, sa ilang mga quarantine facility. Of course, we will be working in partnership sa mga concerned agencies kung ano ang mga
possible naton nga mga posibility mo, no? So possibly ang dahil ang trabaho sa police sa pagkandak na investigation, we could be part of sa parts ng investigation, we could conduct the investigation. Pero Sir Solis, ano ang possible cases bing ipasaka sa isa ka individual kung maglapas kinman siya sa mga quarantine protocol, sir? So, pag-abot sa kung anong case, no, ang ipasaka, so pag-depende na sa results ng investigation and considering na ang away natin sa COVID-19 ay hindi lamang isa ka agency, no, all of nation approaching it. So, depende na kung anong magiging results sa investigation and based dito sa mga ginamitingan sa mga concerned agencies kung anong magiging action taken regarding kung amo sila ang mga incident na matabo. That's why nga nagkakandak kita investigation para makakuha kita ng mga ebidensya and kung ano ang mga circumstansya. So, dirain na sa investigation pagdepende kung anong kaso ang ipapasaka. Considering na as mentioned ko na nga kita sa PNP, kung kita ang igatas nga sa pagkandak na investigation, we could perform, pero sa na-mention ko nga na ang pag-aaway sa COVID-19 is a whole of nation approach. Kaya nadamo kita nga agencies ang involved dira. So pagdepende kita kung ano ang inaistoryahan sa mga involved agencies. So dira kita nagabasi kung ano ang magiging nakansang asang kalasgon sa investigation. Oh, okay. Sir Solis, as of now, diri sa aton sa Western Visayas, so far do ay may na-record na kabong amuning nga mga sa isang incident, sir? Sa Subong, do wala pa man kita sang may na-record rin sa Western Visayas. So, salamat na kita, no, kung wala. And we are appealing sa ato ng mga kauturan niya sa mga quarantine facilities, no, especially sa mga hotels, as much as possible, ila pagkatapuso ng ilang quarantine period para hindi man mabutang sa ng mga individual na ilang makasalamuha. Sir Solis, pero how about sir sa pagbantay niyo sa mga quarantine centers? Kamusta na, sir? Ang i-update ko lang. So far, wala man kita sa may na-encounter, no, the COVID na problema sa pag-monitor, sa pagbantay natin sa mga quarantine facilities dito sa Western Visayas. Oh, pero sige gapon, sir, ang mga PNP personnel nga na-assign dra, sir, no? Yes, sa mga quarantine facilities, especially sa mga dalagko ng mga areas, no, sa mga quarantine facilities, sige man ang pagbantay sa ating mga kapulisan para hindi lamang makagawa ang nasa quarantine, but of course para maprotektahan man ang tanan ng mga tao nila. Okay. Okay, sige Sir Solis, mensahe mo na lang gid no sa aton nga mga kauturan be nga kay base, syempre manghalit gina sila ya kag base magpasaka aton bilang alert level kung maglinap ta naman because of this Omicron variant, Sir Solis. Sir, gusto rin natin i-remind natin mga kauturan nga isundon magyapon naton ang minimum public health standard considering para paghihapon ang threat sa COVID-19, no? So ang amo niya mga basic na pwede natin mahimo para ma-prevent naton ang paglabas ng COVID-19. So mas maayo din niya i-observe naton. Ang ining mga medyo pula pasaway ti Pililion naman lang amo mo Andro. May laman na gani kaya at least meron dali sang order kagabi na ganyang mandos ng presidente dapat may taga-duha ka mga kapolisan kay tekon kaisa may pila kita gani ka mga auto di mga OFWs nga nag-comment basi ma-bribe bala ang mga staff kag siling mapasugdan bala nga maggwa ang nag-quarantine na dira. Yes, parang gano'n. Hindi na mo ginadang dako nga question bala. Basi ko may mga pag-bribe or may bribery, hindi ka nagluntag mo during the time dito sa kaya kung ano rin ni Gwyneth Chua, ni Bobo Berlin, kasi one of the staff of na nagabantay drabe, no, sa nasilining nga hotel nga ba siguro Bobo Berlin, tigin transaction niya man nagro no, kung ano pag inabing ng mga butang, bigin mo para makakuha ang buot sa pila ka mga staff, para siya ang makagawa Bobo Berlin. Pero speaking of that bala, no, sa bahin tra Bomberlin, sumaling ato ni dugangan ang ini nga mga impormasyon bala Bomberlin. And because nga ang sa bahin sa nga Police Regional Office 6 is speaking of number bala sa mga personnel,
especially sa mga nagabantay sa mga quarantine facility, Bomberlin, enough ang, or may number to, no? Maksili kita ding kumpleto ang atong mga kapulisan when comes sa number, sa PNP diri sa region. Pero Bomberlin, ano pa no? Basic kung sir Pablo, ginabaki-baki, mabalang number sa mga kapulisan naton. Kaya subong dito sila ni ang ahensya man ang pinakamasako Bomberlin mo, no? Kaya nasulod pa ng pandemic. So siling ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis Bomberlin nga ginaano din nila kung sila pag ginabaki-baki bala. So kaya kada isa diri sa aton. lang mo. Yes, insakto gyud Bomberlin. Limited ding number sa atong mga kapulis. So ang pwersa sa aton nga PNP Bomberlin. Ang gano'n ko istorya mo, although ang ganda ko gidadring pala sa anon para dito sa may Metro Manila because dito gidya gina-quarantine ang ining mga nag-alabot mo. So pag-abot sa naiya, ginasugat na sila nga daan and then ginadulong na sila sa OWA sa may hotel. Pag antes ka magagwa, may raman na sang clearance from the Bureau of Quarantine nga pwede na sila makagwa. And then ma-avail ka na sang sweeper flights sang OWA, papauli sa imong probinsya. At least bisan may mga bisan paano, kung may mga quarantine na hotel diri sa aton, preparado naman ang PRO6. Yes, correct Bomberlin, no? Well, ang Suripati, prepared din sila kay doon na halong ato restriction. Pero ara niya po niya bala Bomberlin ang ilan nga pagmabinantayon bala, no? Kaya may mga assignments din niya, apila natin sa mga kapulisan kung sa dinis na Bomberlin na assign, may araman tayo nga assign sa mga nakalain-lain, din nga mga division na itong mga kapulisan kung sa dinis na sila magatutok. But hindi ni Bomberlin madula sila nga trabaho ang pagbantay, no? O kung lang pag-tapnabi sa mga pasaway din, no? Especially kay napakita niya sa COVID-19 pandemic. So ang pandemya o kung na COVID-19 ginatutukan din na Bomberlin. Pero ang nasiling diri sa aton sa PRO6 hindi pagid nila bala Bomberlin mas specify ang number gid. So ano bala masiling nilang sufficiente ang number sa kapulisan. Pero when comes sa pagbisang pagbantay sa mga quarantine facility, ilan na Bomberlin kung sa pagdado gina-adjust pa bala, no? Kung dito ginabaki kaya hindi magini nila tanang Bomberlin dumahatagid bala kabilugan ng pwersa sa kapulisan when comes sa pagbantay sa mga COVID-19 quarantine centers Bomberlin. Kay kada isa dan sila tutok idan kung ano maginian na sakupan sa jurisdiction sa PNP, may droga, peace and order, everything Bomberlin nga related ito illegal ding mga dapat nila tapnaon. So ginatutukan man nila. So ang sa COVID-19 Bomberlin, isama na sa mga prioridad nila kag ginatagaan nila Bomberlin sang importansya especially sa pagbantay gid, no? Para hindi na bala Bomberlin magkagwa o kung maglinapta ang possible ning mga circumstances kangay sang kangay sa natabo sa NCR Bomberlin. So gaano si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis nga bisan na muna tod ang numero sa mga kapulisan but still gaano gid sila natingwa gid sila bala Bomberlin nga matagaan gid sang katawhayan grabe, no? Ang mga na-quarantine sa nasiling nga mga quarantine centers Bomberlin. Nalauman lang nato na diri ang kooperasyon man bala sang staff dira sang mga hotel kay may kuan man sila dira mo, may papel man na sila kun nga ang nagkagwa Bombo Andrew. Kaya nga sa iba nga mga hotel hindi man makalusot ang ining mga nagka-quarantine. Correct Bomberlin. Amo na lang dako nga pamangkot kun nga nakalusot to yan. Dito may araga ni Bomberlin nga mga nagwa man nga mga information after to ni Gwyneth Chua bala Bomberlin. May naguluwa pag mga confession ganing ang iba na mo na no nga wala abot kay Gwyneth may ara pa sa unang nakagwa pagid ng iba nagkakadto pagid sa mga spa or parlor so on and so forth Bomberlin. Kaya mo gina no do hindi dala matutukan kag dapat kini nga istriktohon kay diri sa Western Visayas Bomberlin nga wala pagid kasi dibi nasudlan gid sa Omicron ding mga cases nga do kalala na gid dala mission. Pero naghahatagit kita gyapon Bomberlin sang doble halong, no? Kagang ato nga mga otoridad naga-focus kag nagatutok kay Bomberlin kay syempre level 2 na kita base magbalik naman kita sa mas mataas na size ang COVID-19 restrictions so kung na muli ang level 3 Bomberlin. Dapat thankful gani mga staff sa mga hotel ni bala nga nagaserbe bilang quarantine facilities. Kay nga asigurado ganyang income ba nila Bombo Andrew.
Unlike sa iba ng mga hotel dira nga limitado pa lang gid bala ang mga guests nila. So iban para sa last year ay di pa gid bala makabalik ka sa trabaho tanan ng mga staff. Kung ikaw yagan niya hired ka diri sa mga hotel nga nagaserbe bilang quarantine facility, bisan medyo ulo atrasado lang yung bayad sa gobyerno through OWA, may income gid ang hotel, may trabaho gid sila. Yes, amo gid Bombo Berlin. Ay sakto gid kay may pila diri ka mga hotels especially diri sa aton bala sa Bacolod. Nga na ni ragi dyan because of COVID-19 pandemic kay wala sila nag-offer lang nga mangin quarantine facility. So do kanugon gid mo do kadamo gid nga mga hotels ang natiktuhan. Isumong do way kit pa kamat-amat balik bala Bombo Berlin ang nasilining nga mga hotels maswerte ang mga hotels bing nag-offer nga mangin quarantine facility nga may diri ka hotels Bombo Berlin makitaan mo naton nga grabe, no? Galing kaya bala na bala na mo ng hotel bing isa ka quarantine facility, dito ginalikawan. Pero padayon niya gyapon bala Bombo Berlin ng income. Bisan pa paano lang matapos ang COVID, ya. Sige, ila operation. Kaya nakabulig sila, pag nakatag sila sa pila ka mga oportunidad sa mga kultura nato, di nga may mga ako nagakinanglan sa trabaho Bombo Berlin. Okay. Yes, kung may dugan rin nga payag ang sa Police Regional Office 6 nga si Police Lieutenant Colonel natuhoy naman ni Bombo Berlin sa numero sa mga police personnel sa pagbatay sa mga quarantine facilities. Nataon natin, sir, no? Considering na asang presidente natin. So, nataon natin kung ano magiging specific guidelines sa aton national headquarters, no? Regarding dira. And kung ano ang nakastipulate sa guidelines ng aton national headquarters, amoy na ang pagasundo natin diri sa regional level. Okay, pero Sir Solis, sa inyo nga pagtanaw, do sufficiente man no ang aton nga number of PNP personnel sa diri sa Western Visayas when comes sa mga pagbantay sa mga quarantine facilities, sir? We have a number of personnel, pero syempre, we will balance yung personnel naton and para man doon sa aside sa amo silang task, also will consider man ang trabaho nato no sa pag-maintenance sa peace and order in other areas. Yes sir, sa na-mention ko na gani, syempre kung amo ng instruction sa aton sa PNP. So tao naton kaya ang diri sa regional level nagadepende kita sa kung ano magiging instruction ng national office naton kaya ang instruction sa aton nga president bigadiretsoy na sa sa aton nga chief PNP. So ang aton nga national headquarters mag-ubra niya sa guideline o directive and ipapanaog diri sa aton and kung ano ang directive sa national headquarters dira na magabase kada mo na ang sundo naton diri sa regional level. Mensahe mo sir no sa mga kauturan naton nga hindi sila mag-breach sa mga quarantine protocol, sir? Considering na ara sa gihapon ang threat sa COVID-19 and may mga areas nga nagataas no ang COVID-19 cases, so mas maayo gid nga i-strictly observe nato ang minimum public health standard considering na mas maayo gid nga may ara na kita nga daan prevention bisang sa mag-increase ang aton cases sa kita mag-take action no mas maayo gid nga the first level pa lang may mga prevention na kita para hindi na magsaka ang mga COVID-19 cases diri sa aton lugar. Okay, Mamo Franz. Bombo Berlin, no? So, pahayag mismo ang PRO6 nga mula pala Bombo Berlin nga need nilang sang enough nga number pala PNP personnel. Because nga, as na-mention na ni Sir Solis, Bombo Berlin, kinanglan balansyon kung baki-bakiyon na may ilan nga numero para sa mga designated nga mga assignments bala sa ato nga mga kapulisan Bombo Berlin. Dugang sa ilang trabaho o galing kay Teko may address ang order si PNP Chief Carlos coming from Secretary Eduardo Anyo Manabi sa DILG why man sila sang iba ng maobra Bombo Andro Bata to follow. So hindi man gid mo nakatagadamo ang mga quarantine facilities sa mga hotel bala ang nagaserbe bilang quarantine facilities kay ti makapauli ka lang halin sa Metro Manila kung nalin ka sa luwasang pungsod kung negative kaya mo Bumuandro sa may ining RT-PCR test. So pwede na ya sila makadiretso sa ilang mga puloy-an home quarantine na lang sila. Correct.
muna bla Bomberlin, no? Tiga ang panay sa aton dati nagalao man nga matapos na niblay. So kabudlay kidaan ang aton giho dan Bomberlin is very limited gid pala, no? Sino merong aton giho because nga muni ang paghalit sang COVID-19 sa aton. So tanan naga-expectar na nga mag-okay kita, no? Ari kita sa alert level 2. Pero ang nga dinayo lagi man sa gobyerno sa atong Bomberlin magpabakuna kad hindi kita Bomberlin maglapas sa mga simple na gid nga pagsulundan about sa mga COVID-19 protocols pala Bomberlin, no? Kay biskan di kita magbalikid o kung magpadulong pala Bomberlin, ari kining reminders, no? Kinasulit-sulit kini sa aton. So sa pabla ati do guba nang plaka ang kailangan nato makotura, no? Mapa-malls man o kung mapa-government agencies o kung government offices kada sulod mo, no? Sa entrance makitaan mo ginanga amuni ang mga basic rules and regulations. So basta kita ang nagatubang sa COVID-19 pandemic Bombo Early. Sunod lang gid kay tinagareklamo ba na kita kon maghugot naman ba ang mga restrictions bati kon ang ining nakagwa positibo damo gid siya mga nadalahig Bomboandro. Correct gid Bombo Early. May mga daan mo may party na rin katuan. So la nagakinaon nagakuan dira nagahinugyaw bala. Correct. Ti ang respiratory droplets amo ginang gusto-gusto niya gid. Amo gina mo may mga sang laway dira pala kay because nga amo na kanito dito may mga jokes na to gani pala Bomberlin nga nagagulo sa Facebook na nungod sa kay Gwyneth Chua bala no imbes nga maging happy ang New Year ti do lala na kitang sitwasyon no so ang mga taga NCR to ti galagalaom nga pagkasulod sa 2022 positibo no nagpagsulod ya sa 2022 lain niya gali Bomberlin nga pagka-positibo no problema ya gali nga pagka-positibo kay because nagpositibo sila sa COVID-19 kaya pagita pa natin Omicron pa daan subong na ng positibo Bomboandro ang positive subong negative yes la Bomberlin no baliskan ya ti basta makabati kaya positive ko sa ano kasi positive ko ya kay nalatag sa COVID, mo na pala Bomberlin, tino ka subogit patian. Kaya ikaw yung nagpositibo sa COVID-19, ikaw makakasiling kaya negative ko sa mo niya, negative ko sa drug test. Well, that's a good news, no? Subukan ko na lang mga bagay, Bomberlin, nga aton giniya dapat man nga ako sa paglati kita yung mag-adjust because of this time, no? Sa muniping nga sa isang nakasang panahon, bala Bomberlin, to nangin complicated, no? Because of this pagsulod sa sining virus, so kada isa sa aton maghalong gid no kag ano kita na live with the virus kita Bomberlin no so may mga simple nga pagsulundan amo na nga ginaubahit sa gobyerno sa aton nagatingwa gid sila nga kita ang maluwas man no sa natilingbing nga mga infection kag balatian Bomberlin. Sige, thank you gid Bombo France. Yes, Bomberlin para sa pagpangalagad sa Bombohan big time ini sa Bombo France under Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 Bacolod sa radyo. Bombo. Madamo nga salamat kay Bombo France under Burgos. Kinanglan na talaga gid diri ang kooperasyon bayan lamang ni gani kaya ginalaki pa diri sang criminal investigation and detection group sa mga ginapasakaan sang kaso ang pila ka mga hotel staff Banwa. So, 5 tanan na sila. Kaya kalaki pa diri sa mga kasuhan si Gwyneth Chua, duwa niya ka mga ginikana, na sa nga boyfriend, kag 5 ka mga hotel staff nga ginalantawa diri nga base mayara sa nga bribery nga natabo. Ginasulan na bala sa nga kwarta, kag ginapagwa lang ining si Chua para nga makaupo dato sa party. Hindi kinabi makapaiway. Muna, sigman lang actually matapos ang ining quarantine kung responsable lang malakita kag masunod lang diri sa mga patakarada sa gobyerno kay at least bisan na paano bulo bakasyon lang danay sa hotel. Actually, kung lantawan na gid naton dako na gid ang gasto sa gobyerno para diri sa pagbayad sa mga quarantine facilities pareho sa mga hotel nga ginakuha sa Overseas Workers Welfare Administration. That is why sa mga staff dira kita nagalaom way na dira sang mapadala-dala kon may ragil man sang bribery nga natabo kay kun way tabalagin pangabudayan ng kwarta hapos na siya madula
hapos na siya nga gastuhon. Tikundari, nalakip pagid sa mga ginapasakaan sa nga kaso, another panghilamos na naman sa mga ginafailan sa violation sa sections of Republic Act 11332 or the mandatory reporting of notifiable diseases and the health events of public health concern Act. Kung dito pag seryosohon, ang gastos ng gobyerno naton as of December 11, 2021. Ginpahayag sa Overseas Workers Welfare Administration, ang gastos ng gobyerno sa nagligad nga tuig 18 bilyones pesos sa aton nga pag-repatriate sa mga overseas Filipino workers sa pagbayad sa mga hotel nga ginatiniran nila, including na sa ilang pagkaon kag transportation expenses. Kung ikaw abidara mag-avail sang sweeper flights sang OWA, why na yan sang bayad? Halin nito sa hotel, idulong man sila sa may airport, and then libre man ang imong flight sa aeroplano. So, sa hotel, di syempre di man na pwede nga magpuasa ka na. No? Di man pwede nga magpuasa ang ining mga nagapaydalom sa quarantine sa hotel, shouldered gihapon sa gobyerno ang pagkaon. Food, hotel accommodations, transportation expenses, nga ginagamit kagin gastuhan isang aton Overseas Workers Welfare Administration. Ang gastos ng gobyerno kada adlaw sa mga quarantine facility kangay isang hotel, 30 milyones pesos. As presented by OWA Administrator Hans Leo Kakdak, OWA spends 30 million pesos a day just to pay the hotels used as quarantine facilities. Ti ang aton niya ginpain nga pondo sang gobyerno para sa buong nga tuig 2022. This is the all-time high 11.2 billion pesos as allocated for our emergency repatriation. And this could reach up to 14 billion pesos ay bandara nga mga overseas Filipino workers while na swelduhan sa ginalinan nila. So may raman sang programa ang OWA na ginabayaran ang ilang sweldo. So including na nadara sa mga ginapainan sang budget sang sining natungdan nga ahensya sang gobyerno. Kadugay-dugay gasulod na sa Department of Migrant Workers. Kailain naman na nga mga departamento ang tukuron sang Pilipinas para sa mga kotoran naton nga mga nagatrabaho sa luwas sang pungsod. Di imagine mo, amo na ni kadako ang gastos sang gobyerno yet may banda sa Gapon nga mga nagapasaway. Although ti pililion lang man ini banwa. Because sa iban nga mga hotel, ti alin sa nagligad ka tuig, man sa mga nakalusot or ba si wala na tektikan. At least bisan paano, this is a blessing in disguise. Kaya basi kung maiban pa ginadara nga mga staff nga mga nagapabayad. Siyempre, magwa ko, party ko, arewa. Gismil. Di syempre kung ikaw manabi, matinding nga pangangailangan mo. Sino ka gidabi nga magbalibad, di ba? Sino ka abi nga mag-refuse sa offer? Tinilawan isa na dira ka mga staff ang konsabo dito sining nagtanyag sang kwarta. Kaya tingiban nga daan na basta OFW. Matyaga nila, pila ka milyon ang dala mo. No? Sige sa ka-viewer to. From Winslet. Laban nga nagabantay sa facility, pangwarta lang obra nila kay mga OFW laban nga gina-quarantine. Si Ma'am Hinsoli. Halin man ko sa quarantine ng mga staff, naliyog pabakal sa needs mo, samtang nga nag-quarantine ka. Abusado mga staff ang presyo, gagin na pabakal presyo duty free. Sabi nila nga na damo kwarta mo. May sa kabalo, iba ng mga overseas Filipino workers ang kabudlay sa ginalina nila
dito sa may luwasang pungsod. Inam lang siyempre na ganda nga tubig pag bota sa imo tag isa ka gatos. Ay ka mga tonto no. Sa mga nagka-quarantine galing sa mga hotel. Why man kita nag-generalize but iba na bala siguro nagkatulog ka bala. Di ba siya sang duplicate man dara sang liabe. Hindi ka mo magbilin sa mga gamit ninyo sining di ba do may desk siya pagsulod mo sa room may mga bulutangan kasi mga bayo kag bagwa bidra or may ginahangiran kasi mga naubang nga bayo inyo pagibilin dira inyo nga mga gamit tagali kay iba nga mga staff bala gina timing nila nga gatulog kag ginabuksan nila imong mga kwarto kag ginakuot nila to kuto basta nga mga nabutangan dira sa may ano tawag sinabombo Kimi. Nando pwede mo magbutangan sa mga gamit mo bala. Kaya masulod ka sa hotel sa imong room may bulutangan ka na dira. Ado mga table kag inang bulutangan isang bayo mo. Tingiban na natingala din itong kaalo ko itong ginabilin ko mala na di. May isang iba nga nagasulod diri nagakadula. Ay katonto no. Ado tipilion man lang ina sila. Batang nalauban na nato ng kooperasyon na diri sa mga staff sa mga hotel kay kadasig man lang nga inaya matapos. Amo na sila nga dapat thankful na gani sila because at least bisan paano iban na itong mga upo, iban nga mga hotel dira limitado ang guests nila kaya because ng mga lockdown, mga restrictions sinapatuman sa nga gobyerno. Kung ikaw hotel dira napilian kaya sa quarantine facility sang OWA, bisan medyo atrasado lang ang bayad kaya kadamo isang proseso para nga mabayaran sang gobyerno ang service nga ginakuha nila. So parang inang kwanta sa Claras bala. Kag ni kadra may guana sa Commission on Audit kadamo sang mga ginapa-require nila or gina-comply sa ila ginapa-comply sa ilang mga requirements. Di bisan na paano mera kaya sang income kag parayo ng imo yang trabaho. 2 minutos ang nabilin antay sang alas 9 sa aga. Pagbalik naton report ang Bombo France Andrew Borgo ni Bombo Grace Linabaton kag Bombo Range sa Alabama. Dirigid lamang sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agod maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agod makasulod ang kasanagon. Paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kung gabi, likawan ang mamasanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risgo. Pagud, nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iba pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress.
Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpraktis sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high-quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risko. Pagud, nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash.
nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 12 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Pabalik ka diri sa pagpangalagad sang bombohanay big time. Speaking sa aton ng mga kapulisan, mayroon diri sang reminder si Bacolod City Police Office Director, Police Colonel Thomas Joseph Martir sa mga kapulisan from stations 1 to 10 nga dapat iga-exercise gid ang maximum tolerance at the same time dapat ibutang gid sa lugar ang pagkapolis. Kasunod ni sang reklamo kahapon bato ka sa kay Patrolman Jeric Panganiban assigned dira sa may Bacolod Police Station 9 nga ginapahayag sang pamilya Hoxon nga nagpalupok sang makaduha ka beses. Tikapon may pila pa to ka mga nagaguluwa nga inang hindi niya kunohongod ang napalupok. Tigaling duwaged. Kag nagaatubang pa sa ibabaw ang armas lutang. At the same time, mayara dere asang paglinagsanay ang natabo until nga nakadangat dira sa may police station 7 ang ining tagreklamo kag nagaupod man sa ila ining si Panganiban. So, nagaregluhanay na kay ibase sa silakbo man ang tuwa sa Balatyagon nga nakapalupok agad si police si Patrolman Jeric Panganiban kag tinag-peace na sila kapon. Hindi naman lang kuno magpasaka sang kaso ang pamilya Hoxon pero mayara gyapon isang administrative case nga tubangon ining si Panganiban kay mayara sang illegal discharge of firearm nga iya sining nakometer. Tinapagwa naman na siya kaya pila man lang ni ka-oras ang ining reglementary period of detention sa iyang ginahimo ang pagpalupok sang armas because nagdesisyon naman lang diri ang pamilya Hoxon hindi naman lang mag-file sang complaint. So at least bisan na paano mayroon lang diri sang actually sirang plaka na gani nga to ng mga opisyales sa Philippine National Police kay mayara sa gyapon sa mga nagalusot nga hindi makakontrol balasang Balatyagon. Pag may masugata dira nga daw pwede palukpan kag hindi makapasensya bala kun kaysa ang mga bagay antay sa obrahon na dapat na panumduman agad. Kay basi kun hinulsulan na bala, te okay lang na iya kun why sa maigo, pero kun may maigo kag madimalasan
Kung ma-hospital siya, ibalayran mo pa to sa hospital. Kung siya mapatay, kaso gidang imo sa nga tubangon. Magluwas sa dira automatic basta criminal charges ang ini automatic dismissal from service. Damdaman ninyo si Jonel Nuasca. Tindakan na kita sang kalag niya. Pero napatay siya bisang nagligad ang bulan. Kadasig lang to sang pagpanaog sang korte. Sang desisyon na patigayon dayon ang promulgation sang kaso. Because mayra sang mabakod nga ebidensya, magluwas na nag-viral, kaya nakuhaan sang video. But I think January niya lang to na ubray. January or December 2020, pagka Enero, mayra na dayon isang desisyon. Hindi man naman na dre isang iban pang pangitaon ng ebidensyang korte. Because kathagid ya sa video nga gintiro niya atong mag-iloy. Adamdaman ninyo si Sonia kag nga bata to bala si Anthony or Frank. Nga tupad balay ni Jonel Nuasca. Atong nagapalupok sang boga bla dason nagreklamo ang bata ni Jonel Nuasca. Tiwa niya bala palapiti. Until nga mayara sang do pag sinabtanay na to, ginakos ito actually ni Sonia tong yang bata, pero ginatiro gyapon isang polis. Sambo lang nga sina, madulaan ka pa sang trabaho, mapriso ka pa, magantos pa imong sa nga pamilya. Okay lang na kung both kamo bala, kamo nga mag-asawa nagatrabaho, at least bisa na paano hindi ka wagid ya mapiang ang imong asawa. Kag ang imong nga mga kabataan, pero kung ikaw lang nga tanan na sila nag-earn sang income, dason na hinali lang madulaan sang trabaho, ang pulis, o kung sino man na binadira, nga miyembro sang uniform personnel sang ato na gobyerno, ti kaduluoy yung imong sa mga kabataan, why sang basi mauntat sila sa pag-eskwela nila. Okay lang na kung damo man na madiskarte man ang imong asawa. Pero kung ilang inali, kag iba na tuod nga nadulaan, dahil son, ang nakasugtan sa pag-asawahay ninyo is matender lang siya sa balay para nga matendera na geda sa gusto ang inyo household, kag inyo sa mga kabataan, tindako nga adjustment diri para sa asawa kung madulaan sa dayon sang bana. From Bacolod City Police Office, report with Bomber Rain sa La Pama sa Piyakalinya. Bomber Rain, come in. Yes, Bomber Len, good morning. No? Gingwanan na update. Ining pulis nga si Patrolman Jeric Panganiban na na-assign siya sa Police Station 9 kagahapon, no? Kagahon na palupok ini siya sa isa ka pamilya, sa pamilya Okson, Bumborlin. Sa karon nag-arikluhan ay na ang duwa ka party, ang pamilya Okson kag ang suspitsado nga si Patrolman Panganiban. So sunod kani kay Police Colonel, ang duwa nga ini nagsinapol kagahapon, agod nga isettle na lang ining problema, Bomberlin. Sa karon nga aga, magapasa sila sang affidavit nga duwa, agod nga ipasa, Bomberlin, nga sila nga duwa, nag-arigluhan ay na, kag hindi na magpasa ka sang kaso. Habang suno kay Police Colonel Martin. Na siya siguro affidavit of non-interest to file action. Yes, Bomberlin na mo nakita sa subong nilang adlaw. Agod nga madeklara nga hindi na sila magpasama sa kaso. Bomberlin? Yes, Bomberlin. Pasi mobile ka mo bala? Pwede ka mo dira makapahiga-diga danay? Do ka hangin na gid? Okay, sige. Kaya nag-istorya naman ng kahapon na isang hapon dira sa may police station na 7. Kaya di naman lang ni interesado ang pamilya. At least nag-aregluhan na bala kag nagkasugot. Ang hindi naman lang mag-file diri isang kaso ang pamilya Hokson. Boborain? Okay. Yes. Sige, yes. Continue. Yes, Bomberlin. Sa karon no,
ang kasong pagatubangon pa ni Patrolman Panganiban ini ang administratibo kag pagatutukan ini sang Internal Affairs Service Bomber Erlen. Pag ini nga kasong administratibo, abisar nga wala na nagsettle na ini ang pamilya Okson kung ini mapamatud-an sang Internal Affairs Service nga nagpalupok kag hungod siya ginagin palupok siya pagapasakaan sang kaso nga administratibo Bomber Erlen. Okay. Tinaya depende na sa may gravity sang administrative case nga naubran niya. It's either grave or serious, Bomborain. It's either suspension, okay lang gawa ko na suspension. Kay after pila ka bulan, minimum mabidra sa kabulan, at least makasweldo ka na naman. Pero kung na-dismissal, tinagasugod ka palang rimalaso, gid. Yes, amo nang masubok early, no? Kung makakasisa sa iyang serbisyo makaluluoy giniining pulis, no? Si Patrolman Panganiban, Bomber. Pero wala pa siya, no? Nag-duty, subong, sa station na. Sa karon wala pa siya naka-duty, Bomber Erlen, apang nakagawa na ini, bangod siya natapos ng reglementary period, ng iya oras, Bomber Erlen, sa presuhan. Sige. Pamatian pala natin ang pahayag ni Police Colonel Thomas Joseph Martir. Since natabo ang kaso, no, pagka next morning, both parties nagkitanay sa Station 7 according sa Station Commander. They settled their dispute, no, settle. And Patrolman Panganiban was released after reglementary period. Hindi man na-file ang kaso niya, but na-settle, no. Affidavit of resistance will be submitted today by the other party, and pero ang iya kaso administrative will go on motu proprio, no, from Internal Affairs Service. Sino ni sir ang mag-process sa kasong administrative case, sir? Ang Internal Affairs Service bali SOP na siya pag may kaso ka na mo na all sa masettle pangimo kriminal, your admin case will go on, no. Sabton mo lang na if found guilty, you will be administratively liable. Ano ni sir kadugay, sir, ang ma-release ini nga kaso, sir? Dali mo lang na, i-charge ka lang man na nila after pila ka days, sabton mo na. So after preliminary investigation, decide na sila whether you're guilty or not. If not, exonerated ka, then wala ka kaso administrative. Yes, sir. Sir, pahanugyan mo na lang, sir, sa aton ng mga kapulisan, especially dari sa Bacolod City, sir. Yes, no, again, ginaritate na naman liwat, no, cooler heads always prevail gina, no. May mga insidente nga muna, may makakabalo kung ano kitang iblagas niya to, wala makakabalo kung ano mong gina-complain siyang tiyak, but kinalang cool ginta, no, and hindi ka magpainit, lalo na kung kagabihon, dulong kag hindi ka makita ang kung sino man sakay sa salakay. So, liwat, be careful, kag cool lang. Let's do it. Pwede mo naman katawag duty policeman sa patrol para mag-check or para hindi ka kay basi naka-civilian ka kisa basalaan ka nga hindi ka pulis. Si Panganiban nga daan, why siya naka-uniform di ba? Bomborain? Yes, Bomborain, naka-civilian. Hindi siya, no? Pag wala kita naka-duty, Bomborain. So, ang pamilya Okson, kung nakita nila ito nga naka-uniform, hindi man to sila siguro mag-singgit or inang magpalagas-lagas, bala? Kaya paraw sa natabo kay Jay Cuenca, bala, dumduman mo si Jay Cuenca. Ato nagpalagas man to, kay tisino man lang binadrama pundo, bala? Nga sa kalang-alangan, nasunway pa naka-uniform ang mga kapolisan. Di kung nakita mo dira nga naka-uniform, sino nga ginabi kitang hindi magrespeto sa aton nga mga otoridad, it's either mamangkot man lang na sila or magatamyaw lang dira mayong gabi-abi. Bomborain? Yes, Bomborain, no? Ang ganing pahanugdong ni Police Colonel Joseph Martir. Kung kita naka-sibilya, mangin kulang kita, hindi kita magpainit, no? Kaya hindi kita kilala sa tanan niya nga tao, nga aton masulapo, Berlin, kapinta kung gabi, Berlin, no? Hindi naton may balaan kung anong utok sang tao, pag hindi niya kilala, is kita, Berlin, dapat kulang kita, relax, no?
relax na to na nga to nga pamisaron digan sa deposyon hindi kita magpadala na sa mga ginahampal no ilabi na nga magpainit Mga ordinaryo, gani nga mga citizens, ginawagin nila ka painat, gid bala sa nga imo nga pasensya. Bisan mo singgitan ka pa nadara sa dala ni hana-hanai lang pero di pag palukpan. Yes, Bomberle, no? Ina dapat ang makita. Ilabi na sa mga kapulisan kay naka-agiman training, no? Padayon lang kung ganato ng atong kita nainit na gid, no? Kay editan nga taon na kay balo nga ikaw pulis, Bomberle. Sige. Thank you, Gid. Deba Morain. Para sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa udto, bumbuhanay big time. Ini si Bumbo Rain Selpama nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bumbo. Maraming salamat kay Bumbo Rain Selpama. Iatugyan na nato sa may Internal Affairs Service. So kung iya sa Philippine National Police, kaya timagalabay pa man sa due process. Mahirap pa man sa balawig-lawig pang proseso para ma-determinar diri kung bala si Patrolman Jerica Panganiban ang guilty sa anuman ang kaso administratibo nga ga-file bato ka sa iya saya nga misconduct. So, igapatawag mga nini siya, igapaydalo man sa maya pre-charge investigation, kag pangayuan na dra sa iyang bahin, iyang sabat manabi, affidavit niya, sining iga-file or iga-padangat ang administrative case bato ka sa iya, kag kun mapamatod na dara nga mayara sang grounds so kun bala siya nagakadapat sining dagdagan sa anuman nga sanction nga corresponding dito sa sining gravity sang iyang kaso or administrative case. It's either ma-exonerate na si Panganiban or ma-suspend or depende na dira. But tini palanggiran na para sa mga kapulisan sa uniformed personnel kag sa aton naman tanan nga kun mapasensya ta pa man lang pasensyahon tanan lang because kun makaobra ka dira sang nanuman nga krimen hindi ka gid makalawas. Ang mga makalawas na diri mga kotoranta nga mga wala konsensya nga mga nagapang biktima naga-hit and run bala. Pero bisan pa gani ang ini mga naga-hit and run. Kung may nakakita sa imo nga plate number, may CCTV camera nga naka-capture sang footage, o kung ikaw ang matultulan na dira depende sa or base sa mga guba sa bumper sang imo nga salakyan, o kung saan man nga parte sang salakyan nimo matultulan gagidyagapon. Bisan pa gani hindi ka madakpan, konsensyahon kagyapon. Tidri, kung ikaw nga na empleyado sa gobyerno, magluwas nga mayara sang criminal complaint nga i-file against sa imo, hindi ka makaluwas gyapon sa mga kaso administratibo. Ti okay lang na iyakon suspension mo dira 15 days, 1 month, 3 months, 6 months, pulo pang utang lang danay, samtang nga wala sang sweldo. Pero kung nang imo yung sanction, walang sanction against sa imo is dismissal from service. Thank you na lang gid. Pilang ginabaton sa mga patrolman. Gid ba sa kaan ni President Rodrigo Duterte basic pay nila. So at least inaya financially stable kagid bala. Especially kung kabalo ka lang gid mag-budget, magpaigo-igo sang imo yung earnings. Why kagid sang problemahon? Kada mo pa sa mga benepisyo kung ikaw ang empleyado sang gobyerno. Di mga kapulisan naton, mga clothing allowance pa rin sila subsistence allowance, ano pa ginadira. Tinay automatic dula. Forfeited tanan nga mga benepisyo. Kung pwede pa man lang nga dira because amo ni ang gina-expect naton sa mga otoridad nga kung may mga sibilyan
Kaya hindi pugong sang kaugot nila bla. Ang ginalauman na to, yung na-expect na to sa aton ng mga otoridad, sila nga to nga model Nga kung pwede pa man lang dira nga mapasensya, mapaiway, ipaiway ta na lang gid. Kaya muna dira nga kabalakan, ang ginapanumdom mo nga mas dismiss ko sa serbisyo. Ati kung pamilyado ka, kaluoy sa imo nga pamilya, kung mo ganang handom mo kag dumot, tiyang imo ehemplo naman ng mga general nga ni inang maayo ina silang mga polis. Kag naglabay sa training, dala ganin sa training nagasulod na nadarang Commission on Human Rights nga gina-instill gid gina-reiterate sa mga kapulisan nga dapat respetuhon ang tawhanon nga kinamatarong sa inyo nga subject na dira sa kung anuman ang operation. Kag ginaliwat-liwat nga kun may ganin sang ginatubang nga kung anuman nga sitwasyon na dira, circumstansya, you have to observe, exercise the maximum tolerance. That is why ganin sa mga pinapatigayon nga mga hublag protesta. Bisan pag ganito sakit ng aton nga mga kapulisan, sige lang nagapanaming lang yapon. Kaya ni pwede, kami masakit kita na dira, magluwas ang gid sa mga baguhanon palang serbisyo. Actually, kung lang taon na to ng record, ang ini mga yarasang violations, mga patrolman, corporal, kaya man hindi man magsakang imo ranggo ka nagapangilamos ka mo. 32 minutos sa nakaligad sa taknang kalas San Juan sa aga. Ginakalipay subong sa pamilya. Kato kita out of town dira sa Maya Southern Negros. Ilabi na sa Maya Banwa sa San Enrique because again serbehan na sang mandamiento de arresto sa ngaton nga mga kapolisan sa May San Enrique Municipal Police Station. Ang mga suspects nga paidalom sa hazing sining grade 10 student dala sa may barangay Gintorilan sang nagligad nga bulan sang Setyembre tuig 2021. Maramdaman na to ng ining 18 anyos nga biktima bago lang gini siya actually celebrar sang iyang kadlawan sang imbitar to sang sining mga suspetsado nga upod abi. Gin blindfold nila. Gin buta-butahan nila bla. Iti mga ginikanan, way man nakapamangkot, hindi nyo nadalawa ng ako ni nga bata. Iti pagbalik, pagkasunod nga dlaw, tingin na, wala man to kaysa kaantos sang iginabatyagan niya. Until such time, nga Setyembre 9, siya ang napatay. Tinag-file sang complaint sa may prosecutor's office. Nakitaan sang probable cause sa sining tatlo ka mga suspetsado, that is why nga ang kaso nagsaka sa korte. Ang judge nagpagwa sang mandamiento de arresto para kaini sila ang madakpan pending sang trial sang ila nga kaso Banwa. Tigin-serve na sang ato mga kapolisan ang ining warrant of arrest bato kadiri sa tatlo. Ang taga-dira man ang actually sa may barangay Gintorilan sa Maya Banwa sang San Enrique ang ilang kaso violation sang anti-hazing law. Kag wala na diri sang piyansa, this is non-bailable. Aba na ganing nga dapat antay sa hazing na dira mga gang-gang o kung naman nga fraternity. Aba gini dapat ang panumdumon because mas mabugat na diri ang silot bala. When i-comparar to sa unan na to ng anti-hazing law, ngayon na diri all forms of hazing na diri is covered. So, regardless na yan, kung estudyante ka man or nangyara lang sa Guaca, actually mga high school pa nga biktima dala sa may Banwa sa San Enrique. Technically, that is not fraternity because mga gang ini sila. Tilaban-laban,
kung ano tong kasakit nga nagyan nila to sa pagpaidalom nila sa initiation rights, amo mo to dapat ang ipasa naman nila sa masunod. So nga ari, tiyempo ko na ni para magbalos. Di kung ano kasakit o nabatyagan niya to sa nagligad, dapat ang ibalos niya sa pagpaddle niya dira sa nagasulod, mas masakit pagid. Tidi ng brotherhood sinadra. Nga sila nga, kampihanay ka mo sa tiyempong ang kinanglanon. Di ng brotherhood sila ginatawag na dira kay gabalbalanay ka mo. Gabirakulay ka mo da, gapadolay ka mo da. Ano mag-background sila mga nadakpan? Pinaagi sa pag-serve sang warrant of arrest sa Banwa, dira sa may Banwa sang San Enrique. Sa Piakalinya report with Bamo Grace Lebaton. Bamo Grace, come in. Bomberlin, as initial background sa tatlo ka mga suspetsado regarding sa hazing case nga natabo sa September 9 dira sa Banwa sang San Enrique, members sila Bomberlin sang Tau Gamma Phi Fraternity o Kontay Skillion, Bomberlin. Ang ini Bomberlin nga Tau fraternity Gamma, group. ano? Tau Gamma? Yes, Bomberlin. Yes, Bomberlin. Tau Gamma Phi Fraternity or Triskelion, Berlin. Okay. So, ang ini nga fraternity group ang patigayon dira sa San Enrique, no? Kag ining tatlo Berlin, mga membro lang gid sila. So, wala pa nabalaan kung sino diri ang ginatawag nila nga leader. Kag ang mga backgrounds nila Berlin nasuguran ta na kagina kag aton lang liwato, no? Nga ining tatlo ka mga suspect nga masugod kita mabalik kay Neil John Villarde. Neil John Villarde, sana mention kagina Berlin, married ini siya but temprano pa nga nagbalo. No? Nag-edad siya sang 25 anyos. So regarding sa asawa ya nga napatay, wala pa Berlin sa information ang kapulisan kung anong rason sang kinamatyan, no? Kay kabata pa man. So, ini siya ang STL debt collector. At ang taya isa, sa STL, naman ang ginakolekta niya. Yes, Erlin. Okay. Ang isa, si John Ray Hermosillas. John Ray Hermosillas, 19 anyos, sa tatlo sa ila, Erlin, siya lang ni ang estudyante. So, ginapatihan nga mas close siguro sa biktima, Berlin. Kaga wala pa man Berlin may baluan kundi ini siya ga-eskwela. No? Estudyante pa diban. Yes, Berlin. Okay. Tapos ang ikatatlo si Rexy or Conrexy Dailusan. No, nag-edad sa 30 anyos kag wala ni siya sang obra. Single ni siya Berlin. So, wala pa na natumod kung pila ni katuig ang pagpakigbahi nila nga tatlo sa nasambit nga fraternity group. Okay. Sa mga madugang background ng Berlin, no, hatag man si Tristan sa aming sa taya, no, ang information nga magagikan pagid sa ila iga-hatag lang no, sa aton right away man, Berlin. So ginisa-isa din sila, no? Sa balay nila, yes. Mamo Grace? Yes, Berlin. During that time, gin-arresto ni sila, no? By issuing of warrant of arrest, no? Sa inang tatlo. Ara man lang sila, Berlin, sa tagsa-tagsa nila, kapuloyan, dito sa barangay Gintuliran. Ginturilan, Berlin. Okay. So, wala naman sila sang against, no, sa pagdakop sa ila. So, gin-submit nila ang ilang mga kagalingon sang matawhay sa atong mga kapulisan ng Berlin. Kag ang disposition nila, wala naman sa korte, Berlin ang kaso, gahulat na lang ang San Enrique PNP kung ano ang mangin decision sa korte. Okay. So, nakuha naman lang, gina-inform naman lang ang court, Pamong Grace nga nakuha na nila mo, nga nadakpa na nila. So, laban-laban ni garimit na ni sila sa may BJMP na nga detention facility.
Yes, Bombo Erling. Laban-laban ang na ang mangin kasalaran sa tatlo ka mga suspetsado. So, Bombo Erling, Why ni sa nga kwan no, di ba? Non-bailable din siya eh. yes, non-bailable kay strengthen pagid no ang aton nga batas no regarding sa hazing. Kay miari ko sa una kaso sa Negros Occidental, Bomarlin. Kag sa pagsugod sa to, amo na ang pag-strengthen sang ini nga law no regarding sa hazing o kung anti-hazing law, Bomarlin. So, Bomarlin, sa piyak nga bahay no, ang mga ginikanan sa sining biktima, 18-year-old nga lalaki, grade 10, ang nalipay man. Kay kung lang tawon ka Berlin, ang time interval, halin sang pag-recruit sila sa iya, March. Dato nakatay siya September. Kag ining pagkadako, sila lang gid nga Disyembre, Berlin, no, mga matapos na gid ang tuig. So, hindi magid madugay no ang paghulat sa mga ginikanan para maagom ang hustisya. Actually, pag sulod niya to March, hindi pa to siya mapaidalom sa initiation rights. Kan minor pa siya, Bombo Grace mo. So, Yes, nagtambong maning tatlo sa iya nga 18th birthday. So, ginagad nila nga magwa, maginaktan na sila. Gani kay dito na to nagbakulay na to sila. Kag wala pa rin Bombolin nanugid ang biktima sa iya ginikanan nung ulihin na siya nagtuad no sa iya nga ginabatsyag as nga ginbawian siya sang kapuhi nga matapos siya hambal ang natabo sa iya mga ginikanan Bombolin. Tingi ba na binadre pati sa may tiyan bala gina-paddle nila. So imo nga mga internal organ sa mga gandang nagasuffer why gid siya na tabangan na Bombo Grace? Yes, Bombolin, kag una man lang sito inhilanat siya, no? As time goes by, nag-infect na sulod sang iyalawas. Okay. Sige. So, Bombo Erlin, pamatian ta ang pahayag sang Deputy Chief of Police sang San Enrique, PNP nga si Police Lieutenant Sammy Gasataya. Ilang mga pangalan, si Neil John Villarde, ma'am, Imiranda, iniga edad 25 years old, ma'am. Yes. Kag widower ni sa ma'am. Isa ni siya ka STL debt collector. Nagapuyo sa Purok Masinadyahon, Barangay Quintorilan, ma'am, sa Enrique. Ang ikaduwa, ma'am, si John Ray Hermoselia, ma'am, Rezo, 19 years old. Single isa, ma'am, kag estudyante. Pag puyo man sa Purok Masinadyahon, ma'am. Barangay Quintorilan. Kag ang ikatatlo, amo si Rixie Dailusan, Ikasidsid, 30 years old. Kag wani sa Ubra, ma'am. Kag inisa nagapuyo sa Purok Kamunsel, Barangay Quintorilan. Tanan ang tatlo ka suspitsado, ma'am, mga dara sa Barangay Quintorilan, ma'am. Okay, sir. Makadata na sir kay Neil Chan Villarde. Ano pa ma'am? Widow ni sa ma'am, bali ng siguro, ma'am, nasawa siya. Oo. Napatay, ma'am. Anong kinamat siya sa sawa, sir? Wala ko idea, ma'am. Okay. Di ba 25 years old siya? So, sa imo, sir, nga pag-investigate or pag-investigate siyang San Enrique PNP, si Neil Chan Villarde, tugay na niya siya nag-inta sa paternity? Sa kalawigon sa pag-intra sa paternity, ma'am, do wala gid kami subong idea, ma'am, kung pila na sa kayer sa ina nga fraternity, ma'am. Try lang namon, ma'am, pamangkuton sa kay actually ara man sa silda subong mo. Oo. So, sino ginadi ang leader? Sila nga tatlo, sir? Sa amon opinion, ma'am, do sila man na ni tatlo, ma'am, no, ang nag-recruit. Pag nag-recruit sa aton biktima, ma'am, sa leader nga ginatawag, walang idea, ma'am, kung sino sa ilagid ang leader. Bali, ma'am, ang ngalan sang fraternity
ang ginintrahan nila ma'am amo ang Tauga Mapi ma'am fraternity o triskill yun ma'am. Si sir, ang estudyante niya nga si John Ray Hermosilla, di na siya ka-eskwela. As of now ma'am, do I ko sang informasyon kung diin sa naga-eskwela, message na lang ka ma'am. Sige Subong ma'am mga ngalan ng anay ang akon ihatag sa inyo. Ining si Rexy Single, di saya no? Ma'am. Oo. Okay. Ang mga ginikanan, sir, sang biktima, ano ang ilang nga mapahayag sa pagkadakop sining tatlo? Ang biya sa ma'am sa ginikanan nang nalipay man sila ma'am nga at least na tagaan sang kumbaga closure or hustisya no ang pagkamatay no sa ila bata ma'am. So mo na ma'am ang ilang statement ma'am. Pagka-aresto sa ila, sir, gaano ni sila? Ara man lang sila ma'am so sa ila balay. So wala naman sila nag-resist, submit naman nila ang ilang kaugalingon ma'am. So ano subong sir ang disposition sa inyong tatlo? So ang disposition sini ma'am gina kay ang ila warrant of arrest ma'am is no bail recommended ma'am. Hulaton ta guro ma'am ang order no sang korte sa amon kung no, ano kit ang una nga himuon sang initing kabataan or bata nga kung may nag-record sa iya, anong ang himuon nila sir para nga malikawan ini kag as preventive way no, immediate way bala sir? Oo. Bali ma'am kung ang aton kabataan ma'am ng ara sa eskwelahan no makipag-angot gid sila no sa guidance naton ma'am kay ang eskwelahan may ara gina mga guidance office nga at least mabalaan naton nga ang inaang organisasyon legal or illegal. So kung ano man pwede man nila makipag-angot man sila sa aton talapapa no sa Enrique Police Station kag on behalf sa amon COP Police Major Bonifacio C. Aral Jr. Gina-welcome gid namon kag willing gid kami nga makipag hatag no sang amon bulig nga matap na ini no ang mga illegal nga recruitment sa different naton nga mga eskwelahan ma'am diri sa San Enrique ma'am. Okay. Sige. Siguro ang mensahe ko lang ma'am no bilang isa ka kabataan ngo na mahiligon o mag-intra sa sining fraternity, siguro ang ako lang ipahanumdom sa ila nga much better gid guro anay nga unahon nila no ang ila mga pag-eskwela kay bata pa sila ma'am kag dako pa ang ila maabdan sa ulihi. So sa mga ginikanan no aton responsibilidad gid no nga i-look out ang aton mga kabataan ili na binagid sa pang-edadon nga mga ara sa mga teenager no nga pang-edadon kay prone din sila no sa recruitment no sa mga recruitment no sa mga muna sa mga fraternity kag dapat mangin open sila no sa communication sa ilang mga kabataan kung ano gid ang problema nila. Yes. Kay ilabi na gid ang iban nga intra ni no may mga ang iban nga mga kabataan gid intra sa mga organisasyon nga malain ang tinutuyo kay bangod ang isa ka mga factors nila nga wala sila gina istorya close ang communication between sa members ng family. So ginapangabay ko lang no mga ginikanan nga mangin open ta no sa communication amiguhon ta no ang aton mga kabataan kay sa sina mapungga nato no ma-preempt naton ang pag-recruit no sa mga grupo nga malain ang intensyon ma'am. So ay kanang message ni Police Lieutenant Gasataya iba na bigay man Bambo Grace
inang do may gap bala, no? Communication gap between parents kag sa mga kabataan. So imbes nga ma-share sila, matuad sila, alabi pa gani nila nga ginatago. Ang ining mga nagasulod sa may fraternity, bisa ano nakasakit ang nadangatan nila bala sa may hazing. Ginawa na nila ka agwanta nga duway sila ga piang-piang nga Bombo Grace. Yes, Bombo Erlin, dako manggid ang mahimo no sang ginatawag na communication no kay dira bala may balaan ang tanan kag mapa-strengthen man ang relationship ilabi na gid sa pamilya. So Bombo Erlin, ining fraternity group no sa mga panahon kung ikaw kabataan kung especially lalaki ka bala, kung wala ka grupo, pigaw kaya mo. Pigaw ka no, hindi ka kono in. Yes, hindi ka siga, tamo na. Pero kung nag-eskwela kaya Mayo, di mo na kinahanglan nga manginasiga, Bombo Grace. Yes, kaya nga, way may matandog sa imo, may matandog na sa imo, kung kapanandog ka man. Pero nasa mga nagabuli, bala, iba na dala nga, matsyagan nila daw kaisog na ganyan sa ila, kaya dalago sila. Kung na mo na gani, hangkata, bala, tapungulay ito sa guwasang kampus. Yes. Parang kung masakitan, kung hindi namang buli. Hindi na dahil magliwat. Sa Bombo Erlin, no, para nga matap naman ini, dapat siguro dugangan no ang mga programa sa eskwelahan labi na gid sa pagpamuno sang guidance counselor nila Bombo Erlin. Aha. So parang hindi kaya masakitan, hindi ka na lang gid magsulod. Kaya bisan mayara pa kita sa mga layi, kadamo kita sa mga layi abing kulang gid sa enforcement mo diri sa Pilipinas. Yes. Ano pa nga silot, okay lang ni ko may mga ebidensya bala. Kag may mangisog gid nga mag-file sang kaso, at least ina may masampulan kangay sini nga dra sa may banwal sang San Enrique. Pero kung wala Bombo Grace, ang layi-layi lang gid na. Sa mga numero nila sa Akta Republika, makita nimo but hindi ma-sentensyahan wala. Hindi ba silutan ang ining mga responsable. Tikon guys kuila, paano dumulan nato ng kabudlay sa ato ng mga ginikanan para nga mapadala kita sa eskwelahan ni eskwela gid Mayo. Kay kun may handom kaya malabot mo gid na mangin successful kagid. Regardless kung may fraternity o kung sorority ka man. Tiniganing mga richest person in the world. Why ba din sila mga fraternity? Ang mugshid Bombo Erlin, no? Ang aton lang sa mahimo, labi na gid kung ikaw ginikanan, kad kung ikaw kabataan, maglikaw na lang Bombo Erlin as much as possible, hindi gid maginta sa amo sini nga grupo. Sige, thank you gid, Bombo Grace. Yes, Bombo Erlin, ini si Bombo Grace din Labato nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Madamo nga salamat kay Bombo Grace Lynn Labaton. Ang violation sa Republic Act number 11053 ang ginatubang sa ning tatlo ka mga suspects sa ning pagpaydalom sa hazing diri sa may grade 10 na student dira sa may barangay Gintorilan, Banwa sang San Enrique. Ang Republic Act number 11053 o kanang Anti-Hazing Act of 2018, an act prohibiting hazing and regulating other forms of initiation rights of fraternities, sororities, and other organizations, and providing penalties for violations thereof, amending for the purpose of Republic Act amending for the purpose Republic Act number 8049, entitled An Act Regulating Hazing and Other Forms of Initiation Rights in Fraternities, Sororities, and Organizations, and providing penalties therefore. So, ang mga mapamatbatan nga guilty diri sining nasambit ang krimen, ang mga penalties amo ni ang mga masunod. Penalty sang reclusion perpetua or a fine of 3 million pesos shall be imposed upon those who actually planned or participated in the hazing. Ikaw ang mamultahan sang tubtob sa 3 milyones pesos. The penalty of reclusion perpetua
and a fine of 2 million pesos shall be imposed upon sa tanan nga mga tawo nga nagplano o kung nagparticipate diri sa pagbatigayon sang hazing. Tanan nga mga officers sang fraternity, sorority or organization nga nagtambong samtang nga ginapatigayon ang ining hazing banwa. So, amo ni ang malaki pa diri sa mga kasuhan. Okay, pinanigani ka years ang reclusion perpetua para sa mga kauturan naton nga mayara sang ining ginapangatubang nga amo ning kaso. Ang advisor sang fraternity, sorority o kada naman nga organization nga present dira sang ini ang gin-kometer banwa nagiban na pang mga nagtambong diri sa ginapatigayon nga hazing. Pero kung nagsulod ka diri sa may fraternity o sorority, ekspektaron mo na nga daan nga mayara diri sang masakitan na kagid. Ay, so padulan ka ginadala o dira o kon kastigohon or balbalon na kanila. Di panumdumon mo lang na ginawa mo ganit kahabon, ginawa mo ganit kalugod sa imong lawas, inibla? Mamakim? Di makagraduate ka man nagyapon? Ngumay ka diri, hindi ka miyembro sa fraternity o kon sorority. Okay lang na kung ining sa mga universities and colleges nga mga recognized balas ang inyo nga mga OSA, Office of the Student Affairs. Pero bisan pa gani nga muna kung kaisa man nagalusot tagyapon nga mga hirap o sarap. Pero kung sa mga high school, laban-laban gang lang gid na yadira. Tingi ba namin ni panumduman ni Kuya Isog yung kung why kuya sang fraternity. Di kung guys eskwela ka man lang mayo, hindi mo kinanglan nga Isog kagid O kung nagapanapungol kagito kung sila mga pang kastigo mo to. Kung mga nagabuli, dira sa imo, balay, preparahe, bala kagang kata, tapong ulay, sagwa sa campus, no? Mabuhokim. Laban ng mga nagapangbuli ng feeling nila, bala mga dalago sila. Depende man nabi sa mga environment nila sa balayo kung mga nano nandira. Pero kung isa, iba na, salig na kaya dako ang lawas. Ang katabla, tapong ulay ito sa gwasang eskwelahan lang, taon ta. Hindi na dayon mag-liwat. Hindi na dayon mag-liwat sa magbuli-buli dala sa imo, hindi mo na kinanglando ng fraternity. Kag, panumdumon tagid ang kabudlay sa mga ginikanan sa pagkapa-eskwela nila sa imo, sa mga estudyante, dala nga mga nagapamati, ang fraternity niya, hindi na garantiya nga ikaw kanya pinakasiga, ya? Ikaw kanya pinakaisog to kung nabilong kagid, kagid sa grupo. Yung fraternity ni siga ni. Astig ni. Pero man sa iban nga mga nagapro pa nagarilyo, bala? Feeling nila ngayon magkita sa iban nga pa nagarilyo kung astig na ganda sila. Wag kabalo ang cancer dara, naga-wave na. Ayo. Sige, kabantayan man nato sa mga ginikanan. Istoryaho na mga kabataan because iba na dira na huya naman lang sila balang magapanugid because may gap between sa parents and then sa mga kabataan because may mga changes kana sa mga behavior nila kung sila ang nagasulod diri sa may fraternity, nagapaydalom sa initiation rites o kung may madula boxe gadayon ng paa niya kay basi ko nagalagob-lagob na dira. Kundi maagapan ako na nagapaydalom sa may hazing. 1 minuto ang nabilin anday sang Las Diaz sa aga. Kolabo sa lang atong tiyempo diri sa pagpangalagad sa Bomboharay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bomboharay Saudo. Diri lamang sa matutuod nga numero 1. Updanan kita buwas sa muman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ang inyong walagad, ako si Bombo Erlin Bayonita. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!